contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980. Apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw
nga tanan agud nga makaangkon ang aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India nga Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Mga kabombo, 79 o kon 79 days na gilang anabilin kag Paskwana. Philippine Standard Time, 8 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Auto Pizza City sa bulan sang Oktubre 2022. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones tubtubina sa takna nga 1:30 sa hapon. Sa aton na pagpangalagad, subong nga udto pagabdan kita sang aton nga mga Bombo reporters. Subuman sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sa ilatag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome naton ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton nga tagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinaagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaga pinaagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita kababatian kita pagi sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod. Kag subuman sa aton nga YouTube channel. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton mga balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day. Ano na lang niya tabo sa Mascara Festival sa mga events nga daw napunaan sa kontrobersiya banwa. Bago lang gani way pa gani magbugnaw, way pa magtahaw ang issue sang biker nga ginpainom banwas ang tubig nga halin sa sapa. May isa naman ka nagpasakop sa first Asinso Circuit Race nga ginpatigayon sa Oroland sa nagligad nga semana o kung nagligad nga Sabado kag Domingo. Nagreklamo diri sa Bombo Radio, nagkanto diri sa Bombo Radio kay wala kuno gyapon matag ang ila nga premyo. Wala sing ni isa ka baton sang nga nakabaton sang premyo sa mga nagdalaog sang sining first Asenso Circuit Race. Daw nga patigayon sa Oroland. Hibalo nato na karon dugay-dugay ang detalye no sa report ni Bombo Gracelyn Lubaton ang ining first Asenso Circuit Race nga patigayon. Samtang DepEd Division of Negros Occidental nagapayag nga hindi makapatuman sang 100% face-to-face sa bulan sang Nobyembre.
nga mo ning gintalana sang DepEd nga dapat by November mabalik na 100% face-to-face classes bangod sa kakulang sang classrooms. Kulang ang mga classrooms. Hindi lamang ini problema sang mga eskwelahan sa probinsya, kundi bisan diri man sa siyudad sa Bacolod. Ginakulang man mga kabyanan sang classrooms. Ambot ko ano ang troubleshoot sini sang Department of Education. No, kay ining kakulang sang classroom, iniya hindi na kinahanglan naton nga ipagi pa sa intel nga intilan pa naton para mabalaan ko ng problema. Ari, ang isa ka problema ang hindi lamang nga gamay nga problema, dako ini nga problema ang kakulang sang classrooms. Sa mga bulutuan mo ning dapat nga hatagan sa dako nga pundo sang gobyerno. Nga hindi kita magsagad ng paamot-amot kag kung sino lang to yung mga organisasyon makadonar sa mga building. Okay, obligasyon niya sa nga gobyerno. Samtang City Health Office may pahayag angot sa kung makainom ka sang tubig nga nagikan sa sapa o kung tubig nga hindi ka sigurado kung matinlo kung higgo. Kag may update man sa kaso sang cholera diri sa siyudad sang Bacolod. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal, 66% sa mga Pinoy gusto nga ang ilayang handom among aktuhan sa gobyerno ang isyu may kaantanan sa inflation sa pagsaka sang inflation rate sa pungsod Pilipinas. Ini ang suno sa resulta sang survey nga ginpatigayon. Kag sa balita international, ang embahada sang Pilipinas dito sa Thailand nag-report nga wala sang Pinoy nga na dalahig sa insidente sa pagpangluthang. Masobra 30 nagkalamatay sa nasabit niya nga mass shooting incident. Amo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato rin pangalagad karon sa pang Biyernes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 14 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 11 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Antes ita magkuha sang pila ka mga reports gikan sa ato mga field reporters diri kitanay sa reklamo, no? Sag isa ka nagpasakop mga kabyanan sa first circuit race na nga ginapatigayon ining circuit race kuha naman ining ginagamit nila mga may motorcycle naman ini, no? Sa nagligad to bicycle subong ya motorcycle naman ini, no? May mga papremyo, may registration, may trophy kag cash prize nga mabaton ang magadaog sa sining circuit race. Ang tawag sini first Asenso circuit race, no? Ang ining event ang may kangtanan sa Japon sa aton nga nagapadayon nga Mascara Festival diri sa siyudad sa Bacolod. Kay balo ka mo banwa, may nagreklamo, isa sa mga winners nga nagpabalo diri sa Bumbu Radio nga Sabado Domingo panigin patigayon ang nasambit niya nga palumba sa motor. Hasta subong wala gyapon sila matagan sang premyo. Siling patusang kumplinan siya, di may registration pa gani nga tag 700. Siya ambot kundi na yan natabo nga ang wala matag ang premyo. Pero siya do pa ka temprano nga makasiling kita nga ba si scam, hindi ni guro scam, no? Hindi ka mo magkabalaka, hindi ni scam ang ini nga race. Kanugon nga imuon ni scam nga Asenso pangadaan ng ngalan sini. First Asenso circuit race. Why matag ang premyo banwa? Ang organizer, isa diri sa organizer amo ning nagpakilala sa ngalan nga si Jun Yamamoto. Pero do may ngalan pag hindi siya daw yato di ngalan daw Junel Pasilan.
hibalo nato na karon dugay-dugay. So sang magpadulong Yan sa dako nga pundo sang gobyerno. ang complainant ginpa-interview naton sa kay Bumbo Gracelyn Lubaton. Kag tiya mo ni no iyagin pahayag nga dismayado sila kay kung nga nagkadto dring complainant kay hindi man sila way man sila ginambalan kung ano ang matutuon nga rason nga away matag ang premyo. Basta sang do ginambalan na sa nga mangayo sang GCash number kay dito lang i-send ang premyo pero until now daw man sila nagsulod sila nga GCash. Amo na nga nagpadulong ni sa Bumbo Radio para nga mahibaluan nila kung ano kita rason nga way mahatagan sa nga premyo. Siling ko ti way magkabina kinabtanan ang amon niya nga promo ya pag magdaog ya ginatagaan na ang premyo. Ang amo din nga ang amo diyan may promo gani kabi ang premyo nagahulat mo way pa ang manugdaog ang premyo ya nagahulat ti kadaan. Dumduman nyo to banwa ang promo sa nga Bumbo Radio nga 1-2 panalo. Pag sila niya nga magbunutan ang ngalan mo diri kilalan within 3 hours makuha mo ang premium mo. Kaya kung hindi na pagyatag si mo. Kaya ang premium na tamaran maghulat. Tini yang gipatigayon nga first Asenso circuit race ay sa Sabado kag Domingo pa ni gipatigayon na sa subong way pamatag ang premyo. Pero hindi ta paghusgahan na ang organizer no? To be fair sa tanan. Ang pagkanto diri kag gusto ko man ipaintindi sa organizer nga nagkanto diri way man sila nga ginpakamalaot kamo. Kundi gusto lang maklaruhan. Nga kung hindi pagipagi sa Bumbo Radio, basi wala sa sang sabat nga mabaton gikan sa organizer. Di wala gid magsala ang complainant nga nagkanto di sa Bumbo. Kay nakontak ko mga kabyanan antes ko magprograma magpungko diri. Nakontak ko ang organizer nga mo ning si June Yamamoto man di ang nabutang, no? Maasabat sa karon dugay-dugay, no? Mga 12:45 pagkatapos sa News Center, ato ning nga si schedulon nga pasabton si Mr. June Yamamoto. Ano gid ang natabo sini? Do kasadya pag ni kita nyo, tanawan nyo bla sa ato mga kabumbod, lantawan nyo bla sa Facebook Live. Bo kasadya mangalini okay palumba niya sa motor niyo. O dito ni ginpatigayon sa Oroland sa tong Sabado kag Domingo damo ni nagparticipate. Suno sa payag sang kumplinan nga ang may ara pagani taga Cebu nga nagkadto din nagparehistro kag nagparticipate man no sa siniyang aktibidad nga daw dismayado man to subong kay wala man mabaton ang premyo. May initial kita nga paginunanon sa organizer pero mas mayo gid nga siya na lang mag-explicar karon no di sa Bumbo Radio kung ano gid ang mga natabo nga wala matigayon nga matag ang premyo. Ang champion daw 5,000 pesos, ang first runner up 3,000 kag ang second runner up 2,000 pesos. Ti daw mo gamay man ni nga premyo ni may pinsan gani kung tag minilyon ang premyo nga daw ka budlay gid magpangita sang inugatag. Para sa organizer pangitain nyo na lang dasang kung daw may problema na encounter ka mo sa mga sponsors, pangitain nyo na lang nakadaan subong siguraduhan nyo lang nga matag ang premyo. Kaya obligasyon nyo niya, by all means, manghulam ko mo da kung sa din ka mo manghulam, basta mabayaran, matagang premyo ang mga nagdalaog. Kaya di man basta-basta ni ilang preparasyon, kag ano blang rason nga nagpa-participate sila, ang pinakarason gito lang nga, makadaog sila, makuha nilang premyo, kay magsiling ka 5,000, dako naman okay naman malipay-lipay naman mga naga-motorsiklo sila. Yari ang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton, interview sa complainant. Bumbo Grace, please come in. Bumbo Dan, I wonder why, no? Wonder why gid pa na. I wonder why, do kanta ba? Oo, kay siyempre, mag-amo niyang mga ginapatigayon. Right after sa mga competition, ginahatag na. No? Na hatag na sa mga winners ang ilang premyo na ilang makuha sa amo na klase nga Bumbo Grace? Yes.
Ayaw ko mga raffle draw lang nga mga grand draw kay ati balaan na iya sa mga winners nga hindi niya mag-abot na yun ang iya premyo. Yes. Siniya ko niya race nga sa diin antes kaya magpa-race ang premyo nga nugatag mo aron na si mo kamot ginakaptan mo na iya. Oo, mamakadabi una nga hatag. sa bumbu lang ba? Oh. Hindi ba lang nga daw ka namin nga pagkatapos ang race kag masiling nga Gracelyn Lubaton champion. Pag nga champion, ari bato na ang tropiyo. Kag ari pagid ang premyo nga 5,000 pesos. Una nga hatag. O tingudi daw ka nami lang. Tane? 1,000. Oh, tiway na matabo mo nang gina-expectal blasang sang mga nagpasakop nga senaryo pero wala nila ma-experience o why nila wala matuman daw ang expectation versus reality ara naman natabo naman liwat Bumbo Grace. Sakto ginabomodan. Nagpatigay man sila sa announcement of winners, no? Hinawag ang premyo nga si Amoni, no? Makabatod sa Amoni nga premyo, iyang nga place, no? Sa ilan sa nga race. Kahuluya man nga bomodan. Sila nakadlaw, wala pa nag-abot ang tugaan lang ko, no? According sa aton nga complainant, no? Ang ngambal sa ila processing, no? Processing. No? Pagka after sito, sa mga kompetisyon, ang basang organizer, nga buwas dayon, maabot, no? Through GCash. Through GCash, ha? Grabe ba? So, pagka buwasin na, nagbantay aton ng mga winners, wala man nag-abot. Tapos, message naman nila, ang hambal naman sila, pasising naman. 1 to 2 days naman dapat nga hulton. Wala man nag-abot. Pero, Bumbo Grace, pero wala sila ginambalan, ano ang natabo nga ang na-delayed or ma-delay ang paghatag sang premyo? Yes, sorry ka mag-emo, Bodan. Siling ko wala sila gin-explikaran kung ano ang rason nga ang ma-delay ang paghatag sang premyo? So, Bodan, according sa complainant, kayo na nga si Arias Arnold. So, wala man kuno, hambalang processing. Wala nang hambal, gina-process pa. Gina-process pa? Ang bato, pila lang gasto mo, sir, sa inyo nga motor, sir, kay before ka na bumbudan, maging ka, i-condition ka ng motor mo, damo ka pa na sa baklon, no? So, personal mala sa intrabra sa dulang, condition ang manok, bumbudan. Ang gasto mo, pila, ang premium mo, mula na, hindi gani magbayad sa iyo mga ginastutan. Tapos may registration fee ka pa nga 700. Wala gani ko no amahaw lang na or panyaga dati. Na ang basina. Nato nga komplihan. So, ang gusto yung malang tani kong budan na maintindihan kung nga. Grace? Yes. Hello? Yes? Sige. Ang budan? Dali lang, okay daw nag-dulag yung mga signal di sa akon, okay na? Sige, Bumbo Grace? Mawadan mati on. Okay na, go ahead. Oo, tayo ang ang complainant, hindi man lang siya ang complain. Hindi kay tanan sila, wala gid ka baton, no? Sa premyo, kay mga pagmakulina, base sa imo lang, sir, wala kaya nakabaton, ng iba niya nakabaton. Hindi, ma'am, wala gid siya kamiyara sila sang chat pala, natawag ba mula ng mga riders. Tanan gid siya complain nga wala pa nakaabot ang ilang premyo 5 days na kaya ang competition or ang race nga ini nga natigayon ni siya October 1 kag 2 mo in pangilanan or in pagali isang title na First Bacolod Ascenso Fest 2022 Circuit Race kanami isang title sa ilang contest Bobodan. So, mga more or less 50 ka mga riders ang nag-intra outside Bacolod, nagpasangkop pa, no? Mga Bacolod no, mga taga Cebu, may ara pa sa ibang province. Wala man nag-expect nga amo ni gali ang ilang pagahulton pa nga mga iladlaw nga mag-abot ang ila sining premyo. Ang gasto mo din, hindi man hamak sa nampang pagina. So, ang organizers nga ginahulat din nila, nawawadan, nagambal man nga ingatagid ang ilang
premyo. Pero pamangkot sa ina, basi ko na makalimutan na lang ni, nga hindi mahatag. Doon naghatag last letter may siya number kung amo na matabo. Yes. So, mamudan, ari pala pamatian sa pahayag, ni alias Arnold sa iya man nga pagkadto diri sa aton nga stasyon. Concern ko mamang sa about sa first Ascenso circuit race nga natabo sang Sabado, Domingo nga adlaw kaya sa subong ang nagdala laog way pakabaton sang prize nga cash Okay. So, diin siya gani ginhiwat? sa Orolat Ano na nga barangay? Barangay Alihis, siguro ma'am, sa Preferential Road. Okay. Pila ka mo ka mga participants ang nagtambong or nag-intra? Mga 50 riders siguro ang more or less ang nag-join. Kaya yung iban pangayaw, taga Cebu, Bago, sa San Carlos, Mayaraman Manapla. Taga diin kaya, sir? Diri ma'am sa Bacolod. Oo. So, isa ka sa mga winners? Oo. Okay. Ang organizers, wala sila may ginano sa inyo, gin-instruct sa inyo after sa inyo nga competition kung saan o makuha, magidman ang premyo? Nagambal sila sang pag-awarding nga mangayo sila GCash number tapos isend lang nila sa amon pagkabuas. Oo. Na pagkabuas sa subong 5 days na wala gyapon kami kabaton sang ilang sang GCash. Pero 'di ba right after there are announcements na kung sino ang dalalaog, gintag isa-isa ka mo na dara. Panglawag ka mo. Oo, ginlawag kami kay ginpang list, ginpang pirmahan kami, ginpirmahan kami. Oo, ginhambal dira ang premyo, ang valor sa inyong kwaon. Oo. Ang cash. Oo. Tapos, after sang programa, napagamba nila nga ipadala ng through GCash. Oo. So, saan o kung dapat nga adlaw ipadala? Pagkabuas Monday, dapat isend na nila. Hasta subong wala gyapon. Message kami sa ila, ang nakabutang processing 1 to 2 days. Oo. Kay Di ka mo message through ano? sa ila nga number nga ginhatag may group chat. Bali may group chat lang kami sa mga riders lang. Okay. So, amo lang to nakabutang processing pa ko, no? After pila pa? 1 to 2 days na processing. So, nagligad na ang 2 days? Oo, hasta subong wala gyapon. Bali kung ma-chat kami si subong, ma-process, naman subong gyapon. Processing 1 to 2 days magyapon ang i-reply. Nga ako nung processing, wala ka mo nagkatoto personally? Wala kami kabalo sang ilaw nga office, ma'am. Kung di kami makadto kay ga-message kami sa city, mag-inquire para nga ma-locate nyo kung di ilang office ang mga organizers na ina. Wala pa. Okay. So, pila ka mga winners tanan? More than 25 riders. So, saan ba mo kagina ang iban hindi taga diri? Oo, hindi taga diri. Oo. Kalabanan, taga-Gwa? Oo, Pangayaw, taga Cebu. Pila ka mo taga Bacolod na? Damo man. May bayad ka mo na to register first? Bali nga mo registration 700 per category. Bali yung mag 2 category is 1.4. Wala silang may ginatag ng mga token dira? Wala. Registration? Wala. So sa mga previous mo yung ganitahan, sir, may ara na? May ara na, pack lunch, bali 700, free lunch na. Oo. Sino yung wala? Subong wala. Okay. So, ang iban mga upod, nagareklamo man sini. Gareklamo man kung ano na ang natabo sang GCash ni nga sang price namon. Subong wala gyapon kami kan. Bisan isa sa inyo wala may nakabaton? Wala pa. Okay. Ano sir ang imo nga panawagan sa mga organizers ini? Ang ginano ko lang sa mga organizer, dapat fair lang ta. Hindi na tama sa mga rider. Kaya nga, taga Bacolod man tatanan. Kung may problema, manggit ka mo sa cash, pwede na naman na maistoryahan.
Kay taga Bacolod malang katanan gyapon ang ano sina. Tiyang ako ng ma'am kay para manubla. Kay wala kami kabalo kung diin kami makadto, sino amon pamangkutan, kung di namon kuao ng premyo. Okay. So, before nga nagpasakop ka sa amo na nga competition, sir, syempre, may preparation man ginatawag. Pila man ang gasto mo? Dako mami sa sit-up sa motor, gasolina, guma, kag sa registration. Kung sumahon mo, pila natanhan. Kagang pagkaon mo pa. Hindi man gyapon kabayad ang premyo sa imo nga gingasto. Pila ang premium sa first or champion yun, sir? Ang champion is 4,000, ang first 3,000, second 2,000. The rest, may ara pa. The rest wala na. Bali first, second, third malang ang ilang nga mga pricing. Magaling. So, ano tani di ko tani nga ma-locate sa malabot naman ang ilang communication kag ano man sila nga istorya anong ilang rason kag dapat mahatag sa inyo ang inyong premium. Oo. Mas maayo mga mano gid kay para kaluoy man ang iban nga ara sa layo nga wala ka baton kag nagasto man. Pero pila gid ang dapat makabaton sa premium? Damo man nagdalalaog. Kay 15 category ang ilang ginpahiwat. Damo gali magdalaog kay 15 categories. Yes, bumbudan. I-times mga sa pila man ka, libo, no? Ako man, pero kung amo na, bumudan, may hara na dapat budget ya, no? Tapi para na, ready to, buhatag na. Tapos, ang ina nga, Gid lang kay siyempre kung magpa-event ka, apat udon mo anay nga may ara ka kwarta nga ilog premyo kay budlay niya nga paglawag mo ya sang winner way ka sang idaho. Di kadamo sa mga naglantaw man si Tugani, no? Expect siguro nga after sang amo tong competition nila, race nila may premyo na nga nabaton ang mga nagdalalaog. Pero wala gali. Do ano lang gali ya, pakita lang nga nagdaog siya muna nga place. Galing kay may ang initial nga istorya ko sa organizer gambal siya nga kuno wala mahatag ang premyo nga cash kay ginbakal nila to tropiyo kay wala kuno mahingagaw ang tropiyo nga ipadala diri sa Manila atong kay nagbagyo tong pagbagyo to kay wala matigayon nga makaabot diri ti giningagaw nila ang cash kuno nga ginbakal sa nga tropiyo nga ipangatag ang sakon lang kung papilion to siguro ang winner, mabaton sa tropiyo o kung cash, kundi lang ipauna. Ang cash ayan ang unahon o kung tropiyo, papilion sila. Laban-laban ang pilion to sa regla. O cash, gidya guro Oo, bumudan. Ikikapos malang na sang trophy kung ipalo mo bala. No? Kay syempre, may ara man sila guro trophy nga pwede lang man magamit as picture dira, no? Kung wala manggid lang sang trophy, importante ang cash ara kay wallet comes gani nga kwarta ng pagastoryahan, damo dayon issue. Pag ang problema kay why sila gid-explikaran, kay basta mo nang pag-explicar kay gina sa akon nga amo nang natabo nga ang way matag dayon ang premyo ay ang cash ginbakal pa nila sang kwan, ginbakal pa nila sang anong tawag sini? Ginbakal nila sang tropiyo amo tong una nila ginhatag pero ay nila gi-explicar kay man ginambal kay ginasang komplinan di ba? Yes, wala man mamodan ginhambal but kung ikaw mag-organize ang isa ka event no prior or beforehand dapat ready na ginatanan no regardless sang kabudlayan nga ginaagyan sang isa ka organization but we must comply no kung ano gid ang ara na istoryahan bisan wala na sila kabalo kung ano nagyan mo nga ikaw mismo organizer dira pero ang importante nga mahatag mo bilog kung ano ang naistoryahan kung anong ara sa inyo nga fire lobby kay sa pagkamatuod lang
ang kada isa nga mag-intra sa contest, ang arag niya sa mind niya nga magdaog siya kag makuha niya ang cash prize mo. Sino man ayan na mag-intra iya sa mga kung ano man nga kompetisyon nga ang iyalang yandom ko ang tropiyo man. Gani. Ha? Diba si bisan sa mga bisan pa sa boxing, di ma-boxing ka na ang na preparar lang ipremyo sa imo, tropiyo lang mapasugot ka? Hindi kay siyempre boxing niya. Kabuhi mamanda bumuda ng saya mo, no? Kaya mo gani, amo na gani nga sa mga organizer sa mga event. Siguro hunyo gid ya nga ang kwarta, ara gid ya matag aberman nga maulila ng tropiyo da. Kay ang importante mo nang ginalaga siya sang mga nagapasakop. Ang kwarta kay dira pa na nila kwaon bawion ang gingasto man nila sa ilang preparasyon. Yes, kag sa ilan announcement na. Oh. Kag ang tao nga kadtugin na ya sa prize. Oh. Amo gani kag pamangkuton ta karon ang organizer tuod ni nga bisan pagkaon sa mga participants wa sila sa may nahatag. Wala ko no bumudan sa ila registration fee nga dubo sa 500. Dako na gani nga gusto para sa ila. Wala ko no. Tinga ang ini nag-organize niyo way sila nagpangayo sang gamay man nga counterparts sang syudad sa Bacolod kay tiyang ilan nga ginpatigayon nga event kabahin man ni sa aktibidad kay selebrasyon sa syudad sa Bacolod. That's why gani ang ngalan sang ila to nga event First Asinso Circuit Race. Tani ang syudad sa Bacolod matag man sila sang ilang ang part sang kwan man sang bulig sang amot. Yes, ang good say mga bata nga first impression last ni first. Ako Asinso Fest 2022. Guba ang ngalan sa Asinso sini karon? Bumbo Grace, guba ang ngalan sa Asinso. Amugid, no? Sige, payo kay Ariman si Jun Yamamoto, amo ni isa sa mga organizer sa siniyang race. May nga pasabton ta sa dayon para nga atensyon sa mga riders. Ari na ang inyo ginapamangko to, kag ang inyo gusto pasabton kay masabat din sa Bumbo Radio, Bumbo Grace. Yes, Bumudan. So ara na hulton ta ang response, no? Sang ining organizers man sang circuit race Bumudan para nga maathagan naton nga mga winners sa mga competition. Okay, sige. So wala naman ang report nga nagikan sa Pasol ini si Bumbo Grace din baton sa yes, consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Grace Lynn Lubaton. Sa tanan nga mga kompetisyon, ang ara sa utok kaya sa naga-participate nga makuha ang premyo nga cash. Aberman ko hindi matagan sang tropiyo basta ang cash ya makuha mo. That's why gani ambal naton nga kung sa organizer kung nagkulang-kulang nagka-problema dira kinalan siguro nyo way ta kay balo kung ano gid ang mga problema nga nag-transpire. Kaya ang unang gina-explicar sa aton, although nga na sa piya kalinya, pa-explikaron ko si Mr. Jun Yamamoto, yung explanation nga may aras ang problema, kaya nagabagyo to kuno to sa Luzon, ang tropiyo nga ipadala diri, way kaabot yung cash nila, ang inog premyo, ang ginagawa bakal tropiyo. Pero sa ako lang, kung papapilion siguro mga winners, anong gusto nyo matabo? I-delay ang cash o kung ang tropiyo i-delay. Siguro ang piliyon nila nga mayo pa ma-delay na lang yung tropiyo na. Importante ang kasara. Sige. Sa piya kalinya si Mr. Jun Yamamoto. Sir, mayong aga. May aga tagal sir kag sa imo madang taga palamati mo da sa imo si Bumbo Daniel sir sa piya kalinya. Kagay na may bago lang namon ginplay ang tingog sang isa ka complainant nga actually ang iya malang gusto nga kung nga nagkatuli sa Bumbo para nga ang organizer maka-explicar ginatumod siguro basi ikaw ni Jun Yamamoto nga ma-explicar sa ila kung ano gid ang natabo nga ang wala matag dayon ang wala matag ang cash until now kay suno sa iyang pagpayag ginambalan malang kuno sila nga gipangayuan lang sa kuno sang GCash number kag after 2 days kuno ara ng cash pag after 2 days wala man sang cash nga nabaton sang gin follow up nila siling malang kuno
kamudira nga gina-process pa, processing. Ti lawig-lawig na kuno nga processing. Sila nagabalaka nga basi ang premium lang nga cash basi hindi na magtupa, sir? Amo na gani sir no, gina-explain ko gid sa ila tungod nga nag-meeting man kami kahapon. Oo. Nga sa amon bala sir nga grupo man nga ginpamutang ko man nga mga ga-organize. Ginpamutang ko nga ga-organize sa circuit, ginbutang ko nga ga-organize man da sa motor show, sa car show. Ang nagka-problema lang gid kami sir sa last minute na lang gid sir sa amon nga last day events. Pero sa amon nga sir nga first day kag second day wala gid kami na problema. Tanan na ya sir na panggaan na ya fast price kag may trophy. Ang sa last day na lang gid namon sir tungod man sir sa hindi wala ta man ginapangayo sir nga ang mga sponsors taga sir nga wala nakasulod pa nga to be followed pa. Amo pa na sir ang ginahingagaw namon kag tungod man sir sa amon man nga mga trophy bla sir nga wala man nagsinulod tungod nga ang amon nga mas sponsor dira wala nakaabot ang iya nga stock. Oo. Ti sang last minute na lang kami sir dito na ko nag-decide nga tanan nga mga nag-intra halin sa car show, motor show kag sa circuit pagbakla na lang gid sila tanan trophy. Oo. Kag sang last day na sir nga naghambal na ko nga i-check na tanan kay para nga mabalaan ko na kung pila ang nagdaog kag kung pila ang premyuhan. Dito ko na sir nga na ano nga ang ibang gali sir nga sponsors wala pa ka-comply. Kay tungod man sir kasako man sakon. Di amo na sir nga sa tanan tada gali nga mga napasalig naton da no nga nagdalaog sa aton nga circuit race. Kung pwede sir nga makahulat lang ta sir sa kamadali sir kay gina-process man namon sir nga mahatagan sila tanan premyo. Amo lang sir nga amon ginano anay sir nga kaya nagapakaya makami gani sir pasensya kay Attorney John sir no nga paggamit namon sang iya nga lugar nga Oroland. Kay do siya ya sir ang ginatumod nga isa sa nag-organize pero ging ano lang na sir namon sir lisensya lang namon ang lugar ya nga gamito namon tungod nga kalapad kay katahom sa lugar ya para pahampangan namon circuit. Pero ang iniya sir nga event iya giniya sir ya sang grupo gidya namon. Ano nga grupo amon ni sir? Nga ang amon sir nga ano sir nga NRMR sir committee. Ano to sir? NRMR. NRNR? Ano to? NRMR. Okay, kaya naga-utod-utod mo nga audio. Hello sir? Hello sir. Okay ano to liwat sir? NRMR sir. NRMR. Okay. Pero ang ini nga event ini ba kuan man ni siya ng registered di siya nga sulod ni siya sa event para sa Mascara Festival? Hindi sir, kay wala kami sir na pasulod sir sa Mascara Foundation. Bali okay. ang amo niya sir event sir is a private ni sa sir nga event. Amo na sir nga nag-start kami sir September 30, October 1 and 2. Kaya hindi kami sir pwede kadungan sa ilang mga activities. Okay. Tungod nga kadamo man activities ang Mascara. Pero ang iya sining nga ngalan first Asinso circuit race kay kung magsiling ka Asinso ma-connect siya dayon maangot siya sa political party ni Mayor Albi Benitez nga grupo Asinso. Sir, kay ang nag-ubra na sir sang sining nga title ang amon man na sir nga nag-ano ba sir sa amon nagkuha sang permit nga nag-organize nga kung pwede lang dalo na mo ng asenso kay sir si Mayor Albi naman ang nagdaog kay amo na sir gin title lang na mo ng asenso para man sir pasalamat man sa iya. Naging ano ya kami, naging pasugtan niya kami sa sining nga event. Pero ang amon giniya sir ya is NRMR. Okay. So may na nga klaro bla kay kabudlay na ang mga paminsaron sa mga katawan sa Bacolod. No kay kagina pagkakita ko sang event nga first Asinso circuit race ang ara din sa mind ko sa ako personally sa mind ko nga iyan ni ka party sa Mascara Festival kag posible may ari man diri participation si Mayor Albi Benitez kay ti Asinso mo ti mayo na nga klaro na subong nga gingalan nyo lang ni Asinso wa niya kilabtanan sa grupo Asinso. Yes sir, why gina sa sir kilabtanan kay wala kami sir na sulod sa Mascara Foundation. Ang amo na sir sa private. Okay. Kag
Ti karon isa nahambal mo gina sir nga ang ining premyo ang kas nga premyo sa ila imbis nga amo ning ihatag sila nga kas ginbakal sang trophy kay ang inyong mga sponsors nga magpadala sang trophiyo wala makatigayon nga makahingagaw padala diri. Ti ano nang matabo karon kay ang inyong nga kas nga inupremyo na bakal nyo na trophiyo sa di ka mo makuha karon sang mangita naman kamo sang pamaagi para makaproduce kamo sang kas inupremyo sa ila. Sa ila sir sa mga last na lang sir nga mga nag-winner ta sa circuit nga mga nagaan prizes. Amo na nasa subong sir ang gina-workout namon nga ginahulat namon sir ang mga amon nga damo man ta sir sponsors pa sir nga wala nag-comply pero hindi ko lang na sila mahambal. Amo na sir subong gina-isa-isa namon kay para mahatag na sila pero sir hindi sila sir magkabalaka kay hatagan gina sila sir namon tanan. Okay. So ang ining hello sir, ang ginambal mo ning nga sponsor nga amo mag-provide sang trophiyo, ti pwede ni nga kay tungod ay man sa ka-provide sang trophiyo, pwede ni siya nga i-convert na lang sa cash ang ilang ihatag? Yes sir, amo gina sir ang comply nila sir sa akon. Okay. Nga tungod wala nila ti amo na gani sir nga nag-follow up ko sa mga riders nga mahulat-hulat lang tanay sir kay tungod nga ang kwarta wala pa sa amon. Kay kung mag-abot na sir ang kwarta sa amon, ipanghatag ginanaas namon sir sa ila kay hindi man kami gusto nga maguba ang amon pangalan kag maguba ang amon nga committee. Amo na sir nga sir kag wala labot yan nga maguba ang inyong ngalan maguba gid ang syudad sa Bacolod City kay ang ngalan nila sa inyong event Asinso mo first Asinso circuit race ti guba sini karon si Mayor Albi kung hindi ni matigayon. Yes sir amo gina sir nga amon sir ginauna gid namon nga pizza. Kag ang sir, ang venue gid sir kag ginaluwas man namon ang venue kay tungod nagamit namon ang lugar. Amo na sir nga pangayo kami pa sa hilo sa paggamit namon sang pangalan nga First Asenso Fest kag kay attorney diyan nga paggamit namon sang Oroland nga wala ginadi sila sir kay labtanan sini sir nga mga aktibidades nga natabo diri sa event. Actually pagtawag ko gina sa kay attorney Jan Orola parte sa sining circuit race ga pamiripi na gito sa dem wagi ko gusto na kilabtanan kay ang venue man lang naging gamit may lain ang organizer siling ko tiamo gani sir may lain organizer basi sing ko buligan mo ko makakonect sa organizer para nga mapa-explicar tani sa mas labing madali nga tion. Ti karon na mga galing kay ang problema sini sir definitely mahatag yung man ang cash prize sa sini mga winners. Pero ang pamangkot ano kalawig kay at stake kamo tungod nga at the mercy kamo yasang mga sponsor nga kung saan sila makapadala sang cash. May tani ko maobligar naton nga ura mismo or buwas mismo mapadala na nilang cash kay para nga matag na dayon ang premyo. Ginadali na subong namon sir process sir kay hindi naman kami gid gusto nga maglawig na kay buday na maglawig na kag magdako pagid ang issue. Amo na sir nga subong pa lang sa temprano pa lang gina-workout na namon kay para mahingagaw na namon nga kung mag-abot na gid sir ipanghatag na namon sa ila pero sir gina-promise namon nga hindi na seriya sila nga maglawig gid katama. Okay. Sige. Ang sa ako nabi pag figure out ko sini sa mga last minute nga sila mo nga wala mag-alabot ang trophy. Kung ako ya papilion siguro nga wa isang trophy pero may cash mas pilion ko ya siguro nga ipangsulod sa sobre ang mga premyo sa mga winners kag pag announce ang winner yata yang cash kag magsiling nga to follow na lang ang trophiyo ang importante ara ang cash sir. Sir amo na gani sir ang mistake man sir no kay na namon mga trophy. Nga sa una sir namon nga ang ipanggaan do sir nga nagdalaog man sa aton nga car show kag motor show. Amo naging pandungan na lang sir tanan bakal mga trophy, i-package na lang. Okay sige. So assurance mo na lang sir kay ti way man ta sini mahimo kay ti amo lang matuod gid nga natabo. Ano ang assurance naton ano kalawig ayan pinapakadlaw kag mabaton ni sang mga winners ang ilang nga cash prize basi may diyanyo na nga samtang wala pa makaabot tong mga pledges to sang mga sponsors basi may makatabang man da sinyo nga matabunan anay ang pang premyo nga cash kay kung pwede pa malang matag naton karon sapon o kung buwas agay hatag tan lang ni kay kabudlay ba lang ang iniya nga issue mag wildfire bala kag
makaguba sa imahin sang siyudad sa Bacolod kag sa imahin man sa inyong organisasyon? Oh, sir, amo na gani sir sa ginahamba ko gani sir nga within within this week ang ginahulat naman lang gid sir namon magsulod sir kay para mahingagaw na namon sa ila tanan pang distribute. Hindi naman gid kami sir gusto nga maglawig sir. Hindi niya sir siling nga gamay lang nga problema. Dako nga problema dapat situlon gini sir sang mas temprano. Correct. Oo. Kay may lang tani kung sa subong lang kamo mapa-event basi may mga upcoming event pa kamo kag wala na sa may magparehistro. Oo. Sakto gid sir amo gina sir nga amon man ginapin sir. Okay, sige sir, salamat gid sa imong oras kag mayong udto sa liwat. Yes sir, thank you gid. Thank you. Si Mr. Jun Yamamoto, no, ang organizer sang first Asinso Circuit Race motor show, no. Amo na ang natabo nga may mga sponsors, ang sponsors nila nga mag-provide sa mga tropiyo. Wala nakapadala diri, wala nakahingagaw kay ti amo ganito nagka-problema tong may nagbinagyuhon ang panahon. Dito sa sa Manila area. Ang cash nga on hand nga inog premyo ginbakal sang tropiyo. Amo nang isa sa mga last minute lang nga mga desisyon nga dapat kinahanglan mo gid ang Solomonic wisdom para nga mag-decider, no? Papilion ka. Siya, ari may white sang ang aton nga premyo, hindi kita mahatag kita sang cash, pero wala kita sang tropiyo. Ano ang unahon naton? Ang cash ni bakal naton tropiyo kay ipremyo kun hindi na kita na magbakal tropiyo, hulaton tatong gina-promisa nga tropiyo kag panghatag taning mga cash. Tanigin amo na sa mga organizer i-weigh gid naton pirmi. Kinahanglan na maayo gid ang wisdom naton sa pag-decider sa kung ano ang pinaka-maayo. Pinaka-prudent, pinaka conveniente, no? Kag ang pinaka-mabaton ang mga pamaagi, no? Pinaka-mabaton abi sa mga winners, pinaka-acceptable sa ila. Ang madelay bla ang cash prize o kung madelay ang tropiyo. Sinuman siguro yung magbuto da nga masiling nga i-delete lang ana yung cash prize. Importante may tropiyo kitang madala kay haluk-halukan daning tropiyo. Kung ako yung naging traya, bumbo, Stephen niya, masig, inyo na yung tropiyo, kinalano ko yung cash. Dako ko na nagasto ko sa preparasyon para magpasakop sa palumbanay sa motor. Inyo na lang yung tropiyo, kay tropiyo na yan. Tropiyo is good, but I need cash. Oram na sa mga tiyanggi na makita mo nga, credit is good, but we need cash. Di ba? Sige. Sa ato nga pagbalik karon dugay-dugay, kaya naman ang Bumbonyo Center, istorya nato ng inkwentro nga nagaluntad banwa sa Barangay Karabalan. Ang inkwentro nga sang kagapon sang aga may mga litrato dahil nga nag-circulate sa social media nga may mga nagkalamatay. Ang napatay to, may picture to nga may duwa ka napatay nga mga minor de edad nga mga miyembro sa NPA, may edad pa gani nga nagagawa to kagapon, isa ka 10 years old kag 11 years old. Pero sa uligin deny ini way sang body count suno sa aton nga Philippine Army, wala sang body count. Way sang may napatay sa inkwentro. Do sa subong pa lang yang inkwentro nga ang army kanasigya magdisiling nga wala sang body counts. Sa pilaya ka bang nga wala sa may napatay. Sa mga previous nga mga encounters, bisan way sa may napatay, gambarang ang soldado nato ng Philippine Army kasi nga may napatay to, posible patay gito kay may mga traces of blood. may mga sa withdrawal route sa mga NPA nga nagpalagyo, may mga traces of blood do mo, posible may patay to. Mga ginablubanta daw, may gigurong patay sa NPA mo. Subong why gid si may napatay? No body counts. That's why wala, hindi kita makasiling nga may napatay. Pero kagapo may nag-circulate nga mga litrato nga may mga nagkalamatay. Kagang ibang nga nagkalamatay, mga sibilyan. Subong banwa, hindi na ito makantuan ang area, why gin-evacuate ang tanan nga tao, kag wala sa may pwede makasulod. Tiway si may makibalukon tuod ni ang mga litrato nga nag-circulate nga may napatay giman to nga mga sibilyan o kunway. Kaya why na to si may makasulod sa area?
may aerial survey gin patigayon, may aerial inspection gin patigayon si General Pasaporte, chopper ang ginsakyan banwa, daw ipakita tana karon. Pero kalayo-layo man to kay chopper gin ang ginsakyan, hindi mo makita yang bisan ang karbaw nga kadako na hindi mo yan makita to sa dalom. Kaya ang chopper kalupa dyan, taas mo kay mapanubo ka na ginali, sniper ka na isang NPA, hindi tapos kagid. Natingala ko banwa nga ang aton nga Armed Forces of the Philippines, wala sa mga gwapo nga mga drone. Tiyan mo na nakadako-dako sang budget kada tuig sa Armed Forces of the Philippines kaya may mga modernization program kita. Huwag ginakapaminsan magbakal sang drone. Kaya mo na ng pinaka-conveniente nga pamagi para makita mo ang tanan nga ginagusto mo makita sa kadutaan. Ngara kasi babaw. Nga bisan targeton pa na sang kaaway kag kalaguba na yung drone, way problema. Kaya drone lang na yan, way isang nagasakay ng tao. Way gali isang drone ang Armed Forces of the Philippines. Amo nagtali sa sa mga soldado naton, ang mga nag-ooperate, may dala kamo tani nga drone. Para nga pag magbakbakanay, para mabalaan nyo kung din ang location sa NPA, paano pa rin yung blood drone? Kagi monitoron nyo. O, tanawon tabi kung hindi magkala hugpaa sa mga kalagsang mga armado magpalalagyo kung kita nila nga may drone nga nagasunod sila na. Sige, balikan ta na karon dugay-dugay pagkaligad gilamang sa sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Oktubre 7, taong 2022 sa ating Christmas Countdown, 79 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, malaki ang pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo, partikular itong diesel, posibleng ipatupad sa susunod na linggo. Ang Pilipinas pinuri na isang safe haven para sa mga refugee ng United Nations High Commissioner on Refugees. Ang National Capital Region Police Office o NCRPO may person of interest na sa kaso ng pagpaslang. Dito pa rin sa mamamahayag na si Percy Lapid itong pabuyas sa makakapagturo sa suspect nasa 1.5 million na. Ang Chinese national naman na dinukot nasagip doon sa Batangas City. At sa international news naman, libo-libong bilanggo sa Amerika na hinatulan dahil sa paggamit ng marijuana, pinalalayan na ni US President Joe Biden.
Sa ating pag-sports, balita Kevin Durant at Brooklyn Nets muli na namang nakatikim ng ikalawang talo matapos ilang paso ng Miami Heat sa pre-season games. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Hindi maganda po ang sasalubong sa ating mga motorista sa susunod na linggo. Posible kasing magkakaroon ng malakihang pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa mga energy sources, ang presyo ng diesel ay posibleng may umentong aabot po yan sa 4 pesos at 40 centavos hanggang 4 pesos at 70 centavos kada litro. Ang presyo naman ng kada litro ng gasolina ay meron lamang 40 hanggang 70 centavos itong pagtaas. Karaniwan pong inaanunsyo itong oil price adjustment sa araw po ng Lunes at ipinatutupad sa susunod na araw o araw ng Martes. Samantala naman, pinuri ng United Nations High Commissioner on Refugees o UNHCR ang efforts ng Pilipinas bilang isang safe haven para yan sa mga refugees at vulnerable groups na isang magandang ehemplo para sa Southeast Asian countries. Sa isang statement, sinabi ng Philippine Mission sa Geneva na nagbigay pugay si UNHCR Filippo Grande sa ginagawang efforts ngayon ng Pilipinas para sa mga refugees sa pakikipagpulong nito kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla doon sa may Geneva, Switzerland. Binigyang diin din ni Grande ang pangangailangan ng pagkakaisa ng international community sa pagtugon sa humanitarian challenges at inihayag na makakapagbigay kontribusyon dito ang Pilipinas, kaagapay na rin ang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Iniulat naman ng Department of Justice Chief Remulla ang nagawa din ng Pilipinas na mga humanitarian priorities at mga inisyatibo. Ngayong taon, ayon kay Remulla, ay sumang-ayon sa 1961 Statelessness Convention na nagpatibay sa Founding Act na nagtatatag sa Interagency Committee para protektahan ang mga persons o concern at sumulat din o sinimulan na ang pilot ng Complementary Pathways Program para sa mga Rohingyas. Kung maalala nga, si Remulla ang siyang naging nangunang delegasyon ng Pilipinas sa Geneva para yan sa Enhanced Interactive Dialogue sa Pilipinas doon sa may UN Human Rights Council at gayon na rin sa Revalida sa International Covenant on Civil and Political Rights. Samantala, kaugnay pa rin sa mga issues sa Department of Justice, inanunsyo ngayong araw lamang ng DOJ na magiging host ang bansa dito pa rin sa 21st Association of Southeast Asian Nation o ASEAN Senior Law Officials Meeting o ASLOM ngayong taon. Ang ika-21 ASLOM ay ang unang in-person ASLOM. Ito'y meeting mula ng pungtok po itong COVID-19 pandemic noong taong 2020. Ito ang ikalawang pagkakataon na magiging host ang Pilipinas sa naturang meeting at ang una po niya noong 1996. Ang annual meeting ay itinatag at sinimula noong 1985. Ang 21st ASLOM ay isasagawa sa Oktubre 13 hanggang 14 ngayong taon. Magiging chair dito si Justice Undersecretary Brigido Dulay habang ang Philippine delegation naman ay pangungunahan ni Chief State Counsel George Orta II. I-welcome naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla itong mga delegado at magde-deliver ng opening remarks sa 21st ASLOM. Dagdag pa ng Department of Justice, ang ASLOM ay magsisilbing forum para sa mga senior law officials mula sa ASEAN member states, itong respective Ministries of Justice, kabilang na ang Attorney General's Chambers para pag-usapan ang legal issue na may kinalaman sa common interest at ukol sa legal cooperation. Layon din itong i-promote ang objectives sa ASEAN Political Security Community. Sa karagdagan pa ang balita, ang Makabayan Block binigyan ng bagsak na grado sa first 100 days ni Pangulong Bongbong Marcos. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Annalise Soberano.
Bagsak na grado ang ibinigay ng Makabayan Black sa first 100 days administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ayon kay House Deputy Minority Leader Franz Castro, parang may pagka-deja vu ang Marcos administration sa nakaraang administrasyong Duterte. Paliwanag ni Castro, marami umano ang naipangako pero walang natutupad, kabilang anya ay dapat na pagtaas ng sahod ng mga guro. Binanggit din ni Castro ang patuloy na harassment at red tagging sa mga kritiko at pumupuna sa administrasyon ni Pangulong Marcos. Binatikos din ni Castro na mas inuna pa ni Pangulong Marcos ang mga mayayaman, mga foreign investor at pagpunta sa Singapore para manood ng mga garbong Formula 1 Grand Prix gamit ang umano'y taxpayers' money. Dagdag pa ng mababata sa 2023 proposed national budget, may napakalaking intelligence funds para sa Office of the President at Office of the Vice President na maituturing umano na President at Vice Presidential pork. Sa kabila nito, inirekomenda ni Castro na tutukan ni Pangulong Marcos ang mataas na inflation, power rate hikes, patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin habang wala pa ring dagdag sahod ang mga manggagawa. Samantala, sa isang magandang development din naman ang ginawang realignment ng Kamara sa 77.5 billion na bahagi ng approved version ng 2023 General Appropriations Bill ayon kay Castro. Gayunpaman, sinabi ni Castro, kulang pa rin ito. Ngayong nakareses ang Kamara, abala din si Castro sa mga sinasagawang konsultasyon sa iba't ibang bahagi ng bansa, lalo na sa mga iba't ibang grupo ng mga guro. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Franz Castro sa panayam ng Bombo Radio. Recess, yung mga committee hearings ay ino-hold din ng iba't ibang mga committees. Kaya yun ang ginagawa natin at panahon din ito na magkakaroon din ako ng mga konsultahang guro sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Si Representative Franz Castro mula Kamara. Yes, Bombo Gerald. Mayroon bang mga aktibidad na isasagawa itong syempre Makabayan Black kasabay ng 100 days, yung unang 100 days ng Pangulong Marcos sa pwesto, Bomboan? Sa ngayon, wala pa naman silang binabalak na magkakaroon ng mga kilos protesta, bagamat sunod-sunod yung mga pagpapalabas nila ng kanilang mga statement regarding dito sa 100 days ng Pangulong Marcos. Siyempre, inaasahan na natin dahil sila ay nasa Makabayan Black ay talagang hindi naman sila talagang magiging pabor sa administrasyon ni Pangulong Marcos. So, yun Bombo Gerald, pero may mga sinasite din sila ng mga dahilan bakit bagsak ang grado na ibinigay nila sa unang 100 days ni Pangulong Bongbong Marcos. Lastly, Bomboan, syempre, yung liderato naman ng Kamara, kung ano yung masasabi niya dito sa 100 days, syempre, ng administrasyon ng Pangulong Marcos, Bomboan. Oo, Bombo Gerald, kaya itong pamunuan naman ng Kamara sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez, mataas ang grado na ibinigay ni Speaker Romualdez kay itong Pangulong Marcos. Anya, maraming nagawa ang Pangulo. Ibinida pa nga ni Speaker Romualdez itong pagbiyahe ng Pangulong Bongbong Marcos sa Indonesia, Singapore at maging sa Amerika dahil nakakuha tayo ng mga investor at mag-i-invest dito sa Pilipinas. Gayunpaman, sinabi ni Speaker sa kanilang panig sa Kamara, agad nilang naipasa itong mahigit 5 trillion pesos na budget para sa 2023. So ito ay hudyat din na talagang itong gobyerno ng Marcos Administration Jr. ay talagang nasa tamang landas at patuloy na umuusad itong lumalago ang ekonomiya, Bombo Gerald. Okay, Bomboan. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Tiniyak naman ng National Economic and Development Authority o yung NEDA na maisusumite na kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa katapusan ng taon itong development plan ng Pilipinas para sa susunod na taon hanggang sa taong 2028 po yan. Ayon kay NEDA Assistant Secretary Sara Daway Ducanes, sesentro sa paglikha ng trabaho at paglaban sa kahirapan ng ikinakasang Philippine Development Plan para sa susunod na 6 na taon. Anya magsisimula na rin nilang buuin ang nasabing plano na anyay nakabatay pa rin dito sa ambisyon natin 2040.
Ito ay para sa isang matatag, maginhawa at panatag na buhay para sa bawat Pilipino. Sa hanay ng job creation, magfo-focus anya dito ang pagkakaroon ng malinaw na innovation system na magdudulot naman ng panibagong ideya, produkto at proseso para sa pagkakaroon ng economic transformation sa bansa. Samantala, mahahati naman anya sa 3 main areas ang pagtugon sa kahirapan. Ito ay pagbubukas ng ekonomiya, mas maraming investment sa human capital, social development at social protection, habang ang isa pang target ay ang makalikha ng mas mataas pang kalidad ng trabaho po para sa mga Pilipino. Samantala, tiniyak naman ng Department of Education na kanilang tututukan ang mga lungsod at mga munisipalidad mula sa 1st hanggang sa 4th class para tiyakin ang pantay-pantay na pagbibigay ng mga resources sa mga paaralan. Una nga rito, sinabi ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na malaki pa rin ang kanilang hahabulin kung pag-uusapan ng accessibility at sapat na infrastruktura para sa mga paaralan sa bansa. Sinabi din ng pangalawang Pangulo na hindi lamang 5th at 6th class municipalities ang bubuhusan ng pondo para tugunan ang kakulangan sa silid-aralan at iba pang pasilidad. Ibinahagi pa nito ang kanyang karanasan bilang alkalde noon ng Davao na sa kabila ng isa itong highly urbanized city ay mayroon ding anya silang problema sa infrastructure development kahit na malaki ang nakalaang budget at special education fund. Ayon pa sa Vice Presidente, partikular na rito ang last mile, geographically isolated at disadvantaged schools na matatagpuan sa lungsod. Samantala po ay ito nga at inatasan na rin po ng National Capital Region Police Office Chief Police Brigadier General Jonel Estomo ang mga police officer sa rehiyon na magsagawa ng pakikipagdialogo dito sa mga mamamahayag na nakatalaga sa kanilang area of responsibility. Ito ay para nga matugunan itong concern ng mga media practitioners para matukoy yung banta sa kanilang mga buhay, itong harassment at iba pang panganib sa mga mamamahayag. At kaugnay nga niyan po ay mayroon ding pabuya na nasa 1.5 million itong PNP at mayroon na daw person of interest itong mga otoridad, itong NCRPO kaugnay pa rin sa pagpaslang dito sa naturang mamamahayag. At ma-report si Bombo Marlene Padjernos. Yes, Bombo Gerald, Bombo Ever, kasalukuyan ang pinaghahanap ng pulisya ang person of interest na kanilang natukoy hinggil doon sa pagpaslang sa sikat o veteranong mamamahayag na si Percy Lapid. Sa isang pulong balitaan ay pinakita ng National Capital Region Police o NCRPO sa media ang isang digital enhanced copy ng larawan ng umunoy gunman ni Lapid. Ayon kay NCRPO Chief Police Brigadier General Jonel Estomo, ang larawang ito ay kuha sa CCTV footage sa harap ng Las Piñas City Hall ilang sandali bago naganap ang pamamaril. Paliwanag naman ni Special Investigation Task Force Commander Police Colonel Restituto Arcangel, natukoy nila ang suspect matapos na magtugma ang damit nito sa mga markings na nakuha ng pulisya mula sa iba pang CCTV na kanilang nakalap. Samantala, Bombo Gerald, Bombo Ever, sinabi naman ni Interior Secretary Benhur Abalos na sa ngayon nga ay itinaas na sa 1.5 million pesos ang halaga ng pabuya sa kung sino man makapagturo o makapagbigay ng pagkakakilanlan ng nasabing umano'y gunman. At kasabay nito, yung naging panawagan na rin ni Abalos sa publiko na ituro nga itong gunman at magpanawagan niya rin doon mismo sa lalaking nasa larawan na sumuko na sa pulisya upang matuldukan na ang lahat ng ito. Kaugnay niya, narito pa yung bahagi ng pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos. So sana naman sa mga nanonood at nakikinig ngayon, any information sa taong ito, ibigay nyo kaagad dito sa PNP. Napaka-importante po nito. Sa taong itong nasa larawan naman na ito lang masasabi ko. Marami na nakakaalam sa iyo, marami na magsusumbong. Siguro sumuko ka na. Yan yung bahagi ng pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos. Para sa Bombo Network... Marlene? Yes, Bombo Mars. Oo, may timeline ba yung PNP ngayon sa pagtugis dito sa naturang suspect sapagkat
Ilang araw na rin yung nakaraan at syempre ito yung rare na mangyari itong ganitong mga insidente dito sa Metro Manila. Nagaganap yung mga ganyang mga insidente karaniwan sa mga probinsya, Bombo Mars. Actually, Bombo Gerald, sa ngayon kasi kasalukuyan pa nga nilang pinaghahanap itong person of interest. At may ilang mga CCTV footage pa silang isinasa ilalim, no, sa ilang mga pagsusuri para mas malinaw nilang makita, no, itong mga posibleng maging dagdag na ebidensya hinggil sa naturang investigasyon. So ayon doon sa mga kinauukulan, as soon as possible kapag nahanap na nila, no, nagkaroon pa sila ng panibagong development, ay agad naman nila itong ilalabas at ihaharap sa media, Bombo Gerald. Itong isa lang yung natukoy dyan at yung mga gunman ba, iisa lang ito or may mga kasama pa dyan na tinutugis, Bombo Mars? Sa ngayon, Bombo Gerald, isang gunman pa lang yung natutukoy ng mga kinaukulan ng pulisya. At sa ngayon din ay inaalam pa nila kung ito ba ay may kaugnayan doon sa kanyang trabaho o may iba pang dahilan kung bakit nagkaroon o naisagawa itong naturang pamapaslang doon sa veteranong mamamahayag na si Percy Lapid, Bombo Gerald. Sa bagay, maganda dahil magandang investigan talaga dahil posibleng mangyari sa lahat ng mga media practitioners ng ganito or baka napagkamalan lang ay mahirap naman. Anyway, maraming salamat, Bombo Mars. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nasa kabuang 2,443 na ang nakumit na paglabag sa karapatang pantao ng New People's Army o NPA mula yan noong taong 1968 hanggang 2009 ayon sa Armed Forces of the Philippines o AFP. Isinumite ng Armed Forces of the Philippines Center for Law of Armed Conflict na pinamumunuan ni Brigadier General Joel Alejandro Naknak ang records o talaan ng mga paglabag na nagawa ng rebelde grupo kay Commission on Human Rights Chair Richard Palpalatok. Liban pa rito ay muling isinumiti na rin ng AFP officials sa Human Rights and International Humanitarian Law ang paglabag ng grupo mula noong pang taong 2010 hanggang sa unang semester ng taong 2022. Bilang bahagi naman ng mandato ng Armed Forces of the Philippines Center for Law of Armed Conflict, patuloy ang kanilang pagmomonitor sa non-state armed group gaya ng NPA. Ang NPA nga ay patuloy na gumagawa ng mga violenteng gawain na target ang gobyerno at mga sibilyan na mahigit 5 dekada na. Base nga sa inisyal na nakalap na consolidated reports mula sa concerned agencies, nasa 40 kaso ng employment ng child fighters, 432 insidente ng pagsira ng civilian-owned properties, 72 na mga paggamit ng anti-personal mines or improvised explosive devices at nasa mahigit 1,000 naman na kaso ng willful killings at 273 na iba pang human rights abuses. Nagresulta nga ang terroristic acts na ito sa pagkakapaslang ng nasa 2,312 katao at nasa mahigit 400 mga individual naman ang sugatan na karamihan ay mga pawang sibilyan o kabuang 2,000 mahigit ang casualties. Ang nakalap na datos na ito ng Armed Forces of the Philippines ay magreresultaan niya sa paghahain nila ng kaukulang kaso na human rights abuses at international humanitarian law cases laban yan sa mga NPA.
Samantala, mas kumunti pa raw itong namimili ng produktong itlog sa mga merkado dahilan para bumagsak pa itong demand ng itlog po ayon sa isang poultry group. Paliwanag ni Philippine Egg Board Association Chairman Gregorio San Diego na hindi na supply ang problema ngayon kundi itong demand. Pinunto nito ang itlog ang pinakamurang source ng protina, subalit umaaray pa rin at nagrereklamo sa presyo ng mga ito. Dagdag pa nito na kapag walang gaanong paggalaw sa stock sa merkado, walang choice ang mga nagtitinda ng itlog kundi taasan itong presyo ng mga itlog para makabawi naman itong mga nawala nilang kita na nagresulta naman sa mababang farm gate price. Sa ngayon, ang presyuhan anya ng medium size na itlog ay bumaba sa 5 pesos 50 centavos hanggang 5 pesos at 70 centavos kada piraso mula sa dating 6 pesos at 20 centavos. Kaya't panawagan nila sa Department of Agriculture na tulungan sila na mapataas ang demanda dito pa rin sa itlog. Samantala, kumuha naman tayo ng reaksyon ng mga solo parent kaugnay doon sa Expanded Solo Parent Welfare Act ng DSWD. Kaugnay niyan, may mga nakalap pang panayam si Bombo Chill Impido. Patuloy na pinoprotektahan ang kapakanan ng bawat solo parent na pinangunahan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ng Republic Act of 11861 o ang Expanded Solo Parents Welfare Act. Ito nga ang nagtataguyod ng mga karapatan ng mga Filipino solo parents at tinitiyak na makakatanggap sila ng sapat na social protection programs mula sa gobyerno. Gaya nga ni Nanay Melda, isang 59 years old at 18 years ng solo parent na nagtataguyod para sa kanyang 6 na anak at ayon sa kanya, hindi pa raw siya nakakakuha ng benepisyo simula noon marahil raw siguro ay dahil malalaki na ang kanyang mga anak. Narito nga ang kanyang pahayag. Tinaguyod ko yung anak ko sa paghanap buhay ng ganito sa idok vendors. Tapos, ang hirap pala na wala kang kasama sa buhay. Nagano ako, 18 years ako nag-solo parents, pinatapos ko yung mga anak ko. Nag-iisang naghahanap buhay. 6. Gano, minsan, may magpapahanap ng mga for rent, yun. Hinahanapan ko, binibigyan ako. Ganun lang. Mana yung mga anak ko na lang paaralin ko. Kasi ang binibigyan lang ng priority, yung may mga anak na maliliit eh. Basta may edad ka na, hindi ka nabigyan. Parang nakakaano naman. Dapat, yung one time nagkuha ko ng solo parents, wala naman pala kwenta yun. Kasi wala ka naman makukuha na benepisyo. Ayan nga ang naging pahayag ni Nanay Melda Daculis, isang sidewalk vendor at solo parent. Sa kabilang banda naman, nakuha rin natin ang pahayag ni Nanay Dolores Villanueva, isang 65 years old at parking personnel or attendant na 8 years ng solo parent. Aniya, ang kinikita niya ay napupunta sa maintenance o gamot o kahit papano ay nakakatanggap na siya ng ayuda mula sa pagiging solo parent niya. Narito at pakinggan natin ang naging kanyang pahayag. Bali, 65 na ako ngayon eh. Oo, pero 8 years nang patay ang asawa ko. Siyempre, yung maintenance ko. High blood, diabetes. Mahirap po talaga kasi dito na lang ako sa parking niya. Ano pong trabaho? Ayuda lang po nakukuha ko. May nakukuha na po kayo? Dati po, nung pandemic, meron kaming food pack, konting pera. Ito, later nakuha ko 500. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Impido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala nasagip ng mga otoridad ang isang babaeng Chinese national biktima ng kidnapping o itong pagdukot matapos na makatakas mula sa mga suspect doon po sa Batangas City. Ayon sa Batangas Police, sinabi ng biktima mula sa Shanghai, China at residente din ng Newport sa Pasay City. Natagpuan ng PNP ang biktima sa isang convenience store sa isang village at dinala ito sa police station. Pahayag ng biktima na dinukot siya sa Angeles City, Pampanga noong Setyembre 17 at ikinulong sa isang bahay sa barangay Alangilan. Agad na nagsagawa naman ng manhunt operation ng pulisya laban sa mga sospek na dumakip at nagkulong sa biktima sa loob ng 20 days.
Una rito, noong Setyembre 18, isang unknown caller ang tumawag sa boyfriend ng biktima na humingi ng pera. Nagkakahalaga po yan ng $2 million o katumbas ng 116 million pesos at nagpadala ng video clip ng biktima habang pinagpapalo ito ng baseball bat sa iba't ibang bahagi po ng kanyang katawan. Sangay sa kustodiya na po ng PNP Anti-Kidnapping Group ang biktima habang nagpapatuloy naman ang manhunt operation laban sa suspect. Bombo International News. Libo-libong bilanggo sa Amerika na hinatulan dahil sa paggamit ng marijuana pinalaya po ni US President Joe Biden. At pa-report si Bombo JC Galvez. Bombo Gerald, habang sa Pilipinas ay pinag-uusapan pa sa Kongreso ang pagsasaligal ng marijuana, doon naman sa Amerika ipinawalang bisa ni US President Joe Biden ang libu-libong mga bilanggo na nakulong dahil sa marijuana sa ilalim ng federal law sa Estados Unidos. Ayon kay Biden, ang pagpapatawad sa pagkakasala ng libu-libong mga gumagamit ng marijuana ay pagpapagaan sa problema o dagdag isipin sa mga nahatulan. Samantala, ayon sa mga opisyales, ang pagpapawalang bisa o pagpapatawad ay hindi maaaring mai-apply sa mga nahatulan sa mga nagtitinda at nagpapakalat ng marijuana. Dagdag naman ni President Biden, wala na raw oras pang bantayan ng mga opisyalis sa bilangguan ang mga taong gumagamit lang ng marijuana, lalo na at hindi umano pantay ang pagpapatupad sa batas hinggil dito. Kinwestiyon din ni Presidente kung bakit ipinapareho ang kategorya ng marijuana sa iba pang mas delikadong umanong iligal na droga. Yes, Bombo Gerald, kaya naman hinimok ni Biden ang mga gobernador na sundin ang kanyang kautusan para doon sa mga taong nahatulan ng paggamit ng marijuana. Lalo na raw na marami sa Estados Unidos ang ginagawang legal tulad na lang ng medical marijuana. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni US President Joe Biden. As I said when I ran for president, no one should be in jail just for using or possessing marijuana. It's already legal in many states, and criminal records for marijuana possession have led to needless barriers to employment, to housing, to educational opportunities. And that's before you address the racial disparities around who suffers the consequences. While white and black and brown people use marijuana at similar rates, black and brown people are arrested, prosecuted, and convicted at disproportionately higher rates. So today, I'm taking 3 steps to end this failed approach. First, I'm announcing a pardon for all prior federal offenses for the simple possession of marijuana. There are thousands of people who are convicted for marijuana possession who may be denied employment, housing, or educational opportunities as a result of that conviction. My pardon will remove this burden on them. Second, I'm calling on all governors to do the same for state marijuana possession offenses. Third, the federal government currently classifies marijuana as a Schedule I substance, the same as heroin and LSD, and more serious than fentanyl. It makes no sense. So I'm asking the Secretary of Health and Human Services and the Attorney General to initiate a process to review how marijuana is scheduled under federal law. Bombo Gerald, yan ang bahagi ng pahayag ni US President Joe Biden. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Pili ko naman ang Miami Heat, itong koponan ng Brooklyn Nets sa NBA pre-season game na ginanap sa New York sa score na 109-80. Nanguna sa diskarte po itong si Bama Adebayo at Tyler Hero na parehong nakapagpasok ng 22 points at 6 na rebounds. Sa kabilang banda naman, ang Brooklyn Nets superstar na si Kevin Durant ay nasayang lamang itong kanyang 13 puntos at 4 na assist para malasap ang ikalawang sunod na talo. Una rito, ang team ng Miami Heat ay nakapagtala ng isa pang panalo at isang talo. Sa susunod na buwan ng Oktubre, ang pagsisimula na po ng bagong NBA season. At ang sports news ay inihatid po sa inyo ng Cherryfer. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo,
ka-Star Nation, alam niyo ba kung saang bansa ang record holder ng world's largest human Christmas tree? Ito ay sa capital ng Honduras na Tegucigalpa. Dito ay nagtipon-tipon ang nasa halos 3,000 volunteers sa Democracy Plaza ng Presidential House sa capital ng Honduras para lamang mabuo itong living Christmas tree. Para mabasag ang record na ito, 6 na minutong hindi gumalaw ang human Christmas tree. Sa ating Christmas countdown, 79 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Pabalik mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Bagulan nyo na batian ang Bombo News Center para sa ito nga Bombo Network News. 33 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Sa ito nga pagbalik banwa, pagkatalakayon tanay una, pag isunod talan ni ang sabayan sa encounter sa Karabalan, ipasulod tanian ay ang interview natin karon dugay-dugay sa isa man sa mga teachers nga Filipina dito sa Thailand. Now si Sheila Villanueva, mangin kaupo nato karon dugay-dugay. Although nga ang ilang school nga ginatudloan layo diya katama sa eskwelahan nga sa diin, nagluntad ang isa ka mass shooting nga ginkamatay sa masubra 30 ka mga individual. Kag lakip naman ang suspitsado nga nagpakamatay man. Ibalo naton karon kung anong sitwasyon dito sa Thailand, kag ano ang mga instructions, ano mga kakulba man nga ginabatyag sa nga pila ka mga manunudlo nga halindri sa aton sa Pilipinas nga dito na karon sa Thailand. Pagi sa aton nga Bombo International Correspondent Sheila Villanueva dito mga kabanan sa Thailand. Pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat.
Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan
simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum.
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Pabalik mga kabyanan sa aton nga pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Antes naton talakayon ang inkwentro sa Karabalan ari anay makalanusbo nga balita banwa. Ang paghuramentado sang isa ka anay pulis dito sa Thailand nga nagresulta sang kamatayon sang 37 tanan ka tawo. Sa 37 ka tawo nga nagkalamatay, 24 diri mga kabataan nga naga-edad 2-5 ka tuig kay daycare center niya ginlusob. Kag 13 ka mga adults, lakip naman mga manunudlo diri sa nagkalamatay. 37 tanan ang nagkalamatay sa isa ka nakakanto dito sa daycare center, nagahambal yang asus daw hindi kaya magdiretso sulod sa makalanusbo nga sitwasyon, sa makalanusbo nga talanawon, sa mga nagahinurayad nga mga nagkalamatay, mga kabayanan, mga kabataan. Kalain-lain sa pamatyagan mo. Do malupok ang imo dughan ya magalantaw sa sitwasyon, no? Sa sining mga nagkalamatay nga mga inosente nga mga kabataan, sus mga gagmay pa nimo. Kag ining nasambit nga suspitsado nga isa ka anay pulis no dito sa Thailand na kuan man ni na pa-time ni sa uli nagkuan man nag-suicide man ni siya. May kaso ni siya nga ginatubang banwa. Kaso nga ginaligar nga involvado siya sa drugs, involvado sa droga. Amo na nga pagkatapos isang hearing niya gapon, nag-diretso ni siya sa daycare center, kuhaon itong bata niya to. Kaga muna, naghuramentado, pinamatay niya to yung mga kabataan. Kag pagkatapos, pinatay niya man yung asawa, kag yung bata, kag siya man, nag-suicide. Ano ang sitwasyon karon dito sa Thailand? No, may ara kita na ang aton nga Bombo International Correspondent sa Thailand, si Sheila Villanueva, pamangkuto nato na ano ang sitwasyon na karon kag ano ang instruction sini sa ila. Although nga malayo ang ilang nga lugar sa ginatudloan ni Sheila Villanueva, malayo sa sining natabuan sang insidente dito sa Othai Sawan, Thailand. Pero sila to sa subong ang ila to nga bandera gin half mast kag na require sila subong nga magsuksok sa nga black bilang pakig-unong kag pangasubo sa sining natabo nga mass shooting incident dito sa isa ka daycare center sa Thailand. I-try na to na kung okay na tong yang signal Bumbo Stephen na kaya hibaloon naton karon no ang pinaka mga instructions dito. Pero ginreport mga kabyanan sang embahada sang Pilipinas dito sa Thailand nga wala sang mga kasimanwa naton, mga Filipino nga nadalahig sa nasambit ya nga insidente. Sige. 11 minutos ang nabilin kamagdangan kita stag na nga launa. Makita nyo na subong mga kabanan sa aton nga Facebook Live no, ang pila ka mga video kag subuman ang litrato sa mga nagkalamatay kag subuman ining suspitsado nga isa ka anay gindismiss nga police officer dito sa Thailand. Nga amo ni ang suspitsado nga naghimo sang nasambit yang masaker. Masyado ka makasilidhi kag makapalangligbos balahibo nga krimen nga ginhimo sa nasambit yang dismissed police officer dito mga kabyanan sa Thailand. Okay, sige, ginatry natin subong nga makakonect kita dito sa Pungsod, Thailand.
para may baluan man natin kung ano ang sitwasyon dito karon. Kaya kung ano ang mga ginios-gios matapos ang ini nga insidente kung ikaw dito sa area kag ikaw abi isa isa teacher ka man abi, no? Daw makulbaan ka man sang kangay sini nga insidente mo. Ang aton niya kasami ang mabatian niya mga balita nga kangay sini sa Estados Unidos nga may mga nagaranda di ang utok sa mga kano nagapang lutang. Okay. Sige, hindi niya pa makuan. Tiyan mo lang natin nga daligid lang. Tawagan talang abiliwat, no? Ang aton yang contact dito sa Thailand. Parang sige balikan talang nagkaroon dugay-dugay. Okay, kay daw hindi ta magka-connect dito karon daw sa isa sa mga eskwelahan man dito sa Thailand. Nga sa din dito karon magkabanan ng aton nga international correspondent si Sheila Villanueva, no? Ang ining former policeman mga kibanan nga naglutang o kung nagpatigayon sa pagmasaker sa sining mga kabataan, amo ni siyang gina-consider karon nga one of the world's worst child death tolls, no? Sa kasaysayan sa mga masaker nga nagkalanabo sa bilog nga kalibutan, nga ang may kaymuan isa lang katawo, no? Isa lang katawo may kaymuan. Dito mga kabyan na nagluntad sa daycare center sa Othay, Sawan. Isa ka banwa ini, malayo-layo na isa nga banwa kay mga ang kalayo niya sini gikan sa Bangkok, sa capital city sa Thailand, mga 500 kilometers o kung mga 310 miles ang kalayo niya sini gikan sa capital city sa Thailand nga mo ang Bangkok. Wala labot nga pinangtiro niya, kuan pinangbuno gina pang laslas mo. Ang ining mga biktima sa nasambit niya nga masaker. Ang mga edad sa kabataan nga nagkalamatay, ang amo ang 2 ka tuig, may ara ang pinakabata 2 years old, kag 5 years old, 2 to 5 years old. Kag amo ni ang suspitsado mga kabyanan sang nasambit nga masaker, amo tong silinaton isa ka anay member sang isa man ka former member sang kapulisan sang police force dito sa Thailand nga gina-dismiss sa serbisyo sa nagligad lang yang tuig tungod sang drug allegations. Kag nagapangatubang siya sa kaso nga drug o kung may drug charges nga ginapangatubang ang ining nasambit nga dismiss mga kabyanan nga police officer man dito sa Thailand. Kag antes pa man natabo ang insidente sa siling ko nakagina, nagatambong pa ni siya sa korte. Kag pagkatapos nagpadulong siya sa nasambit yang daycare center para sugaton ang iyang bata. Sugaton ang iyang bata, no? Pagkatapos sa ato siya dito sa nasambit yang nga daycare center, nagrandadi ang iyang nagrandadi ang iyang nga utok. Kag amo nang natabo mga kabyanan, mga kabumbo, hinali lang siya nagpatigayon sa nga nasambit niya nga ginimo niya nga pagpanang lutang kag ang iban sini nga mga kabataan pinangbuno niya kag pinanglaslas. Amo ni ang siling mga kabyanan sa mga nagresponder dito, it's a scene that nobody wants to see. Ang natabo gapon atong eskwelahan nga ginsulod sa nasambit niya nga suspitsado, kung ikaw makadto dito ka maghimo sa nasambit niya nga mga bangkay, do hindi mo gusto nga makita to mo. It is a scene that nobody wants to see, no? Amo ni ang statement
sa isa man ka experienced emergency worker, ang first responder mga kaibanan, nga si Piatak King Cave. Amo na sambal niya siya. Amo ni nga senaryo nga hindi mo gusto makita mo. From the first step when I went in, it felt harrowing siya. Masyado ka makapalang ligbos balahibo. Suno sa eksperyensyado na ning emergency worker, nagasakay bala sa mga ambulance. Sus, pagsulod niya dito, una pa lang niya nga tikang, siling niya, daw hindi na siya makaagwanta mo. Gapalang ligbos balahibo niya nga, duga pinuot ang dughan niya nga makita ang sitwasyon sa mga bangkay, sa mga kabataan, nagaedad 2 to 5 katuig. Ang mga manunudlo kang iban pato nga mga adults nga ato dito, magluwa sa kabataan. Kadamo naman kuno sa mga kaangay sini nga mga insidente, may mga kaangay sini nga insidente nga naresponderan. Sunod siya sa panaysayon sa isa sa mga first responder nga nagasakay sa ambulance. Siya may mga kaangay sini nga mga insidente nga may mga mass shooting nga natabo. Kaga may mga nakita naman kami nga mga massacre scene. Pero amo ini nga insidente ang ginakonsider niya nga most harrowing, makapalang ligbos balahibo. Nga kainlain nga daw hindi mo ya mapunggan nga magtululuha mo kag magwawaw ka mo. Tungod suno sa nagresponder dito ang sa ilang emergency responder team nga nagaman sa ambulance. Siya do hindi mo mabatas makita ang mga kabataan, mga gagmay nga mga kabataan nga nagahiligda lang yan nga wala na sang kabuki nga mga duguon mga kabataan nga mga kabataan dito mismo sa sulod sang eskwelahan. Ang natabo ang istorya, banwa kun nga ang nagasugod siya, no? Sa pagpanglutang, inibangod nga sang pag-abot niya dito sa daycare center, daw wala niya dayon makita ang iya nga bata. Kag sang wala niya makita ang iya nga bata, amo na to dayon nagasugod na sa din panglutang, ambot kung di ni siya, kung paano nga halin man ni siya sa korte, nga may dala na siya sang armas lutang. Sus nagya dito yung nagsugod na sa pagpanglutang, kag pinangbuno. No, ginpang laslas ang mga kabataan. Kag dito amo ni ang sa suma total 37 tanan nagkalamatay kag 24 di mga kabataan kag 13 mga adults. Sa piyaka linya si Sheila Villanueva, isa man sa mga teachers from the Philippines, diri sa aton Ilongga man ni siya, tagamlang North Cotabato nga dito nasubong nagatudlo sa Thailand. Pamangkuto na to nabi kung ano ang iyang reaction sini bilang isa man ka teacher sa nga mabatian ng ini nga report. Sa piyaka linya, Ma'am Sheila Villanueva, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Daniel. Aha. Kag ang ining eskwelahan nga sa dito sa Utay Sawan. Ano kalayo ni siya, ma'am? Mga 300 kilometers away siya sa amon nga place. Aha. Bali ang inyong nga place lapit ni sa Bangkok? Kami mga 1 hour and a half away from Bangkok kami, Bombo Daniel. Okay, ang sa report nga nabato na Mondri ang ining Othay Sawan, ang ining eskwelahan nga di nagluntad ang massacre, do mga around 500 kilometers away from Bangkok, Thailand. Pero ang inyo ano ganitang particular nga lugar ang sa inyo, ma'am? Chonburi kami. Sa diin? Sa Chonburi province kami. Oo. Chonburi province. Okay. Ang eskwelahan na mo da, ma'am, ano siya, elementary ni siya, no? Ang amon? Oo. Ang amon nga school, kindergarten kag elementary. Aha.
Okay. Anyway, ano ang inyong nga nabatyagan dira? Ikaw bi particularmente si imo. Ano ang imong pagkabati mo sa sini nga balita? Ano ang imong nga first reaction, ma'am? Kasubo, panumdumon nga ang mga bata ba, mga gagmay nga bata na naging biktima. Okay. Okay, kuan pa ni sa daycare center. Ang mga kabataan nga nagkalamatay 2 to 5 years old. Siling sang isa ka responder, emergency responder nga nagpadulong dito amo ning pinaka most harrowing scene nga nakita niya sa bilog niya nga pag-responder sa mga kung ano man nga krimen ang nagakalanabo. Kinablang una mo palang atika nga magsulod daw, hindi ka niya mag-diretso. Naga palang ligbos balahibo mo kindo mabuka imo dugan sang mga sitwasyon sa kita mo nga mga kabataan nga naghiligda na lang yang wala na sang kabuhi kag mga duguon. Anyway, sa inyo da pagkatapos sa sining insidente, ano ang instruction sa inyo na subong, ma'am? May advisory man sa embassy. Nga mag-take care. Tapos sa amon school kay kinder man pud amon ginatudloan mga gagmay. So murag sakit ba? Do gina-picture out mo abi nga kung sa imo na abi na experience nga mo na do kalain siguro, no? Oo, kay mga gagmay man amon mga bata. So isip mo ba, okay, what if matabo sa inyo? Amo na. So, pero ang school man namon karon nag-provide sila security, extra security. So, vigilant lang. Tapos gi-order ang half mask sa tanan ng mga schools. So, naka-half mask ang mga flag. Okay. Amo na siya. Tapos karon man good, just so happen nga end of karon ang last days ng term. So early gisundo ang mga bata. Amo na siya. Okay. So daw may para may instruction diyan sa inyo na magsuot ng black. Oo, naka-black kami, gi-order kami nga magsuot sang black karon. Kailan paghapon mismo? Just so happen nga late na namon na receive ang message. So ang iban nga naka-receive kagina, so naka-black sila. Ang the rest of the usual uniform. Pero yung flag ninyo diyan naka-half mast din ngayon. Naka-half mast. Tapos ang mga bata, ang mga parents hindi sila kasulod sa school na. Usually man good, isundo nila ang mga bata sa outside sa classroom, pero karon hasta lang sila sa gate. So bali parang may pinatupad na parang hinigpitan yung security sa school campus. Oo. Before man good, anytime they can enter, pero karon na siya. Hindi sila basta-basta kasulod. So just sa gate lang sila ang mga parents. Ang school niyo, ma'am, mga dako na siya? Dako ni siya, Bombo Daniel. Dako siya nga school sa Chonburi. Chonburi is a big province. Parang, ni siya, dako siya. Ang among school, may ara kami 3,000 students. 3,000? So, dako kaya gali? Oo, dako siya. Tapos, siya, like kami nga mga foreign teachers, mga 70 kami foreign teachers diri. Ang mga Filipina nga mga Filipino teachers pila ka bilog na, ma'am? Kami sa school mga 45. 45. Or siguro mga or 45 to 50 teachers. Pero from different parts sa Pilipinas. Oo, different lain-lain nga parts sa Philippines kag may mga foreigners na from other countries pod. Okay. Pero sa ngayon anong instruction ng national government ng Thailand? Mayroong specific instructions para sa mga schools? Wala ko sang karon kay na-busy kami sa amon activities sa room, sa amon mga classroom. Oo, wala kami sang nabalan pa. Pero siguro in time may ara, pero hindi lang na-disseminate sa amon. Okay. May ara ka mo ideya, ma'am, sa sining suspect kay ang sa amon diri. I just don't know kung paano ang pag-disseminate sang information sa inyo sa Thailand.
sa source sa inyong mga balita dira, pero ang report abi nga nabato namon diri daw gin-dismiss ni sa serbisyo tungod nga daw na link siya sa drugs kag halin siya sa hearing kay may drug charges ini siya kay nagkadto na siya sa daycare center para sugaton na iya nga bata. Pero sang wala niya makita din niya bata do mo to do huramentado siguro ni kay hinali lang pinalupok. Subali ano ang mga balita diya sa inyo ma'am sa Thailand? Same info ang amo na receive. So same na. amo man sa diri no. Okay. Anyway, sa subong ma'am ti ara pagyapon ng kakulba siguro nga nabatyagan yo dira. Samtang nga may activity ka mo na siguro nagasulod lang from time to time sa inyo paminsaron ang ining natabo nga masaker. Gani man kakulba do kay wala man kami choice, we have to go to school and ano. Pero yung mga parents aga nila gi-pick up karon ang mga bata. Okay. Pero ang school management no sa inyong eskwelahan ano ang pinapagid ka mga ginhimo nga measure subong? So far ato lang hatagan sang free security guards. Usually isa lang ka security guard ang para sa among gate. Pero karon 3. Okay. Kaya mo to hindi na makasulod ang mga parents sa sulod yun. Oo. So dala sagwa. Oo. Okay, sige. Ma'am, salamat gisi mo nga oras kag halong lang kamuda. Okay, no problem mo Daniel. Halong kamo po dira. Okay. Bye. Si Sheila Villanueva, no, isa sa mga teachers dito sa Thailand. Kuan siya tumandok sa Mlang, North Cotabato. Amo na no, nag-half mast ang mga bandera subong sa tanan ng mga eskwelahan sa Thailand. Kag sa ila to sa eskwelahan gin may instruction nga magsuksok sila sang black. No, maluto sila. Tawag sila luto no, na itom, suksok itom bilang pagig-unong sa kasubo nga nabatyagan karon sa mga ginikanan kay sa mga himata sa sining mga natungdan nga mga nagkalamatay sa nagaluntad nga masaker. 8 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa udto. Sa ato nga pagbalik i-try naton karon nga makontak si Brigadier General Inocencio Pasaporte sa nga 303rd Infantry Brigade. Ibalo naton kung ano ang latest situation dito sa Carabalan. Daw ka makatilingala ini kag unusual. Gado kalawig sa Inquintuana, do kalawig sa nga linupok kag kung ibase naton sa aerial survey nga ginpatigayon kay may video kita diri. Daw hindi mangiganito kabukiran to ang area. Kung may mga tanom to nga katubuhan or kamaisan. Dito sa may encounter site. Pero daw kadugay kay matapos ang Inquintuana kay sige linupok kag hindi na to makabalik ang mga katawhan. Kag wala si may makasulod dito. That's why nga daw ginamalisyahan karon nga basi tuod blato ang mga na post earlier kay gapon nga may mga nagkalamatay kay mga nagkaladalahi nga mga civilian. Di ko matuod gyud ini ihambal naton dayon na mas temprano pa kay bisan taguon tani kun may amugin man sinituod nga insidente way tamang gimalisyahan ang Philippine Army. Kung may matuod gyud man nga mga nagkaladalahi tong mga civilian, hindi taman na matago hasta mintras. Magwa gyud man gyapon ang kamatuoran, no? Kaya amo ning pinakaunang report nga nabaton namon diri kagapon, nabaton sa tanan nga media kagapon. Direkta dito sa area sang Carabalan kag ang way na ganin namon niya na post ang pila pa ka mga litrato gid yang forward sa amon diri sa mga nagkalamatay kay ti until nga verified ini gikan mismo sa Philippine Army. Pero ti amo na ang sang primero to may ginapayag nga may duha nga nagkalamatay kag ini duha ka mga nagkalamatay mga minor de edad banwa nga mga membro kuno sa New People's Army nagaedad sang napulot kag ang isa 11 anyos. Ti siling ko gani sigo ba araw-araw na yang ang 10 years old makasarang na magbitbit sa Armalite kay nga magpalupok idehan magbalang-balang lawas sa si kada maglupok ang Armalite. Kay sa litrato nga gina-forward sa aton diri
ara sa kilid sa tong duha ka mga nagkalamatay nga daw ang nagkalamatay na arrange na bala na daw na retrieve na sa area kag gintupad na kag tumantutupad ang Armalite. Ti galing kay isang ulihi, isang maghuluhapon na po na gid, magdulom na, nagkagat ng kadulom, may statement si Brigadier General Inocencio Pasaporte Banwa nga ang wala sang kamaturan nga may nagkalamatay. No body counts. Wala sang body counts, no? Nga na record o kung wala sang may nakita nga lawas, patay nga lawas ang tao. So therefore, wala sang kamaturan ang report nga may arasang napatay sa inkwentro. Pero ang litrato din ito yan naghalin, no? Siguro kung interview natong karon dugay si Brigadier General Inocencio Pasaporte, dapat i-challenge naton siya nga kung atong mga litrato nga nag-circulate dayon kagapon nga may mga bangkay nga nakita sa area, way kita kay balukon ang area to dito giman to sa Carabalan o kung ang litrato to actual giman to kagahapon o kung basi dugay na to nga mga files nga litrato. Kung ato nga litrato gin-circulate ato kagapon para lang ya malisyoso nga gin-circulate ini kagapon para gubon ang militar, dapat masabat ini sa gilayon sang 303rd Infantry Brigade kag mapamatudan pagi sa pag-produce sa mga litrato. Kung atong litrato ginpagwa kagapon, kinahanglan makapagwa man sang amo sinang litrato ang aton nga militar, kag bilang pamatuod nga ang ina nga mga litrato na ina man nagkalamatay dugay na nga files nila, kag ihambal kung sang sanon na yung insidente na luntad, sang sanon na yung encounter. Kay tubtob nga hindi na karon makaproduce ang militar, sang kaangay man sa itong litrato nga nagwa kagapon, nga makaproduce sabi sila sang disim nga picture, kag ang date abi lain ato yang encounter nga nagluntad, ti magapabilin sa panguna-una karon sa mga katawhan nga basi matuod to kag may mga ginapanghimos karon to yang mga bangkay, may gintinluan ng area para nga mapagwa nga wala sang may sibilyan nga nagkala dalahig to sa encounter kagapon. Kaya mo nang ara sa paminsaron karon sa mga katawhan mo, no? Okay, sa piya ka linya ang brigade commander sang 303rd Infantry Brigade, si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sir, mayong hapon. Mayong hapon, Daniel, kag mayong hapon sa tanan nga nagapamati sa imo subong punto. Okay, sir, una sa tanan, mangayo kami sang update. Kumusta na, sir, ang ining encounter nga nagluntad sa Carabalan? Kay sa report nga nabato namon hasta ginasang agad o may linupok pa dito. Tama, no, Daniel, kinaga, more or less just before 6, no? Naabutan naman sa aton tropa ining grupo gyapon na ginapatihan namon part ini sa enkwentro man kahapon. So na amo ni ginatrack sa aton tropa, so enkwentro gamay lang ni yung enkwentro nila kina. So ara no readily nagkadto kami sa area kag para ma-pinpoint mo tong mga makabulig mo sa tropa, no? Available na aton chopper, so we provided some area visuals, no, para sa aton tropa. Okay, sir, kagapon abi may mga damo nga mga reports nga nagyasululod. Temprano pa lang kagapon, mga udto pa lang kagapon, no, antes pa mag-udto, may mga litrato na nga nag-circulate. Hindi lamang gin-forward sa amon diri, kundi arat na gina-post sa social media, pero pagkagabi doon nagkaladula mga ganito. Litrato sa mga nagkalamatay, may mga duwato, primero gito may duwato nga nakita sa litrato, tapos ang ilang kilid may mga Armalite, kag sa uli nagwa ang report nga mga membro kuno to sa NPA nga mga kabataan pa, nga nag-edad sang 10 anyos ang isa 11 anyos, kag may ibang pagitong mga litrato nga nag-circulate nga amo to ang encounter sa Carabalan nga may mga sibilyan nga nagkaladalaig, may mga babayi pa to nagkalamatay. Paano naton ini siya i-justify abi sir nga why ni ano ang pag-circulate sini, malisyoso ni gin-circulate sa social media, sir? Una no, tama na siling mo kahapon, may nag-circulate tayo. So siling ko,
if it was published, siling ko, balaan man namo na, no? May mga ethics man kita sa media na dapat bago mo i-siling ni, you have to na-confirm meaning information nga tama, no? So, kahapon, kami man na damo man namang kutsamon nga kung tuod ni, so siling ko, hindi hindi tuod, tungod ba kami siyang na-recover sa area. Wala naman ninyo ng may-ara na body count. For the past, daw mo ni amo ginabuhat diri sa brigade, no? Nga kung may patay, sang NPA nga mapatay, gina-recover naman na kag ipabalo sa pamilya, nga mo ni napatay nila bata o parente or anything, no? May bala na to ng mga NPA, ibigay man lang nila na. Okay. So, daw na ko naging practice mo diri nga angutan ining pamilya. So, kahapon, nasiling ko kahapon nga hindi namon ma-confirm ining napatay tungod may report sa aton tropa, wala sing may na-recover or na body count na NPA. So, do may ara effort no certain individuals na i-mislead no ang situation. Okay. Ang publiko nga kung amo ni nga nagkalamatay pati kabataan, pero siling ko we are getting reports on the ground sa kung amon incident pero wala. So tanaw ko daw na-correct somehow ikaw ginbawi, pero siling ko ara na. So ginpatrace naton ini ang information kung di nagalin ang picture. So somehow ang tudlo accordingly is isa ka official LGU sa mga Maylan. Okay. Man mismo sa Mamaylan. Sir, kay kagapon paginabi kung amo to nga nakatawag ko si mo sa kagapon sang tulo temprano pa, gawa antes mag-udto, antes ko magsugod sa program. Kaya ang report pagid gani nga nabato namon direct from Carabalan nga may around 18 kuno katawo na nagkalamatay. That's why ganito nga nagkakontak ko to din si mo kung siligo kung confirm gito ba may aras ang encounter sa Carabalan. Tama may encounter pero wala siya mo to nga casualty, no? So siling ko nagano ng fitness hapon. So siling ko bisan kami gani, hindi man kami magpagawa sang data or yung facts kung hindi namon masigurado. Ang facts nga mo na. So, reference kahapon accordingly, kung pinabacktrack naman siya lang, gidatudlo sa isang official siyang Himamaylan. So, I think tanaw namin ang stance niya nga ang nag-issue siya kamuto, nag-provide information without clear proof nga muna sa buso. Okay. Sir, sa din ato halin ang mga litrato, sir, kung may ara giman ginpagwa nga mga litrato mo. So kung hindi ato sa actual nga encounter kagahapon, may ara kita way nga counter check naton ini or malantaw naton abi kon ang ini nga mga litrato ini sang sano nga mga encounter nga natabo, sir? Aba pala, no? Ginapa-research ko man sa amon personnel kung may mga picture previously, but siling ko hindi to nag-emanate sa amon ng picture kahapon nga nag-circulate. Amo gani kay siling ko gani di sa program ko ang burden of proof karon ara sa inyo sa militar sa Philippine Army nga mapamatud-an nga atong litrato maliciously publish ato kag hindi ato ya sa encounter site kagapon, siguro mapakwantagid ang panguna-una sa mga malisyoso nga paminsaron sa mga katawan kung ma-locate naton kung makakuha kita sang the same nga mga pictures kag mapamatud-an naton nga ato nga mga pictures halin ato ya sa mga previous encounters kag hindi ya sa encounter nga kagapon. I-try na mo na, no? Siling ko, i-research sa nga mo na personal diri. Siling ko, i-research. So,
para maatagan but siling ko ang pagwa to sang kang hapon kung hindi man ang outlet hindi ko na mention sa ilan ang burden of proof hindi nang burden of proof sa amon dahil kung ang daw kung amo gin pagwa mo base hindi ka patihan as an outlet. Okay. So pero sir sa base sa mga siguro nakita mo itong mga litrato to no kay may ara pagito ya gani nga individual to nga nag-publish nag-post sang mga litrato. Sa base sa imo pagkakita sa mga picture, sir, why kagid sang ideya nga masiling abi nga do natandaan ko ni nga picture ni do sa amo ni ang insidente ni nga picture? Hindi ko ma-recall no kung ano sa damo ng mga pictures hindi ko ma-recall na. So ano lang siling ko i-research na sa amon na tropa. They will focus man no nga mapangita sa amon nga picture usually ara malala. Hindi mabalaan man nato na later on. Okay, sige mayo gid no kung matigayon nato nila kay para lang nga klaruhay lang tanan kay budlay na magsagad lang tiya ka presume nga muna ti sala galing ato nga presumption. Anyway, sa subong sir ang sitwasyon sa Carabalan kumusta na? Sano makabalik ang mga pumuluyo nga nag-evacuate? Sa nagluntad kayo ng kwentro, no? Sporadic naman ito i-change kayo na. So, hindi man ni widespread, no? Nakakonfine man ni sa isa ka sityo kay lapit man na sa kon actually lapit sa sentro ng Carabalan. So we are assessing na trap somehow ang armadong in Pedras area and pag natapos ini we will declare immediately na safe ang iyaw nga magbalik tungkol nga kumakuha ng grupo or kung maka-escape po man sila or makuha so amo na nga ang ara nagkanto din ang Carabalan ang ining armado and may gapon nagpasalamat sa LGU sa Himaylan sa support nga ginhatag to sa mga evacuees nga sa area so together with the Philippine National Police and LGU of Himaylan so ara nag-assist na to sa tropa tie up with the LGU of Himaylan to ensure also na ang mga evacuees natin are well taken care of. Talagang security nila, ang foremost yung natanaw naman dyan, na hindi sila madalahig dito. So, I'm very confident na atong tropa, hindi man yung magdalahig sa civilian. We follow ang rules of engagement. Okay. So, may assurance, sir, bali ang aton nga tropa, siguro from time to time, gina-remind man sila nga, hindi ba, daw wala sang engagement sa mga area nga sa diin may madamo nga populasyon? Ako nga, ang rule man namon, as much possible, hindi dapat madama ang ining civilian. So, bala natin ang ining grupo man, magsimpon man gamiton man nila and kung butang sa langalang, ang mas mangibabaw man ang safety ka civilians area. So, upod man na sa ating rules of engagement. Amo gani man Sir, why ang aton nga brigade why kita sang drone nga pwede nga makakuha sa mga aerial picture sa mga encounter sites? May man makakuha mo kita sa mga shots na aerial shots. Ay ginalantaw namon abi diri subong ang kuha ninyo sir sa chopper. Medyo malayo abi do hindi singko kung may aras ang drone siguro basi makita ginaton ang clear picture gibla sa ground? Hindi na natin pagkakita na itong clear picture that will be on our part na gamiton. Okay. More or less to give an idea, nga sa public, mahatagan sa idea and ang others for our own consumption, especially sa atong tropa sa ground. Pero sa kagapong encounter, sir, why kamo sang suspitso nga may napatay gid man sa bahin sa NPA base abi sa mga kaya daw may nakita to, daw may mga dugo ko na to sa withdrawal site, sir? More or less, may ara siguro na. Tungkol nga medyo pahapon na to and then gulan sa area. May mga na-recover ng mga backpacks ng aton tropa containing mga gamit man sang ginapatihan nato part grupo nga na-encuentro man earlier sa Ngaga. So, pangmili na nila to iba nila gamit which is na-recover na sa ato tropa. So, these are more containing sang ilang mga personal na gamit. So, mga nasilig namon na kahapon kung wala na sila kaon na for the whole day,
Then today, more or less, siling ko medyo yaman ng iba dira. But given height, no, so medyo mag-up mo ng ila, adrenaline. Mag-up mo ng adrenaline nila na. So somehow they will strive man nga mag-survive dira sa area. Sir, ano ang posibleng mga liability kumo subong sa nasilimugina may na-identify nyo na kung sino ito nagpalaptas sa mga pictures? Ano ang mga himuon nyo sini? Ano ang liabilidad sa sini nagpalaptas ng pictures? May kaso kung may ipasaka siya, sir? We will assess na. We will refer that sa initial sa amon nga legal. And especially ang source na gusto niya ginfeed niya accordingly. Kung natin, ginfeed niya man sa isa ka media outlet. So, tanaw na mo nga this is medyo ibang motive niya na mo to ginfeed niya sa media outlet. Okay. Kaya nag-volunteer and then ining outlet, pati naman to without confirming kung tuod gid na. So, nagaduda lang kami sa iya motive. We will still assess ang iya nga kuan We'll study the previous inclinations. Medyo may mga report naman kami nabaton sa iya before. Okay. Sige. Sir, salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. Sige, mayong hapon and damong salamat. Si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang Commander sa 303rd Infantry Brigade. Amo to, no? Na-locate naman kuno nila to, na-identify. Dito man sa Himamaylan, nag-originate ang ining nasabit yang mga pictures kaya na-post kagapon sa social media. Ang litrato sa duwa ka mga nagkalamatay nga mga katapos sa New People's Army. Pero dapat makuan gini masubstantiate ang i-substantiate sa itong nag-post ng litrato nga tutuod dito siya nga muto natabo kay pamatud-an man sa ngaton nga Philippine Army nga ato yang litrato hindi to ya kuha sang encounter kagapon nga nagaluntad sa Karabalan. Kay ang aton nga militar siguro, ang aton nga Armed Forces of the Philippines may mga record man may mga litrato man sa tanan nga mga encounter nga nagluntad. Skano naton. Skano naton abi kag tanawon ta isa-isa para mabalanta kun dinto halin ang litrato to. Kung sa kagapo gimato, kung sa mga nagliligad pag nga encounter nga may kaangay sa tong litrato kay para pamatud-an ta nga ang inagali nga litrato kuha na sang mga nagliligad pa yung mga tinuig nga enkwentro. Sige. So sa karon mga kabanan, kay ginasang aga may ara pa to sang linupo kag mga evacuees ara pagyapon sa evacuation center dito sa syudad sa Himamaylan. 28 minutos na nakaligad sa tagna nga launa. Magabalik kita banwa pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
ukon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet ukon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang Fruit. Pabalik mga kaberan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay Saudto. Perti matukisuging sa LGU sa imamaylan nga magpagwa sa mga litrato ba? Sa mga litrato to sang niya kung siguro sa subong niya although nga motong ipayag ni General Pasaporte, pero sa gyapon may ara pa nagapabilin nga mga doubts daw sa panguna-una sa mga katawan kung ano gito matutuon nga senaryo sa enkwentro kagapon may napatay man o kung wala o kung ano nga sistema. Way si may makapamatuod nga kuan nga neutral party, na third party. Halimbawa nga may magsulod to abi nga kay way ito sa may ginapanugutan sumo makasulod mo. Dependen kita sa kung ano ang ginahambal sang aton nga militar no sa iyang operation no? Kag atong burden of proof blato ang mga litrato to kung in-forward kung gin-post man to sa isa ka media outlet ang mga litrato kay kita man ngalin man sa LGU sa himamaylan kung gin-post niya to hindi na siya kinahanglan mag burden of proof sinimo kay nga paano kay mga burden of proof sila ng mga litrato nga magsiling abi nga nagbasta-basta lang pataka sang post abi sang litrato nga wala sang confirmation sa militar. Kaya ikaw na nga daan niya nga outlet hindi ka na makasiguro kung ang militar maghahatag sang matutuod gid nga mga litrato mo o kung matutuod nga kung ano tong natabo gid kung halimbawa kung ang mga senaryo abi ka nga sa to kagapon may kay ang una nga report nga madamo mga sibilyan nagkalamatay. Ti kun matutuod din nga natabo ni negatibo niya nga negative niya nga side sa aton sa trupa militar mo. No? So laban-laban ang sa paminsaron niya sa nagpagwa sang halimbawa sa isa ka media outlet nga magpagwa man siya nga hindi verified ini sa source hindi verified sa army. Ang samayin man niya, kung i-verify tani, kag kung tuod ni, definitely, hindi gini mag-isanitize, ginigyapon sa nga natungdan. So, karon banwa, dependent lang kita, no? Way man ta magsiling nga nagabinutig ang militar, nga wala gid sa may nagkalamatay ito, way sa may nagkaladalay nga sibilyan, kag hindi pa man naton mapamatud ani kung ano ang motibo sa sining nag-post sa mga litrato. Pero ang ako lang niya, ang mapamatuod gid yang ang militar subungo. Kaya may ara ka mo sang resources, may ara ka mo yasang may ara ka mo sang tanan nga
nga tanan balay nga pamaagi, ara ka mo may mga computer ka mo da, may mga kumpleto ka mo sa mga files da. Ipakita nyo ang litrato nga to. Retrieve ka mo sang amo man sa to nga litrato nga ginpagawa kagapon. Retrieve ka mo da sa inyo nga sa inyo nga mga files dira kag pagwa nyo nga amo ni ang litrato, ang inang litrato nga ginpagawa kagapon no. Sa amo niya nga inkwentro nagluntad nga amo ning inkwentro sang amo niya nga tuig sa amo niya nga pizza sa amo niya nga lugar. Para nga klaro. Di ba? Sige. Ang aton diri klarohon talang kung ano ang matuod nga nagkalanabo sa inkwentro nga nagluntad kagapon. 35 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Dili sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabanan, nakuha ko ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ang dugang report, ini may kagtanan sa ginapayag karon sa DepEd sa aton nga Division of Negros Occidental nga hindi masarangan nga ipatuman subong ang 100% nga face-to-face classes. Nga pabaliko na ang mga kabataan, kulang classrooms. Imagine nyo banwa kadugay na niya nga problema nga ang mga classrooms, ang isa ka teacher, nag-attender siya sa sobra 50 ka mga kabataan sa sulod sa isa ka classroom. Paano mo na mapaalam, abi, ang masubra 50 ka mga kabataan sa isa ka classroom? Nagaginutok sila nga daw sardinas. Amo na madugay na nga problema nga sa subong wala masulbar. Makasarang kita magbakal sa tag 54,000 pesos nga laptop. Pero hindi kita makasarang magpatindog sa isa ka classroom. Kaya man kay balo ka mo banwa, kung magpatindog ka subong sa classroom, pwerte ka mahal-mahal. Amo na ganin na tingalan kita nga ang presyo sa isa ka classroom, presyo na sa isa ka balay. Tiyang classroom, kuan malang na, dingding, flooring, bintana. Way naman nasang kung ano pada yung nga may silingabi nga i-granite mo pada ang salog. Or may mga granite ka pada nga lababo. Or mga, imagine nyo na banwa, may ara kita report nga na baton, ultimo si Arngin paubra sa eskulahan, nagabalor 5 milyones. Do may ara na sang una mo nga daw, do amo na ang balor. Do way naman na ginapa-investigar gani ang mga sa paglantaw ko, pati ka dako gadya ang sukot sa kontraktor. O galing hindi tama na mabasol ang kontraktor, kay ang kontraktor, dako to diya sukot, pero gamay man ganansya. Paano natabo nga dako iya sukot, gamay ganansya? Bakta nyo bibanwa nga, ang mga kontraktor, dako ang sukot, dako ang ilang costing sa magpatindog sa classrooms. Pero nga daw nagawawaw gyapon, nga kagamay lang kuno sila ganansya. Araw-araw na nga kadako-dako sa inyo nga sukot, gamay inyo ganansya, di nagkanto ang dako nga ganansya. Mga kabumbo, sa din na yan nagkanto ang dako nga ganansya. Dahil sa subong ginakulang sa classroom, ay kita sa pundo. Patindog sa classroom, kiti-piti ka mga mahal ang classroom mo. Magpabra lang sa classroom, may 1 milyon ang presyo, guro. Ayo, gakadlaw ko kay hindi ko ya gusto magugtas banwa. Kamudra nga nagapamati, hindi ko gusto magugtas kamuda. Ikadlaw ta na lang ni. Ang aton nga vice presidente nga mo karon ang secretary sang Department of Education, DepEd secretary. Gapangayo pa ya gani sang 150 milyones ka pesos nga confidential fund, Intel fund kay para nga ibaloon kung anong problema sa atong education system. Hindi nakilala ng 150 million nga confidential fund para nga may balanta kung ano ang problema. Kaya may balanta na ng problema, subong. Kulang classroom. Kulang classroom. Amo na nga hindi mag-alam masyado ang mga kabataan. Kaya yawan paalam ang mga manunudlo kay tudloan mo na 55 ka mga estudyante. Sa isang classroom, pulutok ugat mo ka explain da sang mga leksyon nga dapat may baluan sa mga estudyante. Hindi makatuon kay gaginutok kay daw sobra pa sa sardinas. Araw, balanta na ng problema. Kulang classroom, malimpras ang una. Kulang classroom, kag kulang manunudlo. Imagine nyo na banwa. Di ka naman makakinalan patas ang dako minilyon nga.
tag-subrasin milyones, parang dito na yan, ipatindog na guro classroom, siguro matamat daw. Nakadamo pa ta classroom. Yari ang report sa Piagalinya, Bumbo, Carla May, Defensor. Please come in. Yes, Bombodan. So, sa subong nga mga tinio na Bombodan, sa subong nagapadayo ng klase sa mga estudyante. So, ang DepEd, Division of Negros Occidental, Bombodan, hindi ma-meet ang 100% full blast face-to-face classes siningan Nobyembre, Bombodan. Bangod nga sa kakulangan sa classroom at the same time, kakulangan man sa mga maestra, Bombodan. So, gipahayag ni Ian Arnold Arnaiz, as spokesperson sa DepEd Division sa Negros Occidental, nga okay gid kung tani ini nga full blast nga face-to-face classes, Bombodan, kung sa mga magagmay lang ang mga bulutpuan. Pero kung sa mga dalagko nga mga bulutpuan, Bombodan, do dira gid ang problema, no? Kay isa ka classroom mayara sa mga tag 75 ka mga estudyante, Bombodan. So, 75 pa yan? May hara ka ni yes sa Bombodan. Grabe na yan. 65, no? 65. May labot nga, hindi ka na makahatag sang mayo nga pagtudlo sa kabataan. Naging pamulayan mo pa yung manunudlo sinidiri. Tingala kuman nga damo mga teachers nga pag-retire nila. Way gani matuigan, kalamatay na kay damo na balatian kay sus, hindi magwanta nga magtudlo kaya sa classroom tag 75 ka ba estudyante. Amo na Bombodan, no? Kay tika gakakulang subong ang classroom. Di sa mga magagmay ati okay lang ang sa subong sa magagmay mabutang ta 50 to 55 ka mga estudyante, Bombodan, no? Kung sa mga magagmay pagin ko sa mga baryo, pagin yung mga eskwelahan niya, Bombodan, ang maximum nila is 45. So okay pa na, Bombodan. Sang sini October do sang last gali, Bombodan, sang nagsugod na ang face-to-face classes. Bali, may ini sila isa ka meeting sa isa ka semana kag set A kag set B. Kumbaga, Bombodan, ginto nga ang isa ka section sa duwa, no? So, amo na ang before. Sa subong nga, Bombodan, nagtingob na ini sila. So, 45 kag may 2 days na ini sila nga meeting sa isa ka semana, face-to-face, duwa na kaadlaw nga face-to-face classes, Bombodan. So, amo na, Bombodan, ang pagutsyag sa mga teachers subong sa Negros Occidental, na kulang gid ini sila. Kag hindi lang Negros Occidental, Bombodan, at parehas man sa gin-interview naton kay Sir Richard Hilangre, na kulang ini sila classroom at the same time teachers man na, Bombodan. So Bombodan, pamatiyan bala nato ng pakayagi kay Sir Ian Arnold Arnaiz. Ang concern ko mamang about sa first Asenso circuit race nga natabo sang nalang daw lain yang Arnold kay alias Arnold niya gali yang hindi daw ariyo. Ian. Dali subong sige pa siya pag shifting, no? Pero may ara na nga medyo amat-amat na practice. For example, may isa kita ka school kagabi, nakita nga nag-announce mo starting sa ining semana ata or this week. Ang isa ka set of grade levels ang 100% anay. All the rest will be doing shifting. Tapos siguro we are expecting that by the next week naman, lain naman na set of grade level ang ila 100%. Pero the assurance that all of our schools will be doing 100% after November, hindi siya guro muna siya ka-workable in all our schools, especially sa mga big schools naton. Kaya tungod nga okay na siya sa mga small school na tag-18 lang ang per section ni estudyante. Kaya sa matter of fact, sila subong na 100% na sila kaya tungod gamay lang sila because they have enough number of teachers. Pero for our big schools, like for example, ang mga ara dito sa sentro sa mga kada LGU, medyo nagdamong ilang mga population nga ang ilang resources, teachers, classrooms are not that enough to accommodate all. So, sa subong pa lang gani nga 50% sila kay tungod ka shifting sila, ang isa nila ka set of sa isa lang ka section, di ba ginto nga ang isa ka section into 2 sets. Ang isa nila ka set is already 35, that is already equivalent to 100% nga the normal 100% naton. Supposedly which that is the standard. Pero kung 100% mo sa coming November, that would mean 17 na kabata sa isa lang ka section. So that is not very good, especially if you're going to talk about providing or delivering quality education. So kay tungod kulang sila sa classroom, tungod kulang sila sa teachers, most probably they will still continue their shifting
and even beyond November. Unless they will be provided with enough teachers and they will be given enough classrooms. Pero when we are talking about classrooms, we are talking also about construction. It will still take time before you can have the number of classrooms that you need, especially the big ones. Amo naman do, but if you are going to listen to the press conferences of Attorney Poa, naghambal na siya nga kung tungod sang sige nga mga rason, acceptable naman yung blended learning, then they can still continue to do such thing as their strategy just to accommodate the students. Amo na siya ang klaro nga ginhambal during one of the press con. Bumbo Carla. Madana mo to na ang pahayagi kay Sir Ian Arnold Arnaiz regarding ni sa ila sini nga mga concerns Bombodan. No, tiyang pagay mo ni dire nila sa gyapon Bombodan magpamudjol ini sila sa gyapon para at least nga bisan pa paano bala Bombodan nga wala sang klase yung mga kabataan may module sa gihapon Bombodan. Okay. Yes, Sige. Bombodan may nang report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla Media para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Sa top of number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Budlay abi subong magpatindog sang building, school building, classroom kay pertigidya ka mahal-mahal ya. No, ang budget. dako kaya budget. Perti kamal sang sukot sang kontraktor, pero ang ilang ganansya gamay lang. Wala na kita sang nagakigong oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Updanay kita sa Lunes na. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bangod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon nini sang sab-a nga luto. Ang Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga naka-tune in na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sililusoan sa aton si Tagsa Kamaradyo no 630 kHz sa malabutan sa aton si pagwaragwag sa aton sini nga radyo nga sa gihapon no the last radio standing. Last man standing. Aton siniiyang radyo nga ti sa gihapon niya nagapadayon. Wala sang pagtahaw ang kusog sang radyo. Kabisan ano pa ya ang pag-inabot sa mga bag-o nga mga komunikasyon mga kabombo, no? Ang radyo sa gihapon nagapabilin sa aton sinitagsa ka mga puluyan ang radyo nga masaligan ang radyo nga kung sa diin ang aton siniiya nga dial no hindi fix kag normal nga radyo nga pwede maliso rason man nga ti ang mabatian sa inyo sinitagsa ka radyo subong ang Bombo Radyo, no? 630 kHz sa lisuan sa inyo si Tagsa Kamaradyo. Sa tanan dira nga nagapamati, no, malabutan sa aton si Paguragwag sa 630. Mayong hapon, welcome. Welcome diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Biyernes. Petsa 7 na kita, no? Sa bulan sang Oktobre, 2022, mga kabombo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's Christmas in the air, you can feel it anywhere. You can feel it everywhere, anywhere. Mga kabombo, how many days to go before Christmas? Mayara na lang kita 39 kaadlaw. Ano bilin? 79 days to go before Christmas. Ano na kita ka preparado sa aton sininga pagsugalaw sang pinakapaborito naton nga adlaw ang adlaw sang Pasko. Ang aton sininga pagdumdum sang pagkari sa aton siniiyang Lord and Savior Jesus Christ. Ang aton siniiyang pagdumdum sang iya sininga pagpalangga sa aton. Amo gina iyang pinaka-rason kung nga ang may iyara kita sang aton si pinaka-paborito no nga adlaw ang Christmas Day. Christmas Day, no? Christ Christmas Day mga kabombo. No aton ginadumdum iya sininga pagkari sa kalibutan once and for all para ginaya sa aton kisalang pero para gid sa tanan mga kabombo, no? Ang iya sininga pagpalangga sa aton ang Dios nga amay sa langit, no? Gin pakita kagin pa-manifest sa iya sininga matudtuod genuine, no? Ang klase sang pagigugma nga wala sang may makatupong. The genuine kind of love of our Creator, God the Father, para sa aton mga kabombo, no? Para nga ma-reach out kita niya, pinaagi sa iya sini nga bugtong nga anak nga si Jesus. Jesus is the reason for the season, no? So we have 79 days to go pa, no? 79 days to go pa antes ang Pasko. Pero gina-remind ka muna mon nga nagapaligayan kita every year sa aton si Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, no? Para nga ma-in tune bala namon kamo, no? Kag mapabatsyag ang tudtod nga espiritu as early as this. As early as September, no? Ang ginakabig Burr month
of the year, the very first Burr month, which is September. Subong ikadwa na nga Burr month, mga kabombo, ang October, no? Para as early as this, mapalapnag naton ang maayong balita, ang malipayon nga espiritu nga ginadulong sa aton sang Christmas Day, sang Yuletide season, mga kabombo. So sa aton sila mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, advance Merry Christmas, no? Aban, sige ni katama nga pagtamyaw naton sa inyo tanan sang Merry Christmas. Kabay pa aton ining pangamuyuan ng aton sinimangin Paskwa, no? Ang aton sininga mangin Paskwa, adlaw sang Paskwa, mangin mabinungahon on the part of our each family, no? Tagsa naton ka pamilya, wala lang sang may matabo bala nga mga hindi amo nga para nga bisan na pulupigado lang dira, no? Makaano ginaya, maka inamot-amot para may pagasaluhan, no? Labi na gid sa Christmas Eve, mga kabombo, sa 12 midnight, no? Kay pagkaaga, Paskwa na gid no? Disyembre 25. So kabay pa nga wala lang sa mga remalaso, no? Lord, make a way nga wala lang sa may mga remalaso nga matabo sa tagsa ka pamilya. Tanan nga mga pamilya, hindi lamang sa aton nga mga pamilya, kundi tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan. Nga nagapati nga mayara sa isa ka matudtuod nga Dios, no? Nga ginadumdum iya siniya nga pagkabunag sa adlaw sang Paskwa. Para nga bisan ano lang daw alang-alang, no? Kay ti kapigado gid man, pero siling ko gani madayon ginaya kay ang bugos nga pamilya naga binuligay. Importante da iya ara ang bugos nga pamilya, no? Para nga maka-rejoice, para maka-catch up, para nga makabawi bala sa mga lost times. Labi na gid sa mga manugpuli, no? Nga mga kauturan naton from around the world, no? Nga for the first time in longest time makapauli sila, mga kabombo, ka maka-celebrate sang Christmas. Sunod pa gani sa aton si mga OFWs, there's no place like home, no? Lain gid kuno ya ang balay, no? Bisan gamay lang da ang balay, no? Bisan ang balay tati hindi siling nga pariho sa mga balay nga ginhalinan sang aton si mga OFWs nga ti concrete kag manggaranon. Pagbalik sa balay nga aton gid na tawhan, no? Gamay matud po, you really feel like home, no? There's no place like home indeed. Ang espiritu sang paghinirupay sa sulod sang balay, no? Lain gid ti sadya-sadya gini, pero may ara pa kita 79 days to go pa. 79 pa kaadlaw, mga kabombo, kag inupdanay kita. Reunited, and it feels so good. Reunited and understood in one perfect way to celebrate Christmas. Reunited kita, mga kabombo. Ate, sige, may nakitaan ako gani, no, sa Facebook, sa social media. Like for example, sa Facebook, no? Nag-put up na sila sa Christmas trees. May ara na sila sa mga Christmas decorations, no? Sa sala, no? May ara na sila welcoming ng mga ginabutang, no? Like for example, ang mistletoes, no? Ara sa main door. Ang mistletoe nga ti suno pa sa maragtas underneath the mistletoe kung ang babae kag lalaki ang magahalukanay. Ara sila sa idalom sang mistletoe, mga kabombo. Amo na kuno nga magadayunay sila. Wow. Suno pa inaiya sa aton siniiya nga history, no? Sa aton siniiya nga maragtas, no, sang mistletoe. Mistletoe is one of the Christmas symbols, mga kabombo, ang ginabutang inaiya sa kilid, no? Especially sa may puwertahan sa balay, no? May ara na sila, may ara pa sila gani sa ila sininga dining table, no?
daw katahom gid mga balls, Christmas balls, kag ang poinsettia, which is the national flower of Christmas. Ba ang poinsettia ni Miss Jazz nga ibaklan ako sang bana ko sang isa ka kahoy na isa ka puno sang poinsettia. Bao daw pila man to ka December ang akon siniya nga ali-ali katahom, no? Kag pula-pula gid jaya ang iya siniya nga dahon ay nalaya ba ya, no? Kanugon, no? Kay amo na siya ang national symbol of Christmas ang poinsettia, national flower of Christmas nga amo ang poinsettia, mga kabombo, no? Sige kadamo nagid Christmas in the air, we can feel it everywhere, no? Just like sa aton siniyang Christmas song, mga kabombo, sa aton sininga intro, sa aton si Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's Christmas in the air, we can feel it everywhere or anywhere. Baw ka nami, no? Ang espiritu sang Paskwa, baw kanami gid Bombo Michael, no? Ang ginadulong sa espiritu sang Paskwa. Amo nang rason nga naga-countdown kita, no, para early naton mas set up na bala ang good spirit of Christmas, no? Ang spirit sang Christmas nga ginadala pinasahi gid kag kanami gid mga kabombo, no? It's good to feel, especially sa mga pamilya. Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalipas sa tak na ang 2:00. Sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no? As long as you have your family, why gid problema mga kabombo, no? Ang mga problema, may problema tuod, pero ang problema nagamag-an kung ang bugos nga pamilya nagabinuligay, no? When we say family, just like the ang sagrado pamilya sa tion sang Paskwa, there's Joseph, Mary, and the baby Jesus, no? Kompleto. Ti amo man ang aton diri, may si nanay, si tatay, kung may mga kabataan ti nami, ipro kung wala ti si Mrs. kag si Mr. lang no? Kag iban paging mga extended families, members of the families, no? Ti kanami bala kay sa sulod sang sa isa ka balay, no, ara ang pamilya. Ang pamilya naton amo ni siyang aton siyang support system. So we should take good care of our families. Nagailinaway man dira kay ti hindi kita perfecto, wala perfecto nga pamilya, pero sa gihapon aton gid hatagan sang dako nga kabilinggan ang aton si tagsa ka pamilya, no? Samtang hindi paulihi ang tanan, no? Well, so hindi paulihi ang tanan, wala ta kay balo, no? Nga isa sa aton ang sa kamiyembro ng pamilya ang kuhaon sa Dios, no? It's a fact and it's a reality bites, pero amo na kung samtang ara pa kita, no, dapat hatagan gid naton sang priority ang aton sining family. We are working because of our love for family, no? We are doing our very best sa aton sinitag sa mga endeavors in life because we have our family nga nagasandig sa aton, no? May ara kita sang pamilya nga ginasagod, may ara kita sang pamilya nga ginapakaon, na binagilda kita nga mga asawa, kamabana, si nanay kag si tatay, no? It boils down sa ginatawag family. Ang smallest, ang pinakagamay nga parte sa aton sa sosyedad, ang pamilya, pero poderoso ang pamilya, no? So, love begets love and charity begins at home. So, dapat ginaton nga hatagan sa aton sini nga prioridad ang aton sini nga pamilya. Manggaranon madira o kon imol, no? Simple lamang ang pagpangabuhi kung extravagant ang pagpangabuhi sa pamilya kay may sarang. So, importante dira ang ano bala ang espiritu nga nagabugo sa pamilya nga there is love, no? May pagpalanggaanay, no? Nagapangibabaw ang ginatawag nga gugma. There is respect, no? May ara sang respeto sa isa kay isa. Understanding, no? Nagaintindihanay. May support, no? Ang pagbinulugay sa isa kay isa.
family. Amo na siya kapoderoso ang ginatawag pamilya, mga kabombo. Ilabinagid, no? Ilabinagid sa tion sang Pasko, no? Sa pag-abot sang bulan sang Christmas, no? When we say Christmas, it's all about also families. At sige, Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa taknang alas 2, pampag-good vibes ni Miss Jazz. Ari pagido, pampag-good vibes man pero ang aton siniiya nga pambukas nga bahanon, medyo masubo-subo. Kahapon, gin-feature ko diri ang isa sa mga ginapabugal nga mga old hit songs sa nga produkto sang Bombo Music Festival. From the Ilonggo Music Festival sang Bombo Radio Star FM, Pamaskwa Musika sang Bombo Radio Star FM, until nga gintawag na ini nga Bombo Music Festival sa karon. Ang isa sa mga Christmas hit songs, as far as I know, daw duwa pa lang mo, no? Ang isa kahapon, ginpabati naton sa inyo. Ang duet, no, sang mag-utod nga Sunday Sky and Rainbow Ceniza, ang ilan sinabahanon, nay pauli na, no? Nay pauli na, sininga Paskwa. Subong naman nga adlaw mga kabombo. Ahay nagpauli tuod. Ang amay naman kahapon ay Iloy, ang nanay. Subong naman niya, ang feature naton nga bahanon, ang pagpauli sang amay kay isa man ka overseas Filipino worker. Si nanay to kahapon OFW man to sa Japan. Siling gani ni Inday Rainbow Ceniza, ang babae ito nga bata nga nagkanta. Siling niya nagpamangkot si Sky, no, sa bahanon nga Japayuki gali ang nanay mo. Siling sang bata nga babae nga si Rainbow, siling nga hindi sa Japan lang siya nagaobra. Subong naman niya mga kabombo kay ti OFW man to. Subong OFW man. Si tatay naman ang nahatagan focus ang bahanon nga ginatiguluhan by Paskwa sa gihapon, no? Ini masubo niya kay ti nakapauli tuod si tatay, no? Pero ara na siya sa kahon. Kay ahay nagtaliwan ang ini nga amay nga sentro sang sining ambahanon may Paskwa man sa gihapon. Produkto sang Bombo Music Festival 2016, Ilonggo Music Festival mga kabombo, ang nag-compose ni si attorney Jose Donald T. Transporto kag Elmar John L. Bolaño. Nabatian ninyo ang aton sining Bombo Musika, no, ang intro sa aton sining public affairs program mga kabombo. Ang tingog na yan siya ni Elmar John L. Bolaño. No? Siya man na ang kanta man ka nag-compose sang pila naton ka mga songs lately mga kabombo, no? Suki na naton ining talento, no? Ang talentadong si Elmar John L. Bolaño kung si EJ Bolaño, mga kabombo. So, hari siya sa pag-interpret sa ila siningagin compose nga bahanon ni Attorney Transporto ang may Paskwa man gihapon. Masubo-subo pero ang spirit of Christmas ara, no? Pero amo na gani nga bisan yara na sa kahon ang amay nga nag-abot nga isa ka OFW pero sa gihapon dayon ang Paskwa. May Paskwa man sa gihapon. Yari mga kabombo ato lang tawon. During the grand performance night sa Bombo Music Festival 2016, ang bahanon may Paskwa man sa gihapon. Ang song is about sa tatay nga nag-work abroad nga para matuman niya ang mga gusto sa mga bata niya. Pero after 9 months wala kabalik ang tatay because of some matter na pagbalik niya napatay na siya, wala na siya. And also para man sa tanan naton nga mga kauturan nga masubo sa sining panahon sang Paskwa. Nga bisan masubo ka mo, tomorrow will be another day. Wara takon ginbunag amanggaranon. Nahisa ko
sa mga bata sa amon. Pagustusan dabisan ano pangayon kasubukay bigado tamon mo. Pero si tatay puwerte na kapisan kang paglaom wara na maduraan. Isa kadlaw tanan naglisensya sa sunod bulan mapaaburon tanan. Tatay ko maghandam kao, tatay ko walang kakaw, tatay ko paglaom kaw kang aton pamilya. Kapikaduhon tapuso nuron, tatay ko paalam ron sa imong pagbalik pamilya ta masulhay na. Ng ana kontrata siyam kabulan tana nga matura, pero mapaskuan na tay diin karon babatsyag manabi sa amon. O Diyos ko, si tatay lang irigalo, presensya niya lang masadya na ako. Antes ang Paskwa, si tatay ginpauli mo, apang sulod ron kang gahoy nga rektanggulo. Sa diin karon tay manupas kuan na nagaginbayaan mo ang imo pamilya. Day bisan pikado lang kita, basta kumpleto kita. Kung mahagapot ang Paskwa, pero kang Diyos ginpamikaw ang Paskwa masubok ang tatay kami nawadhan. Apang may rason ang tanan, may plano ang kahitaasan. Espiritu kang Paskwa magapabilin sa amon. Bisan si tatay wara ron, may Pasko man sa gihapon. Tatay ko sa diin karon, tay manugpas kuan
Diyos ginbawi ka. Abot ang Pasko, pero kang Diyos ginbawi ka. Ahay, masubo-subo man ang mensahe, no? Pero despite of that, no, ang mensahe sa gihapon may Paskwa man sa gihapon, no? Masubo-subo kay ti tatay ko sa diin karon. Karay, mga kabombo, no? Kay manug Paskwa na. Di manug Pasko na, pero sintindihin si tatay. Nagpauli si tatay, pero yara na sa sulod sang kahon kay may natabo sa iya sa iba na pungsod. Di realidad ina mga kabombo, no? There are also happy stories, no, sa mga OFWs. Kag ti pasalamat kita sina. Damo man nga mga madilag-on nga kasaysayan matudtod nga kahapon lamang sa aton sa mga OFWs nga nangin madinalagon sila yung mga kabombo, no? Nagpauli diri sila iti with matching colors, no? Ano sila ya, nangin madinalagon sila, nakapaeskwela sila sa ilang mga kabataan, nakapatapos sila sa ilang mga kabataan, no? Diploma na, di-diploma ng ilang sa mga kabataan, di kurso ng ilang mga kabataan, nakapatindog sila sa ilang siniiya nga nami nga balay, no? May nasuptan sila dito sa abroad for so long, di kundi amo na yung damo man na mga kabombo ang amo ina nga istorya, matudtod nga kasaysayan. Matudtod nga kahapon lamang sa mga OFWs. Apang mayara man mga istorya nga masubo, masakit, makahalanusbo, no? Damo kita nga mga overseas Filipino workers nangin mga ato gani, no? Kadamo kita sa mga istorya nga di nangin masakit kay grabe na abusuhan sila dito sa abroad sa ila sa mga employers. Nag-antos dito sila ginpang abusuhan, no, sexual, physical, emotional mga kabombo. Kag ang iban ang pinakamasakit kaangay sa istorya sang bago na nato nabatian nga may Pasko man sa gyapon. Dito napatay, no? Nagkalamatay sa iba na pungsod sa masakit nga pamaagi, no? May ara nga ti ginpamatay. Damo kita makauturan nga mga Filipinos, no? Mga overseas Filipino workers nga dito ginpatay sa abroad kag pagka abot diri yara na sa sulod sang lungon o kunyara na sa sulod sang kahon mga kabombo. Tuman kapait, tuman kasakit ang iniiya nga mga matudtod nga kasaysayan sa aton sini nga mga overseas Filipino workers, no? Kaangay nga gin-depict ini sa ambahanon may Pasko man sa gihapon. So kung mayara man kamo sa mga hindi malipatan nga mga kasaysayan sa inyo siniiya nga kabuhi, no, diri sa kalibutan, himuin na ninyo mga kabombo, no, sang sang lyrics, no, agod nga ma-enjoy nato, no. Hindi nato malipatan ang isa ka chapter sa inyo sini nga kabuhi, be it sa patagsang paghigugma, no. Kalabanan na diri mga all about love, sa patagsang kung ano man dira nga nga mga experience sa kabuhi, true to life stories, mga kapon lamang himuin ninyo sang lyrics kag butangan sang tono kag ipaambit diri sa aton, no? Miyara na kitaya sang platform para to discover your God-given talent, and that is to compose and at the same time to sing. Ang Bombo Music Festival. For
Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna nga las 2 mga kabombo. Antes man kita magbuya sa pila ka mga panumdom, yari anay ho ang isa naman ka tinipik sa maragtas sa aton sininga kalibutan. Sa aton sini kahapon lamang Today in History, mga kabombo. Yari ang isa ka hitabo nga nakapagkit-git no sa aton si Annals of History, no sa aton si World History, nga ang bugos na kalibutan ang naglantaw mga kabombo, no nakabatsyag sang kahadlok, nakapatyag sang pagkahangawa, no kag ang bugos na kalibutan nagpadalaman sang sang bulig, no bulig sa pagpangamuyo. Kag subong man bulig mga kabombo sang troops, sa mga tropa. Kay sa kaangay nga petsa subong nga adlaw mga kabombo, no? Kon magambal kita petsa 7 sa Oktubre, panugod ini, no? Nadumduman ninyo mga kabombo, no? Mga 21 pa man lang katuig na kaligan, no? Madumduman ninyo ang panugod sa pagsulong, pag-atake, pag-invade sang tropa sang pungsod Amerika kag sa mga allies sini, mga kaalyado sang pungsod Amerika. Sang ini mga kabombo, no? Sa kaangay nga petsa subong adlaw nang historic, bangod ang bugos sa kalibutan naglantaw sadto sa natabo nga paglusong sang tropa sa Estados Unidos kang mga kaalyado sini nga pungsod dito sa pungsod Afghanistan. Ini bilang kabahin sang ginlunsar sadto dumduman taman, that was 2001 sang September 21 no sa natabo ang pag-atake sa mga teroristang grupo sa Makusog. Tuman ka ka poderoso nga pungsod sang Amerika. Pero nalutsan sila sang mga terorista. Kaya natabo ang September 21, 2001 terrorist attack sa amo nga pungsod. Damo ang nagkalamatay kag damo nga mga propiedad ang nagkalausmod. That was 21 years ago. September 11, 2001. A month after, no? Bulan sa Oktubre, sa tuig 2001, mga 21 katuig na nakaligan, sang amo ni mga kabombo, sang ginsuguran, no, sang gindeklara sa sang Amerika sa pagpamuno ni US President Walker Bush sa aton siniyang maragtas mga kabombo, no, sa administrasyon sa sang bata nga si Bush mga kabombo, no? A month after nga ginlusob sa mga terorista ang Amerika, September 21 terrorist attack. October 7 sa tuig 2001, mga 21 katuig na nakaligan, no, ginsuguran ang War on Terror, ang pagpakig-away, no, sang bugos na kalibutan sa pagpamuno sang Estados Unidos. Iti natandog ang ila si bugal, poderoso sila nga pungsod pero nalutsan sila sa mga terorista. Kag hindi lang basta-basta ang epekto sini sa ila. Hindi lamang sa ila sini propiedad, sa ila sini iyang image, no, bilang isa ka poderoso nga pungsod, no? Kundi sa ila sini nga mga pumuloy nga tuman kadamo ang nagkalamatay. Hindi lamang mga Amerikanhon, kundi pila ka mga nakalilain nga pungsod nga dito na nagaobra, kalakip na kita diri may mga Filipinos dito nga nagkalamatay man, no? So natadog ang bugal sa mga Amerikano, that is why nagdeklara sila sang War on Terror. Kaginsuguran nila ini mga kabombo, no, sa pag-ayam sa kay Osama bin Laden dito sa Pakistan. Bangod kay ti ginatudlo ang Al-Qaeda nga terrorist group. Kag subong man ang mga teroristang grupo sa Afghanistan, mga kabombo. So the United States invasion of Afghanistan nagsugod, no, malapuyot nga invasion sa Estados Unidos kag sa mga kaalyado sini
nagsugod. That was October 7 of 2001, mga kabombo. No? Until December 17 of 2001. Duha ka bulan, isa ka semana kag 3 ka adlaw nga malapuyot nga paglusob, pag-atake sang tropa sa Estados Unidos sa pungsod Afghanistan. No, ang resulta sini nangin madlag-on, no? United States-led victory. Kung sa diin ang mga belligerents ginalkipan, wala labot sang Estados Unidos, kundi sa mga kalyado sini nga United Kingdom. Ang tropa sang United Kingdom, ang tropa sang Canada, ang tropa sang Australia, ang makusog at tropa sang Northern Alliance, mga kabombo, no? Against Afghanistan, against Al-Qaeda troop, against Islamic movement of Afghanistan or Islamic movement of Uzbekistan, against East Turkestan Islamic Party kag Tanzin-i Nefaz-i Sharat-i Muhammad. Amo ni ang ginengkwentro dito sa Estados Unidos kag sa mga allies sini dito sa Afghanistan. That was 21 years ago, duha ka bulan. Isa ka semana kag 3 ka adlaw. Ang invasion sa Estados Unidos dito sa pungsod Afghanistan. Ginsuguran subong adlaw sa kaangay nga petsa subong adlaw October 7, 2001, mga kabombo. So ang Estados Unidos sa kaangay nga petsa subong adlaw October 7, no, sa maragtas san sining hindi malipatan nga pinanid sang aton siniiya nga maragtas sa bugos sa kalibutan. Ang United States invasion of Afghanistan, part ini sang war in Afghanistan kag war on terror. Ang Estados Unidos, ang kahapon lamang sini mga kabombo, no, aton quick nga panumbalikan. No, ang Estados Unidos kag ang mga kalyado sini no nag-invade sang pungsod Afghanistan, no? When we say Afghanistan, officially ginatawag ini nga Islamic Emirate of Afghanistan. Isa ka landlocked country nga na-situate o kung nahamtang ini sa crossroads sang Central Asia kag South Asia, mga kabombo. Referred to as the heart of Asia. Amo ini ang Afghanistan. No, tapol sang tropa sa Estados Unidos ka mga kalyado sini ang Taliban government. No, when you say Talibans, pwerte gini sa ilay ka mga isog, mga kabombo, no? Isa ini ka Islamic Emirate of Afghanistan or the Talibans, isa ka Deobandi Islamic fundamentalist, mga militant Islamist, jihadist, kag pro-Pashtun political government ini, mga kabombo, ang mga Talibans. Kung maghambal kita Talibans, do ginakadlukan niya mga kabombo, no? So amo ini ang gindugmok sa Estados Unidos, nagsugod sa kaangay nga petsa subong adlaw October 7 of 2001, no? Mga jihadist pro-Pashtun kag political movement dito sa pungsod Afghanistan. Kag nag-rule ini sila sa malapit 3/4 sang amo nga pungsod humalin sa 1996 to 2001. Amo na kun nga ang gin-invade sa Estados Unidos kang mga kalyado sini ang Afghanistan, agud dugmukon ang mga Talibans nga nag-rule sa amo nga pungsod, no? Kag bangod sa United States invasion, na topple down ang ining grupo, mga kabombo, ang mga Talibans. So kaabahin sang kalyado sa naglusong kag nag-invade sang amo nga pungsod, labot sa pagpanguna sa sa Estados Unidos, yara man ang key ally sa Estados Unidos ang tropa man sang United Kingdom. That time sa pagpamuno ni Queen Elizabeth II sang buhi pa ini. Naghatag sila sa ila sini full support for military action humalin sa ginsugura ng invasion
sa pagprepara pa lang nga daan niya ti ara na iya no ang key ally sa Estados Unidos nga UK, United Kingdom mga kabombo, no? Ang invasion natabo pagkatapos sang Afghan Civil Wars sa 1996 tubtob 2001 phase nagresulta sa bahin sa mga Taliban nga nagkontrolar sa 80% gid sang pungsod Afghanistan sa tong tuig 2001 mga kabombo, no? The invasion became the first phase of the 20-year-long war in Afghanistan and marked the beginning of the American war on terror. Isa na siling ko na gani nagsugod ini sang natabo ang September 11 attacks mga kabombo, no? That was September 11, not September 21, no? September 11 attacks sa pagpanguna, no, sang presidente sadto nga si George Walker Bush. Sa Bush administration, amo ni siya ang nag-declare sang war on terror, no? Nga nagademanda gid sang pag-topple down, no, sang Talibans, no? Sa pagpamuno ni Osama bin Laden, pag-expel sang Al-Qaeda, nagsubong man iban pa nga mga grupo nga nagasuporta sa sining mga teroristang grupo, mga kabombo. So, ang duha ka bulan, isa ka semana ka tatlo ka adlaw nga invasion of the United States batok sa Afghanistan. Kabombo, no, nangin madinalagon ini, no? Kung sa diin ang tropa, no, halina gani amat-amat man sa amo nga pungsod kag ang mga lideres diri mga kabombo, no, ang gipamunuan wala labot sa kay President George W. Bush sa amo nga panahon. Sa amo to nga panahon ang nagapanguna man sa United Kingdom si Prime Minister Tony Blair. Sa bahin aman iya sang Canada, no, that time si Jean Chrétien. Kagsubo man sa bahin naman iya sang sa bahin sang tropa, no, sang isa pagid ka pungsod sa Australia nga nagpadala man sa ila siniya nga tropa, no, si John Howard, mo ni siya ang Prime Minister that time sa Australia, no? Kagsubo man sang political or politician kag teacher na nagserve bilang presidente sa Afghanistan sadto nga si Burhanuddin Rabbani mga kabombo. Against sila or nagpamatok sila sa pamunuan naman ni Mullah Muhammad Omar Mujahid. Amo ini siyang Afghan cleric, Islamic partisan fighter kag political leader nga amo nagpundar sa Islamic Emirate of Afghanistan ukon ining Talibans, no? Amo ining nagpamuno naman niya sa tropa sang ginlusob sa Estados Unidos nga Talibans, no? Si Osama bin Laden sa nasiling na naton nga amo ang Saudi Arabian-born founder sang pan-Islamic militant organization Al-Qaeda. Ginpang-ayam ini sila mga kabombo isa-isa, no? Kag si Mohammed Atef naman nga amo man niya ang ukon ining pagtawag ni sa iya si Mohammed Atef, si Abu Hafs al-Masri, amo ini siyang military chief sang Al-Qaeda, agin kabig bilang isa sa mga duha ka deputies ni Osama bin Laden, no? So ini sila mga kabombogin pang-ayam giniya isa-isa sang Estados Unidos sang gideklarar ang war on terror. Grabe niyang strength sang Estados Unidos kag sang Northern Alliance mo, no? Mga 15,000 to 20,000 ang tropa sa Estados Unidos kag sa Northern Alliance, no? Plus pa ang 5,500 pagid. Di more or less mga damo-damo, no? Lapit 30,000. Batok sa Talibans, damo man sila makabombo, no? 45,000 man ang ila sining strength with foreign fighters na 2,700 damo man. So sabahin sang epekto sang siniiya nga hitabo ang United States invasion of Afghanistan.
No, grabe ang mga casualties, kag subong man ang mga losses nga na nangin epektos ng sininga pag-ilinaway, no? Sa bayan sa Estados Unidos, mga kabombo, no, kabugusan nga mga nagkalamatay sa Afghan civilians, no, nagkalamatay mga 1,000. Tub-tub 2,000, no, mga 2,000 mas sobra 2,000 mga kabombo, no? Sa bayan sa mga Taliban, sa mga nagkalamatay mga sa kabugusan na mga 8,000, tub-tub 12,000 mga kabombo, no? Kag ang mga nagkala-capture ng mga nagkalamatay at the same time, no, mga 15,000. Di sa bayan sa Estados Unidos, 8 lamang, no? 8 lamang ang mga nagkalamatay, kalakip na diri isa ka CIA officer, kag 4 nga mga non-combatant ang nagkalamatay, no? Sa Northern Alliance, wala diri na butang kung pilagid, pero gamay lamang mga kabombo. So, bot silingon, nangin madinlagon ay ning masobra 2 ka bulan no nga pag-invade sa Estados Unidos dito sa pungsod Afghanistan. So natabo ini kaangay nga petsa subong adlaw October 7 tubtob December 17, 2001. 21 ka tuig na ang nakaligada. Bugos niya nga kalibutan mga kabombo ang naglantaw sadto. O naging focus sila. Kag diri sa Bombo Radyo, Bacolod, Bombo Radyo Philippines, tigin isa-isa tani. Adlaw-adlaw nga tanan, may ara kita sang aton sini nga report. O gin pang, gin isa-isa gini kada adlaw sa aton sini nga international news, mga kabombo. We really got it first, we got it right, and we got it fast, mga kabombo. 21 years ago. At least may ara kita, no, for your information, FYI, sa aton sini nga world history, diri sa aton palatununan kahapon lamang today in history. No? Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom sa aton pagbalik sa aton main menu ang inyo sini nga makasaysayan pagkatapos gid lamang sini. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig, mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan.
Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Sa syudad sang Bacolod, ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 1997. Philippine Standard Time, 54 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Balik kita diri sa atong sinipalatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Biyernes mga kabombo baw maulanon nga adlaw. Bag-ulang gid no nabatian ta diri sa aton siniiya nga Studio A sang Bombo Radyo, mga kabombo, sa Studio A and B sang Bombo Radyo Bacolod, ang pagwaswas sang ulan, no? Madamol nga ulan, mga kabombo. Ti ang aton sini nga panumdum sa inyo, no? Sa aton si mga dearest listeners, sa aton si mga kabombo nga ti samtang nagaulan kun wala man lang kita sang importante nga kadtuan, no? Magpahimunong kita anay sa aton si tag sa kamapuloyan agud nga ti ang aton siniiya nga mga ang aton sini nga lawas no maano naton maamligan naton kay kabudlay gid subong mga kabombo kabudlay gid ang magmasakit. Bawal ang magmasakit no bawal ang magkasakit ika nga sa Tagalog. Kay kabudlay gid subong ang magbalatian. Wala labot nga kung kaisa gakasalaan pa kung sa ano-ano da no pero sa totoo lang ti ano man lang na, simple man lang na nga sulusangko sa mga kabataan, sa mga tigulang, no? Nagahuluhilanat, no? Kinataro, nagainubo, pero kung kaisa mambalta, ay ala, basi ano na ina, no? Amo kita sina ka, grabe gina epekto, no? Sa ginatawag ba lang COVID-19 pandemic, mga kabombo. So, better nga mangin mahinalungon kita. Magkaon kita sa mga nutritious foods, no? Kaangay sang ginasituit na ginadapat. Nga ti, may ara kita sang vegetables, no? Utan gid adlaw-adlaw nga tanan kung pwede pa lang. Isan-isanan lang sang kun ano da isang karne, kun isda, no? Kun nahidlaw gid man ta, pero ang pinakamayor nga ingredients no sa aton si menu dapat sa utan, green, leafy and yellow vegetables no. Back-upan ta na sa aton siniiya nga mga vitamins no sa aton si mga supplements kay kung kaisang aton sini nga ginakaon medyo gamay or jutay sa dapat naton iga-consume nga mga vitamins nga dapat magsulod sa aton sini nga lawas no. So that is why may ara kita sa ginatawag mga supplements no, mga vitamin C, ti inom ta na. I'm sure kada halos tanan sa aton sa nagka-COVID-19 pandemic no may ara kita sa mga supplements, mga vitamins and minerals. So ginaano naton, tumar naton no para magmangin mabakod kita no sa pag abot sining pandemic ngani no. Plus dapat exercise gid daw. Draya si Miss Jazz daw, ano ko daw guilty, no? Bisan gamay lang da nga stretching every day, no? Kung kag magpalamalhas ikaw, exercise dapat, no? Kinahanglan gid. Good diet, no? Nutritious foods and exercise dapat gid. Plus, ample time to sleep, mga kabombo. Bo amo ginang aton diri kalabanan, no? Maka-relate, no? Dodra kita yan naga-violate. We should have enough time to sleep at night, mga kabombo, no? Sa mga maedad na dapat 8 hours, 6 to 8 hours will do, no? In order nga maka-generate kita sa bago nga mga new and healthy cells sa aton sining lawas, no? Aton sining mga genes na mapabakod naton mga kabombo. Yung kaisa ti guilty ta na kay kulang-kulang baya nung aton si pagtulog kong gabi. Pero sort of reminder para sa aton mga kabombo, no? Wake up call para sa aton tanan-tanan that health is indeed wealth, no? Aton siniiya nga dapat nga manggad diri sa kalibutan. Ang pinakauna gid ang aton siniya ikaayong lawas, no?
Mga kabombo, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati, sa aton si Masuki. Yaring aton si nga letter sender sa Siningapon, nagapakilala lamang sa kay Estelita. Si Estelita, mga kabombo, is 70 years old. Sang Banwa sang Escalante. Ang kasaysayan ni Estelita, iyagin suguran, pinagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo sinipalatuntunan kahapon lamang, tawag lamang ako sa kay Estelita. Nagapanuigon karon sang 70 anyos. Bisan 70 anyos na ko, Miss Jazz, pero mabakod pa ako. Kaya nga, dapat gid ko nga magmangin mabakod. Tabi na gid sang time siyang nag-abot sa akon, ang akon siniiya nga isa kadako nga pagtilaw sa akon kabuhi. Miss Jazz, isa ako ka single parent. Isa ako ka iloy sang isa ka bata nga babae. Natabo ini, Miss Jazz, ang ako si hindi ko ginmalipatan nga parte sa akon si kasaysayan. Sang nag-abot sa akon na ako si bata nga si Inday Stella. Ini si Inday Stella, Miss Jazz, bali produkto ini sang amon sini pagigugmaanay. Sa akon sini nangin partner in life, hindi ko na lang pag-ihambal iya sini nga ngalan. Kay kun ang ihambal ko iya sini nga kompleto nga ngalan, apelyido, kung taga-diin siya, I'm sure, Miss Jazz, mabuhi gid ang tanan nga mga characters, mga nagkalanabo sa amon sadto, na nag-uyog gid sa akon pamilya, ag sa pamilya sang sini nga lalaki nga among iloy or among amay sa akon si bata nga si Inday Stella. Balaan mo, Miss Jazz, ang akon siniiya nga love story, ang amon si nga love affair sang amay sang ako si bata nga babae. Una-una, wala gi ko kay balo, Miss Jazz, nga may pamilya siya gali. Subot silingon, ang akon siniiya nga bata niya sa luwas. Sang akon sininangin partner, ang lalaki nga ginpalangga ko gin, Miss Jazz. Si Inday Stella, amo ining amon sini nga bata. Una-una, nakilala ko siya, Miss Jazz, nagpakilala siya nga single. Wala sang pamilya. Pero ulihi ko na lang, Miss Jazz, sa baluan, sa nagrinabuab na. Sa nagkadto diri sa probinsya sa Negros Occidental, ang iya sinimatudtuod nga asawa, kag mayara sila sang 3 ka mga kabataan. Ti Miss Jazz, nakibot gid kuya, kay kung sa ano pa, inosente ako sa amo to nga panahon, sang na-in love ako sa iya, huben pa ako, Miss Jazz. Di taga iban siya nga probinsya diri sa Pilipinas, nagpadulong diri kay ari diri ang pamilya man sa iya sini nga amay, ang iya sini mga katiyaan ari diri sa Escalante, Miss Jazz, diri sa probinsya. So sa pagkadto niya diri, hasta nga nagkilit anay kami, hasta nga ginpangaluyagan niya ako. In fairness, Miss Jazz, mabuot ining lalaki nga amay sa ako si bata, responsable. Sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, numayara kita sang flash report, numayara kita sang breaking news, no? Antes pa man kita magpadayon sa kasaysayan ni Lola Estelita, 70 years old, sang Banwa sa Escalante. Sa mga aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sining Masuki, no? Angan-angan no naton ara na sa aton sining nga linya, no, si okay, dali lang gid, no, sa aton sining nga linya si Bombo Faith, mga kabombo, no, sa aton sining nga isa ka breaking news, no, ang aton sining kasaysayan, no, sa aton sining nga letter sender, si Manang si Lola Estelita, 70 years old, sang syudad, no? I mean, syudad sang Escalante, no? Doon nalipat ako
ang Escalante gali ang syudad na ini. One of the cities here in Negros Occidental, no? The city of Escalante. No, ang istorya ni Lola Estelita, 70 years old sa Escalante. Aton ina nga sugpunan. Ari anay isa ka breaking news, no? Ang chairperson sang LTFRB nag-resign. Daw kadamo subong sa naga-resign, no? Nagahalin sa ilang pwesto sa Marcos administration. Yari sa aton sining linya si Bombo Faith El Shario, no? Ara sa aton sining linya si Bombo Faith, mga kabombo, isa ka breaking news. Palihog lang ko Bombo Mike, no? Kay we are about to end our program. Ati sige ara na, no? Ara na si Bombo Faith. Ati sige, breaking news, no? I-break ni Bombo Faith El Shario ang paghalin sang chairperson sang pag-resign sa chairperson sa LTFRB. Sa aton siling linya si Bombo Faith El Shario, Bombo Faith, Bombo Michael, okay na? Bombo Faith, come in. Once again, Bombo Faith, come in. Yes, Momo Jazz, mayong hapon, no? Si LTFRB, Land Transportation Franchise and Regulatory Board Chairman Attorney Cheloy Valicaria Garafil ang nag-resign, Bombo Jazz, agod nga pungko sa isa pagid ka post nga sa Office of the Press Secretary, Bombo Jazz. So kaina pahayag ni Attorney Garafil nga subong nga adlaw October 7 nag-render siya sang iyang resignation bilang LTFRB chairperson matapos naging ang offer nga magdapuko sa Office of the Press Secretary bilang Undersecretary ukon Officer in Charge, Bombo Jazz. Si Attorney Garafil, Bombo Jazz, ang gin-appoint ni President Ferdinand Bongbong Marcos nga magpangmuna o magpamuno sa LTFRB. Si Attorney Garafil ang nagserbe bilang Director Committee on Rules of the House of Representatives. Siya man ang nanging prosecutor sa Department of Justice na State Solicitor for the Office of the Solicitor General. Kung dumduman Jazz, sa last week, nag-resign si Attorney Trixie Cruz Angeles sa Office of the Press Secretary. So, subong, si Attorney Garafil na ang magapungko bilang Undersecretary or Officer in Charge, Bombo Jazz. Aha. So, Bombo Jazz, para sa breaking news, ini si Bombo, Glory Fitel Shario, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Glory Faith El Shario, mga kabombo. Isa ka, ano naman ini, nagauyat sa importante nga papel sa Land Transportation and Franchising and Regulatory Board, LTFRB Chairperson. Nag-tender naman sa iya sining resignation, mga kabombo. So, dugang nga madetalye siniya sa sining mga asod-asod nga pag-resign sa mga nagapungko sa pwesto sa Marcos administration. Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 3. Ato na lang ning sugpunan ang true to life story ni Lola Estelita, 70 years old, sang Banuas, syudad sa Escalante, no? I'm so sorry, I stand corrected, no? Syudad sa Escalante, diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ang kasaysayan ni Lola Estelita, no, aton ining sugpunan buwasa. Wala kita sang panahon, no? Antes pa man kita magsaybay-bay, yari anay aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. Ang aton sini nga igapaambit sa inyo sa Book of Proverbs chapter 3 verses 5 to 6. Nagasiling sa English nga pulo. Trust in the Lord with all of your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to Him. In all your ways acknowledge Him, and He will make your paths straight. Ang aton sini nga faith, bago lang nag-report, no, naghatag sa aton sa breaking news si Bombo Glory Faith
El Shario. O si Bombo Faith. Kaya siningangalan niya tuman gidya ka espesyal kag poderoso, no? Ang pagtuo. Di amo ni trust in the Lord with all of your heart. Okay, isa guilty kita kay ti aton si pagtuo lawlaw kag hawot-hawot mga kabombo, no? O galing kay ti hindi ta man na iya hindi naton mabasol ang tagsa ka isa sa aton kay ti human as we are. Pero sa grasya sang Ginoo yati iyaya kita ya ginatibong. Okay, ti gasarurot kita kung sa aton lang iyaya nga abilidad, kapasidad, mga kabombo, sa rurot kita pa idal waay kita ya. Pero bangod kay ti na kita ya sa Dios, gintibong na kita, no? Iyatagan na kita sang bago nga kabuhi, bago nga paglaom pinaagi sa sini nga anak nga si Jesus. Agin padala diri sa kalibutan nga sa maabot nga Disyembre 25 aton idumdumon. Kaya sini pagkari diri sa kalibutan, no? So kinahanglan i-exercise naton ang aton sini nga pagtuo bilang mga kabataan sa Dios. Kay siya naghambal, trust in the Lord with all of your heart. Hindi half-hearted kundi wholeheartedly gid. Kag hindi kita magsalig sa aton sini iya nga pag-ino-ino, ang aton sini nga kaalam, ang aton sa abilidad, ang aton sini nga pag-intsyende sa mga nagtabo sa aton na kabuhi. No, hindi kita diriya magsalig. Sa baylo, no, aton i-acknowledge ang Dios sa tagsaka every step sa aton sa pagpangabuhi diri sa kalibutan. Sa tanan nga mga sa tanan nga hitabo, sa tanan nga mga nagakalanabo sa aton sin mga desisyon, sa aton sin nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. In all our ways, we should acknowledge Him. We should submit to Him everything. Ibutang naton siya sinete ilan ang tanan-tanan naton nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. And He will make our paths straight. Tao lamang kita, ang aton siniiya nga banas nga ginausoy, tiko hindi tadlong kag nagaliwas kita sa perfect will sa Dios sa aton kabuhi. Pero kung aton siya nga seek ye first the kingdom of God and His righteousness, no? And He will make our path straight. We should submit everything to Him, mga kabombo. Oh? Sa Proverbs 3:5-6, amo nang aton siniiya nga mensahe, no? Trust in the Lord with all our heart and lean not on our own understanding. In all our ways, acknowledge Him, and He will make our paths straight. It's bye-bye time na mga kabombo. Nawala kita sa panahon. Sige hapon din inyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22
ikatuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila'y kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga-pungsod Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila'y noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bangod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang
dengue, hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding ukon pagdugo sang ilong, panit ukon baba kag pagsuka ukon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalang luya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalang yami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala ukon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnan ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO na ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatubag. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Diin ka makadto, Tring-Tring? Bisita lang ako sa akong tiyang at igulang na giday Rusing. Pila nang iya edad, haw? 99. 99? Buhi pa siya? Nagmigo-migo pa na gani ang iya magulang eh. Madali lang ko, day. Lapit man lang ang mursya, ah. Tya, Mayang! Ari na ko! Si Tring-Tring niya. Maduaw ko sa imo, ah. Ara ka na, Tya, Mayang? Ay, wala si Tya, Mayang. Ati, mapungko lang ko anay di, ah. Patod nga, nangutan gito siya mo. Kagang iyagin pangutan. Tugabang. Man, nanamian siya kuno kung danlog lang. Kay gadalhay lang siya tutunlan mo. Uy, ano ini? Isa kagarapon nga man ni? Samtang nagahulat ako sa iya. Mapungko lang ako diri, ah. Kag makaon sang mani, ah.
mayang, ha? Tring, tring. Ari ka? Ay, Tsa mayang. Ay, salamat kay nag-abot ka na. Mabisita ako sa imo. Ay, abaw. Salamat kay ginbisitahan mo ako. Nagwapa ka na gitring-tring. Natakaan ka bala sang paghulat sa akon? Ah? Ay, wala tsa mayang Nagkaon ko man ni. Ubos gido. Wala sang kaso Wala ko naman ginakaon. Kay hindi ako makadulot. Ko lang na ang tamis nga ara sa mani. Kag dason, ginatupra ko ang mani sa garapon. Man katigaan. Ano? Lolo Morris, malakat anay ako ha? Mangumpra ako. Ikaw lang anay bantay sang tiyanggi. Gaahaw, diin si Huling. Ay wala, pasagyapon makapauli. Ay ambot sa babae nga ina. Kundiin pa nga nagaedad na siya, dito pa kag naglagawan. Pero madali lang ko Lolo Morris Ay, Lolo Morris, ara naman si Buklan, ha? Kung maglakat daw sa wala utang, nakasunglass pa daw sa bulag Ikainit, Abi Albina mo. Ay, abaw. Ano ga init? Bisa nagabagyo? Nagasunglass si Buklan, no? Pro katahom sang iya nga sunglass Albina, no? Imported ina. May nahibalaan akong istorya sa likod sang sunglass nga ina. Ano nga istorya, ina Albina? May amigo na siya kunong imbalsamador. Kagbati ko, nagabulig kuno si Buklan didto, kagang ginasuhol sa iya. Amo ang mga epektos sang mga patay. Ano? Oo, Lolo Morris. Ang sunglass nga ina, amuin ang bayad sa iya. Kag kung hindi ako magsala, ang sapatos niya nga ina, iya man na sang patay. Matuod, Albina? Ay, wala man siya nahuya, no? May huya pa na siya, haw? Ay, kalain gali kay Tagoy. Amugid. Ang Buklan nga ina, ang pinakamalain nga tao sa bugos nga barangay Munay. Ay, kalain.
Atan, tanawang barikuson, no? Oh, gatuwas-tuwas, gid. Kung hindi ako magsala, ako naman ang iya ginalibak. Dali ka. Libot to sa piyako. Pamati ito kung anong ginambalan nila nga duha. Confirm, Tio Tagoy. Nalibakan ni Chelbina. Ngangi mo kuno gamit kag bayo. Iya sang napatay nga ginaimbal sa mar. Ano? Tempuhaw nga barikuson ni ay? Wala siguro kabalo ay. Ngagin padala niya ni Susang. Paagi sa balikbayan, Bax. Nahisa gid ang barikuson nga nasakon. Tio Tagoy, siling ni Chelbina, ang imo kuno sang glass, iya na sang bangkay nga bulag. Kap. Amon siya nagkawat sang ido ni Makoyo? Si Bino? Ikaw gali ang nagpangawat sang ido? Gai ko man nga daw sa ido man ang tsura mo. Kap, nagsala ka mo, Kap. Wala ko yan nagpangawat sang ito. Mabuti ka pa, ha? Mabuti ka pa? Madamo siyang nakakita ba na? Sang lampusan mong ido ni Makoy. Wala ko yan maglampos ang ido ni Makoy. Nagsala ka mo, Kap. Inosente ko iya. Gali. Abi, pakantaha si Atan. Kung hindi ka ako, nga ikaw ang nagkawat sa ido, bato tahon ta? Wala ko yan nagkawat sang ido. Kanta na. Hindi ko daw. Hindi ka magkakanta? Bato tahon ta ka? Isa. Duha. Sige na lang. Makanta na ako. Makanta na kuno si Atan ho. Sige na, kanta na. Kay mamati kami. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you! Lolo Mores? Ano ina, Albina? May kaduan ako. Ginimbitar ako nga magtambong sa parte. Gani, ikaw mabantay sang tiyanggi, ha? Kag hindi kagid magalin sa tiyanggi, Lolo Mores, ha? Man base balakon kawaton ni buklan ng aton pinakas kag chicharon.
ako ang bahala. Kung ari di siya, hindi kagid bang kumpiyansa, ha? Kay man, tamaan na siya nga daan kamaro. Sige, dira ka na. Bye-bye. Kung makalin si Albina, manira ako sa tiyangge. Masugilanon ako sa akong migo nga si Palos. Uy, anay ka. May babayi nga nagapakadro dire. Do sa baguhan nga tsura. Ay kung hindi ako magsala, hindi ni siya taga barangay Munay. Man ang yuhom-yuhom niya sakon, mayugid. Kung hindi ako magsala, mautang ni siya mo. Mayong agaw! Mayong adlaw man. May kinahanglan ka. Pungi kong kauhang. Hala, punga man eh. Sino ngalan mo? Kaluta, Milan ko. Anong siling mo? Kaluta, Milan ko. Liwata abe? Kaluta, Milan ko. Ay, hindi kuya ah. Iba na lang pakalutas na. Kung buhay mo, kasi ngulang na sa imo. Wala ka manaha? Ang haron na maunta. Dira ka nagahi ah. Yaw siya ngangu ka. Uy, hala. Ato na siya. Nagbalikid pa siya kag nagapaturong sa akon, ho? Ay sinugid bala ngalan sang babae nga to? Kabastos man sa iya. Ay na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan dito yang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan. Bata o kuntigulang. Mga kasaysayan dito yang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan dito yang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton. Bilanggo sa dagat na apoy,
Di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagparamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad, liwat nga nag-agi si Ernest sa kay Pidek kag kay Berto nga nagainom. Kaginsinggitan siya sini nga magdulog. Apang ginpaburhutan lang ni Ernest ang iya nga motor sang mag-agi siya sa duha. Samtang, ginsugiran ko si Miga Reyna sang natabo sa akon hinablos nga ginsita ni Berto. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon katapusan nga pagsaysay diri sa Provincial Jail. Bumiga, ginsita ni Bertong akon hinablos. Ginpasibangdan niya ini nga rapist. Kag siya kuno nag-rape kay Anita. Si Berto gid lang ang nag-rape kay Anita, hindi bala? Oo man gani. Nagkahibalo kita sina. Apang ginpasulian pa siya ni Berto. Baw katuntugid. Mabatas pa niya nga magpasibangod sa hinablos ko. Ay! Mailan tali kung wala kita makahibalos ang matuod. Miga, sugira naton si Miga Kunja. Ay hindi na lang. Isa pang alinganga nga ina. Sa baylo nga ipapriso niya si Berto. Ginapin-apinan pa niya. Ay ahay, makaluluoy man si Anita no? Amo matuod? Do sa baghak man inabing si Kuncha mo. Nagkahibalo na gid siya nga si Berto ang nag-rape sa iya anak. Nagahipos-hipos lang siya. Ay, Miga Ingkar. Miga, may isugid ako sa imo. Ano ina, Miga Concha? Nakilala na ni Berto kung sino ang nag-rape ka, Anita. Ha? Uti, sino ko no? Ambot kung sino ang iyang ngalan, Pero basta, nagapati gidya si Berto mo. Nga amo atong nag-rape kay Anita. Nagasakay ko no sa motor. Kag katikalon ko no maghulag. Nagsala lang kami aguro, Miga Concha. Ang lalaki yang nga ato, hinablos ko. Ano? Hinablos mo? Oo.
Nagbisita lang tuya sa akon. Kag nagsiling siya nga nasaipan siya kunong nga rapist ang bana mo. Amo gali? Ati, nagpati man siya miga ingkar? Oo. Man ginpathagan ko man siya mo nga nagalahog lang na si Berto. Miga, pasensyahan na lang ninyo si Berto. Wala na ato Silinga lang si Berto nga wala man ato kay Ernie. Ati oo hambalon ko si Berto. Isugid ko sa iya ang imo nga ginsiling. Miga, wala sila makahibalo. Nga nakahibalo kita sang matuod. Nga si Berto ang nag-rape sa kay Anita. Oo man. Pero abi mo, Miga, nagailit gihapon ang ulo ko sa Berto nga ina. Kag sa asawa niya nga si Concha. Ay, ginahimo pa nila kita gagaga ba? Sila gid yang natuntuhan naton. Ay, kadlaw lang ko sa ila. Kabay pa nga hindi na dire magbalik si Ernie. Hindi ko nga daan maluyag nga maumid siya Amo man kita, Miga. Tusa na konsensya man kita. Kay ti, nakahibalo kita sa matuod. Apaw naghipos lang kita. Oo man. Wala kita nagahambal. Samtang kita ang nakahibalo sang tanan. Oo man, Miga. Pamatsyag ko. Daw sa wala kita sang pulos nga banwahanon. Amo matuod. Kag si Concha, nagapati man sina, nga wala kita makahibalo. Ay, Miga, kadlaw lang ang buli naton sa ila. Anong siling mo, Concha? Hinablos ni Ingkar ang lalaki nga to? Oo, Berto. Hinablos niya to. Kag ang ngalan, amo si Ernie. Nagsugid mo na si Ernie nga ina, nga ako kuno ang nagsita sa iya, kada pa si bagod nga ripis siya? Oo, pero nagalahog ka lang kuno. Dumdum ko kung maging sugid pa siya ng iban. O ti ano, wala ba niya ginsugid nga kung ano natabo kay Anita? Wala man kuno. Ati mayo ko na mo. Wala sa mili kahibalo nga iban sa natabo sa kay Anita, kundi kita lang nga tatlo. Pero basib na ko may nahibalaan siya kinahanglan makasiguro ako. Pabayin na lang na Ay hindi Masabay ko sa madakpan nga daan nga ginatulok niya ako sa masakit mo. Do may bot silingon ba ng panulok niya sa akon? Do sa may nahibalaan gid siya. Silingon mo siya Basib na kon magpanugid si Anita sa iya. Nagsiling man si Anita nga wala siya sa iban nga ginsugiran, Berto. Kinahanglan nga makasiguro gid ako Man ko makatulog sa ako ng lalaki nga to may bot silingon Nagaplano sa siguro nga mabado sa ako tungkol sa ginhimo ko nga pagsita sa iya. Nagsala gid siya tungkol unahan ko siya. Sa tion nga magbalik sa dire, mahinulsol gid siya. Dali na lang ako makalambot sa barangay ni Tia Ingkar. Hindi madula sa akong kaisipan ang ginsugid sa ako ni Tia Ingkar. Nga si Berto mismo ang nag-rape sa ilang anak. Pagkatapos, may guts siyang ipasibangod sa akon. Ang puhaw nga tao ni si Berto Tudloan ko ikaw sang leksyon. Sa sina, mabiral pa ako kung buhaton ko ina sa iya. Manginhero pa ako. Pero hindi bukon kong ulos ang animal nga ato. May
May panagupnop si Berto nga nakahibalo kami nga siya ang nag-rape kay Anita. Tungod base kuno nagpanugid si Anita sa amon. Kag ginadumtan gid niya ang akon hinablos. Sa piyak nga bahin, si Ernie naman nagaplano nga bagbalik sa amon barangay. Sa pagpadayon ko pagit. Migberto, Mig. Oh, Mig. Ang nagapakadto nga nagasakay sa motor, amo na siyang tao nga ginsita mo. Oh, nagbalik siya. Siya matuod, oh. Siya matuod din, ha? Ba, wala gid siya matudla, ba? Kagbipitik, tumanon kong gansiling ko, ha? Nga mahinulusol gid siya kung magbalik sa diri. Aray ka ba? Si taon ko ba na sa liwat? Ara na siya. Hoy! Tunog! Nagdulog na si Meg. Ano tani, sir? Nagbalik ka gid, no? Nalipat ka ba na sa ginsiling ko sa imo nga kung magbalik ka diri? Mahinulusol ka? Anong labot mo kung magbalik ko? Imo ni dalan? Wala man ko kakita nga may pahibalo diri nga dalan mo ni. Kaisog gid sa imo, no? Idugda, kay mapadayon ko sa paglakat. Hindi. Hindi ka makapatayon sa pagsunod. May buhaton pa ako sa imo. Anong buhaton mo? Dugmukon kong ulo mo. Ah, gali. Hindi ko ikaw pag-isulan. Bangod tigulang ka na. Apang madumduman ko gani, nga ikaw mismo ang nag-rape sa imo manak, nagainit ang ulo ko. Ba? Ano? Anong sari mo? Ako ang nag-rape sa manak ko? Ikaw! Kag wala na sang iban. Gani kinahanglan, bawion mong imugin pasibangod sa akon, nga ako ang rapist. Kagago si mo. Tigulang ka pero wala ka Hindi ako tigulang! Ah, oo. Kag amo ng rason nga bata na lang ang ginrape mo? Kay amo lang ang masarangan mo nga tuntok ka? Hangkaton ko ikaw. Kaya nakahibalo ako nga hindi ka magbato. Bangod nakahibalo ako nga mahapos ko ikaw bakulon. Hala, sige na. Bawian ang ginhambal mo sa akon nga ako ang rapist. Kag ako ang sala mo. Hala, Berto, Meg, ikaw galit nag-rape sa manak mo? Hipos! Wala ko yan sa labot sa natabo sa iya. Kag ikaw ka tarantado ka, batuan ko ikaw. Aray! Tikman, hindi nagduyog-duyog ka? Amo na bagay sa imo. Te, tigulang gali ha? Meg Berto, may bato galing inumol mo? Sapat ka nga tigulang ka. Ako naman, Ari pagid! Ari pagid! Hoy! Natumba ka, Meg! Manawag ko tanod! Hindi! Hindi ka magtawag sang tanod rin sa barangay, ha? Bakulon ta magkakaroon. Tindog ka lang ta! Kag magtanaw kung anong matabo sa Berto nga ini. Ate ho, matindog ako da! Hoy, ikaw, hindi ka mag-uraroy. Tindog! Na, amo na. Tindog. Hindi ka magkurog-kurog. Mabato ka man na yan? Ha? Ha? Dunutong kong ba mong ina. Nabutigon ka? Tigulang ka pa, ha? Na, sa wala ka pa madunot sa prisuan, bakulon ko na ikaw. Gusto na! Ano gusto na? Ha? Ha? Bukon kong ulong mga tuntok ka. Patagan ko ikaw sang leksyon animal ka. Gusto na to, wala na sa gahulago. Basi patay na na. Buhay pa siya. Sipaon ko ikaw matigulang ka. Ati buhay pa siya, hagaignok pa. Ari pagitay. Hindi na ako magliwat. Buhay ka pang animal ka. Patyon ko ikaw, Berto. Hindi ako pagsakit. Ito lang ko pa uli. Patyon ko ikaw, Berto. Animal ka. Kinanglan madula ang mga rapist sa kalibutan niya ini.
Tingnan ko sa pulis. Paloy ka. Dalon ko ginman ikaw sa pulis. Pagkatapos nga sabton mong tanan ko nga pamangkot. Oo. Ano yun na? Anong buhat? Ikaw ang nag-rape sa manak mo o kung hindi? Ano ato? Oo o kung hindi? Oo. Ano kay kagwapa saya? Dason! Lamaron pa. Ano ba nasulay ako? Wala. Nasulay ako. Wala, Berto. Ikaw ganyan gali. Kagberto, ako on mong imugin panghambal, ha? Pidek! Tato. Isa ka sa mga saksi, ha? Ate, uto. Matestigo ako, ah. Sige. Magtawag ka na sang ambulansya. Kukunsa, patawara ako. Hindi man kumaluyag ang buhato na to. Habang nasulay lang ako. Ang matuod, Berto, akig ako sa imo. Apang wala ako sang mahimo. Kag subong, nga ara ka dira sa sulod sang prisuhan, isa ako sang matestigo nga ikaw ang naglugos ang ako nanak. Kag amo man si Anita. Siya mismo ang nagpanugid sang tanan nga ginhimo mo sa iya. Malain ka, Berto. Malain ka! Ay, migarin Ay, abaw, Diyos ko. Nag-ako gid man si Berto sang iya sala. Nag-ako na siya. Managsugid na si Anita sang tanan nga natabo sa iya mo. Ay, salamat. Salamat ko na amo. Wala na kita sang kahadlukan nga may mabakol sa aton. Ay, salamat. Nahataga na gid man sang hustisya ang natabo kay Anita. Nahataga na gid man siya sang hustisya. Si Berto, napriso sa munting lupa. Kag si Anita naman, nagbata na sang isa ka babayi. Kag subong, sila na lang ni Concha ang nagapangabuhi. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Ang inyo tagpasakop, Inkarnasyon sang Negros Occidental. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Ngaa. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary.
Diary, bahin sa nagligad, naglaom gid si Cathy nga mangin mag-abyan na sila ni Israel. Apang naakig naman ini sa lalaki, sanggin sulit sila sa pagsambit nga kiridar sa santag-iya sang hotel. Ganigin pahalin niya ini. Pagkaaga sina, nakibot na lang siya sa nangin bisita niya si Israel nga may dala nga peace offering nga bulak, dala ang kamera sini. Kani amo na ang kalipay niya sa pagpadayon ng kapagin. Mamangkot lang ako sa imo, Kat. Oh? Ano bala, ina? Anong buhaton mo kung makita mo ang mga tinuga nga ginpakamahal mo? Apang ginuiban ka? Kagin sakit sa gusto baratyagon mo? Para balay na sa ako ng pamangkot mo nga, ina? Gusto ko na mahibalaan ng sabat mo kung anong buhaton mo. Kung magabot gid man ang tion nga magitaay kami ni Bikbik nga utod ko. Basi kung mapatay ko si Ronilo, sa ginbuhat nila nga pagsakit nila sa akon. Anay ka bala? Nga nakapamangkot ka sina? Naagyan mo man balang naagyan ko? Naagyan mo na balang naabtan sa kama ang utod mo? Kag ang babae nga mahal mo? Oo. Nasakitan ako. Nasakitan ko sa mabtan ko sila. Nga nagahaksanay kag nagahalukay sa kama. Sa mismo panimalay ko. Nakahibalo ka na sang parte sa amon ni Ronelo. Kag sa akon wala sang huya nga utod. Pwede ko bala mahibalaan ang natabo sa imo? Amatod, ang akon utod nga lalaki, kag ang girlfriend ko. Ginuiban nila ako. Nakita ko sila nga nagahalukay kadua sa mismo kwarto ko. Kagabi ng adlaw na tabong aksidente. Hindi gali aksidente na tabo sa mga duha sa utod ko. Kundi ginhungod ko nga padasigo ng pagpadalagan sang auto. Agud nga ibunggo ini. O galing, ginago sa utod ko maribela, kaginsumbag ko siya. Kaginbunggo ko ang sarakyan sa poste. Amo na ito na dumduman ko. Sang magbugtaw na ako, ara ko sa ospital. Nabatyagan ko ang nabatyagan mo. Pero hindi ka na magpangasubo. Kay makita mo, madula man ang kasakit nga nabatyagan mo. Malimtan mo nga kaisa. Nasakitan ka. Pero wala ka sang dapat nga kanugunan. Bangod ginbuhat mo na ang tanan para sa tao nga mahal mo. Hindi ikaw ang nagkulang. Makabumuon ka dayon. Kung buligan mo ang kaugalingon mo. Pareho sa akon. Ang bot mo silingon, naka-move on ka na? Napatawad mo na sila? Oo. Kaginakabig ko nga isa na lang kadamgo para sa akon ang natabo. Siguro, bangod ina sa akon nga pagpangamuyo. Ngahatagan ako sang bulig sang mahal nga Diyos. Hatagan niya ako sang kaisog. Agud nga, mapakigbatuan ang tanan. Kag madula ang nabatyagan ko nga kaakig, kag dumot para sa ila. Ginaako ko. Nga hindi palubos ang akon pagpatawad sa akon utod. Apang malapit ko na lang nga mabuhat, ina. Mayo ka pa. Ako, hindi ko pa mahibalaan kung napatawad ko na sila sa lubos o kung wala pa. Pero luyag ko aning paturon ang kaugalingon ko. O galing ako maghigog maliwat. Husto ang desisyon mo nga, ina Israel. Amo man ina ang balatyagon ko. Luyag ko man nga pamatud ananay sa kaugalingon ko. Kun bala, wala na sang nabilin nga kaakig sa akon manghod. Kag sa kay Ronilo. Amo lang, ina.
telepono. Hello? Cathy? Eunice? Ikaw? Oo, ako ini. Saan ka mapauli? Oh, nga aman. May natabo bala? May ara. Ano? Si Big abi mo. Ginapulit niya ako, permi. Si Bik? Oo, ang manghudo pala. Ay nga aman. Ano si Bik haw? Hindi ba lang nagtaba na isla ni Ronilo? Antes ako maghalindira? Oo, pero nakabalik na siya. Taghalos adlaw-adlaw. Nagapamangkot siya sa akon kung saan ako pa na mapauli. Nga ahaw. Anong kinahanglan niya sa akon? Sa banta ko, maluyag siya nga makig-uli si imo. Luyag niya nga magpangayo sang patawad sa imo. Akig ka pa bala sa iya? Hindi na. Ate, salamat naman kun amo. May bunga galing pagbakasyon mo. Ay, nga bala nga hindi ka na lang magpauli diri. Para nga magkitay na ka mo ni Dikdik. Amugid man ina ang plano ko. Mapauli na ako dira. Antes ka pa manawag sa akon. Nagaplano na ako nga magpauli dira, Eunice. Matuod? Oo. Maabot ako dira sa madason nga adlaw. Makikita anay ako kay Daddy, agod nga magpaalam. Sige. Mahulat kami. Bye. Bye, Eunice. Hindi na ako magpaalam kay Israela. Nakahibalo ako. Nga hindi pa siya handa nga magpauli. Bangod, wala pa niya nalimtan ang iya girlfriend. Ang dumdum ko, nakalimot na siya bangod sa akon. Salagali ang akon paghangop, sang pagulikid niya nga ginapatangod sa akon. Gani, kinahanglan nga mangindulaan ako sa kabuhi niya. Kalimtan ko na lang ang nagpatunga sa amon nga duha diri. Nagsugilanon kami ni Cathy sa telepono, kaginsugiran ko siya nga gusto na nga makig-uli ang niya manghod sa iya. Kaginsugiran man niya ako nga mapauli na siya agad magkitay sila nga duha. Sa pagpadayon ko pati. Hi, Eunice! Ay, Cathy! Doon hindi ako makapati nga makapauli ka na. Wow! Sa panulo ko, naga-blooming ka subong. Nakapaayos sa imong pagbakasyon mo, ha? Oo, Eunice. Nakabuligid sa ako ng akong pagbakasyon. Kag nagapasalamat ako. Kay gintuman mong akon ginsiling, nga ikaw lang ang makahibalo sang akon pagbalik. Nakaibalo na si Bik. Si Bik? Oo, Cathy. Ikaw no ganing ginahulat niya eh. Kag nga Kat. May sugid ako sa imo. Na-aksidente si Ronilo. Na-aksidente si Ronilo? Oo. Na-aksidente siya. Kag kumato subong sa ospital. Kagamoy ng rason. Kung nga kinahanglan na magpauli ka na. Apang ano ang labot ko dira? Wala na ako sang kaakig sa ila. Matuod na ginsumpa ko sila. Apang bunga lang ato sang kaakig ko. Apang wala ako sang handom nga may malaing nga matabo sa ila. Hindi ako mo sinakalain. Nakaibalo ako. Apang, please naman no. Magpakighambal ka kay Bik. Nagahulat siya sa imo. Sa diin bala siya? Sa balay. Nagahulat siya sa imo, Cathy. Manang Cathy,
na ako. Nakaibalo ako nga hindi husto ang ginbuhat na mo ni Ronilo. Kag wala man ako maglaom nga makadangat sa musadto ang tanan nang wala. Wala ko sa handom nga magtraidor sa imo. Apag natabo na ato eh. Kung hindi mo man ako mapatawad nang bisan si Ronilo na lang, patawaran siya nang nagakumato siya sa ospital. Kag nakahibalo ako nga ikaw lang ang ginahulat niya para nga makapangayo siya sa patawad. Nang patawaran siya palihog. Maluhoy ka! Si Ronilo. Nagapiyong ang iya mga mata. Kag madamo sang tubo nga natakod sa lawas niya. Ay. Ronilo. Nakahibalo ako nga mabatian mo ako. Ako ini. Si Kati. Kag napatawad ko na kamo ni Bikbik. Magbugtaw ka, Ronilo. Maluoy ka kay Bikbik. Kag sa mangin anak ninyo. Magbugtaw ka. Para na lang sa ila. Napatawad ko na ikaw. Kag ang matuod. Ginpasalamatan ko ang aton pagbulagay nga duwa. Bangod kun hindi. Wala ko makilala ang lalaki. Nga amo ang natun-an ko nga higugmaon. Magbugtaw ka na, Ronilo. Please. Bugtaw na. Ay. Ba? May nagbukas ang puwerta. Apang wala man sang nagsulod. Ay. Basi ko nagtalang lang siya sang sudlan nga kwarto. Basi nagtalang lang. Ay, salamat. Amat-amat na nga nakarecover si Ronelo. Kag wala na ako sa nabatsyagan nga kaakig sa akong dughan. Ginbaton ko na ang kamatuoran. Nga kami hindi para sa isa kag isa. Ay, si Israel. Kamusta na yan siya? Ato pa bala siya dito gihapon? Madugay na nga wala kami sang balita sa isa kag isa. May nagsulod? Israel? Ang dumdum ko, anay ko narimtan mo na patingalan ko. Nakapauli ka na gali? Matuod, madugay na ako diri. Madugay ka na? Apa nga wala ka nagpahibalo sa akon? Nagasunod lang ako sa imo sa magpauli ka. Ang matuod, ato man ako dito ganit sa magduaw ka kay Ronilo sa ospital eh. Ikaw? Ikaw atong nagbukas ang puwerta? Oo, ako ato. Alaom ko anay kung wala mo pa malimti ang ex-boyfriend mo. Gani nga nagalin ako. Kag wala na ako magpakita pa. Apang sa ulihi, nagparawag ako kay Eunice. Kaginsukiran niya ako. Nga nagsala ako sa pagpaminsar sang hindi amo sa imo, Kathy. Patawara ako. Apang amoy na matuod eh. Daw, di ako makapadugay nga iti ka makita. Kabalagi hapon mo. Kamusta na galing utod mo? Nagkitain na bala ka mo? Oo. Nagkita nila kami nga duha. Alang-alang nga isa sa pagparapit sa ako ni.
Akong nag-una sa pagpangayo sang sorry sa iya. Kag ina bangod sa imo, Kati. Kung nakapatawad ka, ako man, nakapatawad na ako. Isa pa, luyag ko nga sa wala pa, makapatawad ako nga wala na ako sa ginahuptan nga kaakig sa akong tughan. Sa wala pang ano, Israel? Sa wala pa ako makasiling nga, I love you, Kathy. Ang dumdum ko, hindi ko na ina mabatian sa imo, Israel. Kathy? I love you too, Israel. Kag hindi ko ikaw pagbayaan tubtubsan, oh. Promise. Ako ang nanging bridesmaid ni Kati sa makasal sila ni Israel. Isa ini ka malinong kag malipayon nga kasal. Kag ang best man naman ni Israel, among iya manghod. Subong, makasiling ako. Nga nahatagan sang matahom nga katapusan ang ila kasaysayan sa paghigugma nga duha. Sa diin, ako ang nanging saksi. Tubtob din na lang ang akong pagsaysay. Tubtob sa liwat Dear Diary, Eunice. Amuyad to ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 katuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sa hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 3 minutos sa nakaligan sa taknang alas 5 sa hapon, maing hapon, mga kabombo, Negros Occidental. Sudad sa Bacolod, Kabirog nga Western Visayas. Nagapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga adlaw sang Biyernes, Oktubre 7, tuig 2022. Kag sa ato sa linga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin nga 79 días na lang, Pasko na. Kagkaroon makabombo lito na kita sa ato sa ring mga headlines sa sporadic encounter liwat nga nagluntad sa Barangay Carabalan na Himamaylan City kaina sang aga. Una nga nag-upload sang litrato angot sa hindi kumpirmado nga napatay sa Carabalan encounter kahapon natumod sa militar nga opisyal sang city government sang Himamaylan. Ginatos kami evacuate sa Carabalan, Himamaylan, wala pa nakapauli bangod palayon pa ang clearing operation sa mga soldado. Mga nagdaog sa ginhiwat nga first Ascenso Bacolod Circuit Race, nagahangla pa sang ilang premyo. Organizers sang first Ascenso Bacolod Circuit Race nagpatag angot sa delayed nga pag-release sang premyo sa mga nagdaog, naghingyo man sang pasaylo. Hayahay sa mga eskwelahan sa Thailand, ginbutang sa half-mast bilang pagkigunong sa pamilya sa mga napatay sa nursery mass shooting. Kagkaroon makabombo lito na kita sa madetalye, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Glory Faith El Shario. Ako naman si Bombo Ponce Espino, nagluntad naman ang linupo kay nasa aga sa isa kabahin sa Barangay Carabalan sa syudad sa Himamaylan kasunod sa engkwentro sa tunga sa mga miyembro sa 94th Infantry Battalion kag makatapos ang New People's Army. Sa NTV sa Bombo Radio Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 3rd Infantry Brigade, antes alas 6 kay nasang agan abutan sang tropa ang ginapatihan nga miyembro man sang grupo nga nakaengkwentro sang masoldado kahapon. Suno kay Pasaporte, malipot lang ang pagbaylohan na isang lupok sa armado nga mga lalaki. Nagparegon man sa Pasaporte sang aerial reconnaissance agud makahatag sa mga soldado sang aerial visuals nga ila magamit sa parayon nga operasyon. Suno sa Army official, may mga shots nga hindi na nila mapagwa sa publiko bangod para lang ini sa consumption sa mga soldado. Tinutuyo lamang sang aerial shots nga ginrelease kay inasuno sa kay Pasaporte nga makitan sa publiko kundi damping encounter site. Kahapon naka-recover ang mga soldado sang backpack nga may personal nga kagamitan sa mga rebelde. Sunod diri medyo maluya na ang mga rebelde kung wala sila nakakaon alin kahapon tub-tub sa subong. Grupo gyapon na ginapatihan namon part ini sa enkwentro man kahapon. So na amon ni ginatrack sa aton tropa, so enkwentro gamay lang ni yung enkwentro nila kina. So ara no. Ang kabay sa pagpahayag ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ginatumod sang 303rd Infantry Brigade kung ano nga motibo sang persona nga nag-upload sang litrato. Kahapon nga nagapakita nga duha ka mga kabataan o kung duha ka mga bata nga lalaki ang napatay kadungan sa engkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag mga miyembro sang New People's Army sa sitio Sigang, Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan kahapon. Sa interview sang Bombo Radio kay 303rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, may nag-circulate nga mga litrato kahapon angot sa ginreport nga napatay apang hindi ini matumod bangod wala sang na-recover nga bangkay sa encounter site. So kay Pasaporte, nakaandan na sang 303rd Infantry Brigade nga gina-retrieve sa mga soldado ang bangkay kag gina-turn over sa pamilya kag amutan sa pagpabulong o kung sa pagpalubong. Santo sa pag-trace sang tropa, isa ka opisyal sang LGU sa Himamaylan ang una nga nagpagwa sang litrato nga ginhatag sa isa ka news outlet nga amuman ang nag-upload sini. So sa Army official daw kaangay nga may effort nga
patalangod ang publiko angot sa batuod nga sitwasyon. Bangod na trace na nga opisyal sang LGU sa Himamaylan ang nagpagwa sang mga litrato, ila hibaluon ko ano ang sabat sini. Ginpanindugan sini nga hindi sa militar ang burden of proof sa pagpabatuod nga wala sa napatay kundi ang outlet nga una nga nagpagwa sang litrato. So kay pasaporte lan tawon nila kung ano ang mangin liability sang naghatag sang malisyoso nga litrato kag kung ano ang motibo sini. Do may ara effort no certain individuals na i-mislead no ang situation. Okay. Ang publiko nga kung amo ni nga nagkalamatay at kabataan pero siling ko we are getting reports on the ground sa kung amo incident pero wala tanaw ko daw na-correct somehow daw ginbawi pero siling ko ara na so ginpatrace nato nini ang information kung di nagalin ang picture so sa mga law accordingly is isa ka official LGU sa mga bayan. Nabatian si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commander ng 303rd Infantry Brigade. Gina-assess sang Philippine Army ang sitwasyon kung panagutan na ang residente sa Barangay Carbalan, sunod sang Himamaylan nga nag-evacuate kahapon kasunod sa enkwentro sa tunga sa basoldado kami miyembro sang New People's Army. Sa interview sa Bomba Radio Bacolod kay 303rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, sporadic lang ang pagbala ng isang lupok. Kinasa aga kamalapit lang sa sentro sang Carbalan ang site. Sunod kay Pasaporte, gina-assess ang mga na-trap nga armado nga rebelde sa lugar. Bangod contained ini sa isa ka area sa pagkatapos niya, igadeklara na sa militar nga safe na nga makabalik sa ilang balay ang mga residente. Sunod sa Army official nga nagpasalamat sila sa suporta sa local government unit sang Himamaylan kag sa Philippine National Police sa evacuees kag pagpasiguro nga yara sila sa luwas nga lugar kag hindi maipit sa enkwentro. Ginpasaligman ni sa ini Pasaporte nga ginasunod nila ang rules of engagement nga hindi maipit ang mga sibilyan agud sila ang luwas. Pagkatapos ini, we will i-declare immediately na safe ang iyaw nga magbalik kung kumakuha ng grupo or kung maka-escape po man sila or makuha. So, amo na, nga ang ara nagkanto din na ang Carbalan ang ining armado. And may gapon nagkapasalamat sa LGU sa Himamaylan. Si Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade. Samtang manugsukat na sa isa ka semana ang nakaligad, apang nagahangla sa gihapon ng mga riders nga nakigbahin sa first Ascenso Bacolod Circuit Race nga mahatag ang ilang premyo. Ang first Ascenso Bacolod Circuit Race ang ginpatigayon sa Orolan sa Barangay Alihis sang Oktubre 1, Tubtub 2. Kay nasang aga, nagpadulong sa Bombo Radio ang rider nga nagpakilala lamang kay Arnold. Agod ipanawagan sa mga organizers nga kung mahimo, ihatag na ang premyo sa mga nagdaog bangod ilaman gid-anunsyar nga ipadala ini sa GCash pagka Lunes, Oktubre 3. 50 ka mga riders na nakigbahin sa circuit race, kag iban sa mga ini ang nangayaw pa nagikan sa iban nga bahin sang Visayas. So kay Arnold, may ginpirmahan sila nga dokumento kung sa diin nakabutang ang kantidad sang premyo nga ilabatunon. 4,000 pesos ang premyo sang champion sa kada kategory, 3,000 pesos ang iya sang first runner-up, samtang 2,000 pesos naman ang runner-up. Masobra 25 ka mga riders ang nagahulat sa karon sang premyo sa kabukasan niya 15 ka mga kategory. Sa tion nga makig-angot ang mga ini sa organizers, ilagi na pahayag nga hindi pa mahatag ang premyo bangod under processing pa ini. So kay Arnold, wala sila sang katutuan nga opisina sa mga organizers bangod hindi nila ini kilala. Nagpanawagan ini sa mga organizers nga kuntani mangin patas sa tanan nga mga riders bangod taga-Bacolod man ang kalabanan nga participants kag naggasto sila para diri kaangay sang preparasyon sa motorsiklo, goma, registration, kag pagkaon. May dugang naman nga gasto ang mga pangayaw. So diri 700 pesos ang registration sa kada kategory apang wala gid sang may nahatag bisan pamahaw. Hindi kaangay sa iban niya nga ginpasakupan nga mayara sang libre nga panyaga sa ginbayaran nga 700 pesos. Nagkambal sila sang pag-awarding nga mangayo sila GCash number tapos isend lang nila sa amon pagkabuas. Na pagkabuas sa subong 5 days na wala gyapon kami kabaton sang ilang sang GCash. Ginlawa kami kag gimpang list gimpang pirmahan kami. Pagkabuas Monday dapat isend na nila. Hasta subong wala gyapon. The message kami sa ila ang nakabutang processing 1 to 2 days. Si Arnold sang Bacolod City
Samtang gilay naman nga nagsabata ng organizer sang first Ascenso Bacolod Circuit Race kasunod sa reklamo sa rider nga nakigbahin sa event. Sa interview sa Bombo Radio kay Jun Yamamoto, nagsapol sila kapon sa ilang grupong organizers sang circuit car show kag motor show. Sunod din wala nagka-problema sa una kay ikaduhang adlaw sa event bangod natagan sila tanan sang trophy kag cash prize. Apang nagka-problema sila sa ulihing adlaw sa event bangod wala pa ning agaw pasulod ang mga sponsors. Bangod nagbagyo sa Luzon wala nakasulod ang mga trophy sa ulihing adlaw bangod wala nakaabot ang stocks ng sponsor. Diri na nagdesisyon si Yamamoto nga baklan ang tanan nga winners sa car show, motor show kag sa circuit. Sanggit sekyar ni Yamamoto ang tanan nga dapat premiuhan. Iya na tukiban nga wala pa nakakomply ang iban sa mga sponsors. Bagod sa niya naghinyo ini sa tanan nga mga riders nga nakibahin nga hulaton-laton lang. Ana pag-release ang ilang premium bagod ginaproseso na ini. Naghinyo man ini sa pasaylo kay Attorney John Orola bagod na ulamid ang ngalan sa Orolanda nga ginahiwatan sa event bisan ang ilang grupo nga NRMR ang nag-organize ni kag ginhingyo lang nga gamiton ang Orolanda. Suno kay Yamamoto wala sila nakasulod sa mga aktibidades sa Mascara Foundation kundi pribado ining event gani nagsugod ang event sa Setyembre 30 tubtob Oktubre 2 bangod hindi sila sarang makadungan sa aktibidades sa Mascara Festival. Ginatag man sini nga wala sang kaangtanan sa Mascara Festival ang first Ascenso Bacolod Circuit Race kundi ginhingadan lang ini sa Ascenso bilang pagpasalamat kay Mayor Alfredo Benitez sa paghatag sang pagpahanugot nga matigayon ang event. Pasalig ni Yamamoto nga tinguhan nila nga mahatag ang premyo sa mas madali nga tinion bagod maguba ang ngalan sang ilang grupo kag pangalan sang syudad. Sang last minute na lagi kami sir, dito na ko nag-decide nga tanan nga mga nag-intra halin sa car show, motor show kag sa circuit, pagbakla na lang gid sila tanan trophy. Kag sang last day na sir nga naghambal na ko nga i-check na tanan kay para nga mabalaan ko na kung pila ang nagdaog kag kung pila ang premyuhan. Dito ko na sir nga naano nga ang ibang gali sir nga sponsors wala pa ka comply sa tanan tada gali nga mga napasalig naton no nga nagdalaog sa aton nga circuit race. Makahulat lang ta sir sa kamadali sir kay gina-process man namon sir nga mahatagan sila tanan premyo. Si John Yamamoto ang organizer sa First Ascenso Bacolod Circuit Race. Ginpasalig sa Bacolod City Police Office nga padayon ng ilang kampanya batok sa nagadala sang armas luthang durante sa Mascara Festival bisan wala pa naaprubahan sa National Headquarters ang ginapangayo sang gun ban. Sa interview sa Bombo Radio kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, mayara sang 315 ka PNP personnel, nakaabot na ang augmentation nga 26 ka mga police commissioned officers kag 289 ka police non-commissioned officers nga kapulisan ang pagatungaon sa mga pilaka area sa syudad sa Bacolod nga ginalakipan sang Lacson Street, Bacolod Plaza kag Bacolod City Government Center. Sa karon padayon pa nga ginaistoryahan ang implementar sang gun ban kung sa diin ginahulat pa ang approval apang ilan na nga ginapatigayon checkpoint sa mga pilaka area. Kina-expectar man ang posibilidad sang signal jamming ilabi na sa adlaw sang electric mascara bangod nga madamo sa mga pumuluyo ang magatambong sa amo nga programa. So kay Martir gina-expectar nga may dugang nga mga kapulisan nga mag-aabot sa madason nga semana para sa kasigurudahan sang seguridad sa mga manugtambong kag parang matapos ang selebrasyon sang maskara sang matawhay. Pag na-approve na siya, mapagdala natin sa amo ng approval, we will immediately implement. But wala pa yan nag-aabot ang gun ban, gatangan kami na checkpoint sa Pasyada na sa schedule na nangatangan ng police station. Hopefully, matapos ng maskara with peacefully. Si Bacolod City Police Office Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir. Nagapati ang business group sa Bacolod nga isa ka husto nga tikang ang ginhimo ni President Bongbong Marcos sa pagpangatubang sa problema sang pungsod. Suno ka Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Chief Executive Officer Frank Carbon, nagapakita lamang nga ang 3 ka mamiyembro sang gabinete nga nagresign ang nahuya sa ilang hinimuan nga nagresulta sang hindi maayo nga sa nasyon. Gani gindayaw ang tikang nga ginhimo sang aton nga presidente bangod nga marako ang epekto sa gobyerno sa isa ka hindi husto nga obra. Madamo sang hinimuan ang presidente ang nagpakita nga nainsendihan niya ang mga dapat nga bulaton. Lakip na ang pila ka mga problema nga ginatubang sa pungsod. Suno kay Carbon naka-insendi sa President Marcos nga kinahanglan sa Pilipinas ang makig-ango sa ibang nga nasyon para mapalapad ang koreksyon. Kasubong nga nagakinahanglan kita sa kwarta gani iya ini ginsolusyonan nga paagi sa bond sale sa US
para hindi maapektuhan ang aton nga social service kay sa pag-improve sa aton infrastructure program. Apang suno kay karbon, kinahanglan sa presidente nga tagan sa pagtamo ng problema sa agrikultura, bangod nga madamo na sa pagkaon ang imported kay parayon nga nagamahal ang presyo sa mabalaklon. Gani ginalauman nga mahatag sang solusyon o kung makatag sang solusyon ni President Marcos ang mga nasambit nga problema. Kinanglanon niya is ang dako nga plano kag buli sa agriculture. So sinamon tani ining first 100 days siya slowly mag-move na siya towards agriculture. Kag may substance na ba ano ang long-term plan sa agriculture? Kabay sa pahayag ni Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sang MBCCI. Kag sa katapusan nga balita, sa Balita International, sa Thailand, gimbutang sa half-mast ang mga hayahay sa Thailand kasunod sang mass shooting sa isa ka nursery kahapon kung sa diin 37 ang napatay kag ang suspect isa ka anay police officer nga nagpanginmatay man matapos niya ginpatay ang iyang misis kag bata. So kay Bombo correspondent Sheila Villanueva nga nagatudlo sa isa ka eskwelahan sa kindergarten kag elementary sa Chonburi, Thailand, tuman ang kasubo nga panumdumon nga ang mga kabataan nga magagmay pa ang nabiktima. Ang ginluntaran sa insidente ang 300 kilometros nagikan sa ginaobrahan ni Villanueva. Mayara naman sa advisory ang embahada sa Pilipinas nga maghalonggid. Bangon magagmay man nga mga kabataan ang ginatudloan ni Villanueva tuman ka sakit para sa iya ang manumdom sang natabo. Sa karon ginhugtan man ang seguridad sa eskwelahan ng Villanueva kung sa diin wala na ginapahanugutan ang mga ginikanan nga nagasugat sa ilang mga kabataan nga magsulod sa school campus. Hindi kaangay sang wala pa ang mass shooting nga hiluway sila nga magsulod bisan ano oras. Ginpanugyanan man sa Villanueva nga magsuksok sang itom nga bayo bilang pagpangasubo sa makasilhi nga krimen. Ang school man namon karon nag-provide sila security, extra security. So vigilant lang. Tapos gi-order ang half mast sa tanan ng mga schools. So naka half mast ang mga flag. Tapos karon man good just so happen nga end of karon ang last day sang term. So early gisundo ang mga bata. Oo, naka-black kami, gi-order kami nga magsuot sang black karon. Si Bombo correspondent Sheila Villanueva nagikan sa Chonburi, Thailand. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 20 minutos sa kaligas sa tak ng alas 5 sa hapon, mga kabombo, ato na panambalikan ang mga headlines. Sporadic encounter, liwat nga nagluntad sa Barangay Carabalan, Himamalan City, kainasang aga. Una nga nag-upload sang litrato angot sa hindi kumpirmado nga napatay sa Carabalan encounter kahapon natumod sa militar nga opisyal sang city government sang Himamaylan. Ginatos ka ma-evacuate sa Carabalan, Himamaylan, wala pa nakapuli bangod parayon pa ang clearing operation sa mga soldado. Mga nagdaog sa ginhiwat nga first Ascenso Bacolod Circuit Race, nagahangla pa sang ilang nga premyo. Organizers sang first Ascenso Bacolod Circuit Race nagpatag angot sa delayed nga pag-release ng premyo sa mga nagdaog, naghingyo man sang pasaylo. Hayahay sa mga eskwelahan sa Thailand, ginbutang sa half-mast bilang pagpakig-unong sa pamilya sa mga napatay sa nursery mass shooting. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa afternoon edition karon na daw sang Biyernes sa Petsa 7 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Kag kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa popo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Kag sa aton sering Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin nga 79 dias na lang, Pasko na. Kag standby na sa pagpanagad sa Bombo Report sa afternoon edition na po sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Sa aton siling Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, Sasko. Kalipayan ko ang kalitan mo. Amoy ni ang ginabunga sang ginatawag nga Sasko. Ugaling kun kaisa may yara ini sang kabayaran. Kung ang latid, imo na ginlapawan. Nga kinanglan ngang iban mahalitan, para lamang sa imo kalipayan. Tani manginleksyon na ang nadangatan sang biker, nga naghalit sang kaangay niya, nga biker man. Nagakadapat nga ang kasaypanan, iya nga tubangon, kay amo ini ang pamaagi, nga siya ang makatuon. Wala ginadumili ang kalipayan, basta wala lang sang may mahalitan nga iban. Sasko wala sang may madulot nga maayo. Ang imo nga pagkadlaw mangin temporaryo.
Kay basi kung ikaw ang pagabiltadahan, sa kaso ikaw mapasakaan. Napamuklat na naton siya sa iya kay Muan. Gani nagakadapat nga siya man ang tabangan. Kay basi kung siya ang malugmok naman, kaugalingon ang himuan sang kalitan. Ang ini nga panguna-una ang pananawa ng inpadala ni Julius Medina sa Barangay Alihis, Bacolod City. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligat sa takna sang las 5 sang hapon. Mayong hapon, Western Visayas, sa probinsya sa Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Subong adlaw, pet sa 7 sa bulan sang Oktubre, kag tuig 2022, kag subong aray naman kita sa Bernes nga adlaw. Thank God, it's a Friday. Yes, 7-9 days na lang kag Pasko na mga kabombo. So advance Merry Christmas sa aton tanan. No, welcome na sa aton nga programa sa nga hapon ang Bombo Report sa afternoon edition. Anong nga balita nga dapat naton nga may baluan kag dapat naton nga sundon, no? Sa sining adlaw sang Bernes sa sining hapon kag mauna kita sa aton sining balita international mga kabombo. So ang Florida, USA ara nasubong sa recovery stage matapos nga nagpanalasa ang Typhoon Ian, no? So maayo ni nga balita para sa ato tan especially sa mga utod ta nga mga Pilipino nga naga-star didto nga nagatindog o kun nagabangon ang aton sining state, no, sa Florida kay kadamo or kadako gid sang halit sang bagyong hurricane didto. Samtama kadto kita sa aton nga balita national ang aton nga status, no, sa nga tawag nga fuel naton. Mayara naman sang oil price hike sa sunod nga semana. Dako-dako ni ang igataas sang presyo sang gatong, especially sa diesel. Mera sang 4 pesos, no, nga saka. Kag isa pagid ka balita national, DILG Secretary Benhur Abalos nagbando sa aton sining mga kapulisan o sa Philippine National Police nga hindi maghatag sang personnel para nga mag-secure, no, sa sining mga pugos, no, or kung Philippine Online Gaming Operations. May ara na sa tagsa-tagsa ka mga rason man kung nga naghatag sang personnel ining PNP, no, kagti may ara man sang rason ang aton sining secretary sa DILG o Department of Interior Local Government nga si Secretary Benhur Abalos nga dapat hindi pagtagaan sang seguridad o kon sang personnel, no, nga magagikan sa PNP ang ining mga tawo nga may ara sang kaso or involvement man, no, sa sing operation sa Pogos. So sa pagid ka balita national, subong ang adlaw sang una nga o kon sa kagatos, no, nga pag serbisyo sang aton sining ika-17 nga presidente sang Pilipinas ni President Bongbong Marcos o kon Ferdinand Marcos
Jr. Kag ang iya sining performance, no? Kadamo sang naghambal nga pasado gid. Kag i-rate tabi sa 1 to 10, damo gid may buto o kung naghambal nga 9 ang iya sining rating. So first 100 days pa man lang, no? Kag so far ang aton sining Senado, aton nga Kongreso ang nagambal man nga pasado ang aton sining nga presidente sa first 100 days niya nga paghatag man sang serbisyo. Makadto kita, no, sa aton nga balita lokal. Mahatag kita update sa natabo nga o kung nagakatabo pa nga encounter sa bahin sang Himamaylan City, especially sa barangay Karabalan. Ano na to ang sitwasyon sa aton sa mga kauturan nga nag-evacuate, no? Kay tungod nga malapit gid sa ila nga area ining nagluntad nga encounters ito nga sa aton mga kasundaluhan, especially sa 94th Infantry Battalion kag sa mga NPA, no, nga ara sa area. Dugay kay mabatian naton ang tingog sang alkalde sa siyudad sa Himamaylan, si Mayor Rogelio Raymond Tongson Jr. Kag madamo pa nga mga balita nga igahatag sa aton man dugay sa aton sini nga Bombo Field Reporter si Bombo Cherry Grace Santillan sa mga balita nga nagluntad diri man sa siyudad sa Bacolod kag sa Bugos man probinsya sang Negros Occidental. Ini inyong alagad si Bombo Gracelyn Lobaton. So pasaguran tang aton nga balita sa sining hapon sa pagkuha sang update man sa natabo nga encounter sa siyudad sang Himamaylan. Sa aton sining pagpangalagad kapag kuha sa information kagapon nga adlaw nga nagkadto ang Bombo News Team. May ara sang mga pila ka mga pamilya nga nag-evacuate, no? Kag sa sining update man according kay Mayor Tongson, mga 700 plus minus nga mga individual ang ara subong sa evacuation site kag wala sang problema sa ginatawag nga assistance nga ginahatag sa ila kay tungod nga sufficient man, no, ang mga kinahanglan sa tawo ginahatag nila dayon. So wala pa sang augmentation nga nagagikan sa probinsya sang Negros Occidental o kung sa iban pa nga LGU. So wala problema mayo gid, no. Kag sa bahin naman sang padayon sa gihapon nga encounter sa barangay Karabalan. So ang last ni nga nabatian nga may ara sang paglupok mga alas 6 sang aga kag wala pa sang mando sa aton sining nga mga militar kung pwede na bala ka sulod ang aton mga kapulisan sa area sang enkwentro. So ginahulat-hulat pa kag may ara di sang pagpahayag man kag paghangyo ang aton sining alkalde sa siyudad sa Himamaylan kay kadamo sa mga nagalapta nga fake news, no? Ang iya sining advice sa aton tanan ti maghulat ta lang sang information nga magagikan sa aton nga mga kasundaluhan kay ti subong ginapatigayon ang clearing operations, no. So may ara man to nga mga individual nga nagpuli sa iban nga area nga which is safe na, but ang iban ara pa sa gihapon sa evacuation center. So aton nga pamatian ang pahayag sinidiri sinilanggid nga hapon na interview naton ang alkalde sa siyudad sa Himamaylan, si Mayor Rogelio Raymond Tongson Jr. sa ila man to nga estado. So aton nga pamatian ang iya sining pahayag. Pag wala kami natapos man kagina, I was going around sa mga evacuation centers nato, no. And then bago naman ko gani nakatapos ang local disaster risk reduction management council meeting, no. Yes. Para ma-finalize pagin ang mga protocols namon balaki ti kabudlay do tayo maghulag sa area tungod kami ongoing operations ang military. Right now, may ara kita mga total of 700 plus minus nga mga evacuees since kagapon, no? Pero wala na ni tanan ang 700 ya, portion na ni isang 700 ang nabilin. Kaya tungod nga damo man nagpululi kagapon, especially nga may mga gap man lang mga encounter bla, so abi nila way na may problema or nag-move na ang area nga kunti ng high risk, so pinuli ng iban, no? Pero plus minus haling kagapon ang nagasinulod kag ang iban di or lapan na kagwa na
mga 700 plus nga evacuees, mga or more or less mga 180 families na siya. Ang situation subong is that ongoing pagit ang pursuit operations ng military per the report this afternoon, pero doon nakakuluyan naman ang last nga encounter was this morning, no? 6 o'clock. So hopefully, basi kung ma-clear na nila ni until tonight, na wala na tani, hopefully matabo, then tomorrow makamatamat na balik ang mga pumluyo nga ara sa evacuation centers. Pero kagina, nag-ubra na kami additional protocols pagid, nga nag-ubra kami sa back-up pagid lang evacuation center sa Kabadyangan, which is an adjacent barangay. Kaya just in case may mga problema pagid this afternoon until tonight, dito na sa Anay, ang importante may ara kami areas nga pwede ma-secure ang mga pumluyo kag madulungan sa mga pagkaon, ilimnon, ang mga tubig, health services also nila bala. So, though basically, amo na siyang status subong, prayers lang, all will be well na hopefully in the next few hours para makabalik na kita sa normal. Pero as far as the resources of government is concerned, bastante ang syudad sa ilang suporta sa pumluyo, sa mga pagkaon, sa mga tubig, sa mga bulong, bastante ang supply no sa syudad. May augmentation kita dira halin sa province, Mayor? So far do ginamonitor pa namon, pero do wala pa man ang kwan, wala pa man gid kami sang kinanglanon nga augmentation. Ga-coordinate man ang kami sa province no gatag mo kami report sa ila. Tapos sige man ang provincial kag national man na coordination sang DSWD So do dra mo normally gauna guys. So do ginaanay ang mga supplies nga ginauna namon. Pero bastante man mo do hindi kami makitaan mga worry kami mobsan kami. It's more na lang subong nga do ma-neutralize naton bla kay tungod nga hindi kami kadali-dali swarm sa areas tungod kay kabudlay sang situation kami ongoing awa nga encounter Oo. Ang iban hambal mo, Mayor, nagpululi which safe to sa ilang area. Yes, so safe to sila area. Tapos ang natabo naman yung Montabi after that moving siya. Hindi siya nga do wala control nila ni. I believe nga do hindi na siya as extreme as ang na-report bla nga kadako katama sang grupo nga sapyak or kadamo na patay. There was even a rumor, a news, no, may napatay mga kabataan yesterday. It wasn't confirmed, no. Gusto ko lang klaruhin, it wasn't confirmed by the military and wala kami sang any information about that, no. Wala man kami incident nga natabo sa sina, no. So let's just wait also for the final nga information from the military. Kay kabudlay isang maghaboy-haboy kita sa fake news sa social media, dason ga worry ang mga parente, mga pamilya sa dito sa barangay. So doon mo na ang situation sumong dito sa aman. So, madawag ka salamat sa aton City Mayor sang Himamaylan, si Mayor Rogelio Raymondo Tongson Jr. sa iyaman nga paghatag sa aton sang mga pila ka impormasyon nga dapat naton himahibaloan. So ginapasiguro gid sang amay sang syudad nga wala man gid sang extreme no nga nagaluntad. Though wala pa gid kita sang information kung ano man gid ang nagakatabo sa sulod sang encounter site kag kung sa di man na nakapalabot sila, pero aton lang ni kuan pagid sang update, hindi lang gid kita mag-rely sa mga fake news no. Mati kita diri sa Bombo Radyo Bacolod para sa mga insakto nga mga impormasyon. So nagdakata kita sa 50 minutos na nakaligad sa takna sang las 5 sa hapon dugay-dugay manging kaupod naton ang Bombo News Center o kung Makati News Center sa pila pa mga balita nga apat naton tutukan. So makakadto man kita sa mga balita naton nga natipon sang Bombo Patrol reporter nga si Bombo Cherry Grace Santillan. Kamusta siya sa Bacolod sa adlaw sang Biyernes? Pito na ka adlaw nagligad halin sang magsugod na kita sa pagselebrar sang Mascara Festival. Anong mga balita nga hindi manami kag anong mga balita nga manami subong sa aton nga syudad, and of course dalawang na lang ang sitwasyon man sa probinsya sang Negros Occidental, mga police reports naton. So ang aton nga sitwasyon diri kita kaluyan man nga do wala sang mga dagko no nga mga insidente. Ang aton mga kapulisan nagabantay sa gihapon, may mga augmentation nakita halin sa probinsya o kun sa PRO 6 no, Police Regional Office 6 kag mga kapulisan nga nagikan man diri sa Negros Occidental para mag-augment sa sining pagselebrar naton sa Mascara Festival to secure our safety
here in Bacolod City. So nasa biyak nga rin niya si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, please come in. Yes, Bombo Grace, kaina lamang sa Rizal Lacson Street. Nagpatigayo naman sa second elimination round ang mga traffic enforcer sa contest nila nga dance contest para man sa pagsaulog sa Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod. So nanliga Bombo Grace ang mga Miyerkules nga adlaw 22 ini sila kabilog. So kaina 14 na lang sila kabilog nga nagpaindisanay sa pagsaot kag pagsignal man sa lakat sa trapiko, Bombo Grace. So, samtang Bombo Grace, kagawad, dakop matapos ini nagpalupok gamit ang isa ka 380 caliber revolver. So, nakumpiskar ini sa iya. Mayara ini sa magazine, kag may apat ka bala nga wala naglupok, kag apat ka basiyo. So, ang kagawad, ginkilala nga si John Jose Celes, 50 anyos, na residente sa Purok 5, Barangay 2, Banwasang, Hinubaan. So, ang ini nga kagawad, Bombo Grace, ng suno kay Police Captain Ramil Bustamante na nakabaton sila sa tawag gikan sa citizen o concerned citizen nga may nagpalupok sa ila barangay. So, amoy na nagresponde gilayon ang mga kapulisan na kagawad Celes nga may nahugog ini siya kag nakuha ini sa iya ang arma sa luthang. So kaagi ini kaliya sakop ang kagawad Bombo Grace nga mayara sa kasong alarming scandal. So bali mayari na ni siya kaliya record sa aton mga kapulisan. So Bombo Grace yari bala pamatian aton si Police Captain Ramil Bustamante. Bombo Cherry. Bombo Grace. Sino to gani liwat? Ramil Bustamante, Bombo Grace, ang hepe sa Hinubaan Municipal Police Station. So pamatian naton si so Bombo Cherry, aton lang pamatian karon si Captain no kay tungod nga medyo nagka-problema sa aton nga ano diri nga voice clip. So aton man be padulungan ang syudad sa Bacolod, Bombo Cherry, sa mga pila ka police reports. Samtang diri naman sa syudad sa Bacolod, Bombo Grace, may apat ka persona nga involvado sa pagpuno sa Purok Paghab, Barangay Alinis, diri sa syudad. So apat ini sila ang involvado. Ini din kilala sanday Carlos Carmona, Juni Carmona, Aurelio Castillo, kag Cheryl Castillo. So, bali, away ini sa duwa ka pamilya, Bombo Grace. So, sa sunod mga pulisan, nakabating ini sila sa tawag, gikan sa concerned citizen na mayara sa komosyon sa tunga sa duwa ka pamilya sa nasambit na lugar. Kag pag-abot dito nila, nakita ini nila si Cheryl kag si Aurelio mayara sa tricycle, duguan. Kag si Carlos Camona nga dalakat nga mayara sa dugo sa iyang tuo nga PL. So sa gilayon na mo nagindala sila sa isa ka provincial hospital diri sa syudad. Kag sunod sa initial investigasyon sa aton mga kapulisan, si Johnny Carmona at si Aurelio Casino mayara ini sa argumento bala kung tumusyon sa tunga nila nga duwa kag nagresulta sa pag-inaway. Kag nagpalapit ini si Carlos kag matambag bala tani Bombo Grace. Sa galing si Cheryl nag-inframan sa inaway. So, ginaligar nga si Aurelio Carmona nagkuha sang kutsilyo kag nag-atep nga ibunon si Juni pero nagtambag ining si Carlos kag nakuha ang kutsilyo kag ginlabo ini si Aurelio. So wala pa nato na ibulaan kung ano ang sitwasyon tubong sa mga involvado sa huli nga insidente. Kung so amo pa nato nga ibaloon sa aton mga kapulisan sa Police Station 7. Kanami, mangali Bombo Grace.
Yes. Up to wanted person at station level, drug personality, sakop sa syudad sang Talisay. Dakpan ni sa kay may bypass operation na patigayo na Talisay City Police Station. Kada ini pag-aresto ni Paul Vincent Labayen, aka okon alias Shaw Labayen, 36 anyos, residente sa Purok Santan, Barangay Zone 12, Ciudad Santa Lisa. So nakuha ini sa iya isa ka hit drug pare plastic sachet na mayara sa suspected shabu sa 12 ka drug pare plastic sachet na mayara man sa suspected shabu. So giguluban pa nga may kabugaton nga 6 ka gramo nga may standard drug price worth 40,800 pesos kag iban pa nga non-drug mga paraphernalia bombo grace. So sa karon ang suspektado yara sa kustudiya sa Talisay City Police Station. Okay. Bawa ka sang mga police reports nato no. Although nga amo na ti aton sini nga mga kapulisan ang aragid nagabantay. So ang mga indigid kapugong sa ilang mga kaakig Bombo Cherry kabay pa nga tun-an nila nga ma-manage ang ilang kaaking hindi bala magapanakit. Mayo lang kay wala man to sang patay sa Station 4 nga report. Station 7 Bombo Grace. Station 7. Sa Barangay Alihis. Okay. So, bali, wala pa nato na ibaluan kung ano ang nadangpan sa mga suspect kung sang involvado sa ini nga insidente Bombo-Grace. So, amo pa naton ibaluon. Okay. Ma'am Cherry, kamusta ang tiyempo dira? So, Bombo-Grace, tiyempo Kalumon, dire ang tiyempo subong talan lakson kag siyempre Bernes nga adlaw subong Bombo-Grace makita gid diri naton ang kabug-at sa trapiko, especially sa padulong sa norte nga bahin sa syudad ka o sa probinsya Bombo-Grace. Di kay mabalaan man naton ang mga estudyante nang tion gininilay nga pagpuli sa ilang lugar, especially sa mga gaboard lang diri bala sa syudad Bombo-Grace. Na ginakuha ginanila ang opportunity nga magpuli lang danay o pag maraman makapahuway sa ilang nga mga tagsa-tagsa nga panimalay. Okay, Ma'am Cherry, madamo nga salamat. Yes, Bombo Grace, report gika sa patrol. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan sa iya mga ngidulong nga balita. So dugay-dugay makaupo na naton ang Bombo Network News. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Big time all price hike sa presyo ng krudo nakaamba sa susunod na linggo. Samantala, nag-resign na si Land Transportation Franchising Regulatory Board Chairperson Cheloy Garafil. Inilipat lamang sa Office of the Press Secretary para maging officer in charge muna. Ang Department of Interior and Local Government naman iniutos na ang pag-recall sa seguridad sa mga Philippine offshore gaming operators at manggagawa. Samantala, doon naman sa Alba, yung bulkang Mayon abay tinas na sa Alert Level 2 status ng PHIVOLCS. Ang Department of Education naman idinipensa ang pagpayag sa optional na pagsusuot ng face mask ng mga estudyante sa open spaces. Mga estudyante at magulang naman hati ang opinyon. At sa tinamang police report, dating Vice Mayor sa lalawigan ng Samar, pinagbabaril patay ang suspect daw isang dati ring sundalo.
Mga residenteng lumikas naman dahil sa sagupaan sa Negros Occidental, umabot na sa 700. Samantala pa rin, 2 sundalo naman ang patay, 3 sugatan, kasama na ang 10 anyos lamang sa nangyaring kwentro doon pa rin sa may bahagi ng Eastern Samar. At sa ating international news, sa prestihiyosong Nobel Peace Prize sa 2022, iginawad ngayon sa human rights campaigners sa Ukraine, Russia at Belarus. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bambil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, ay hindi po kagandahan doon sa mga motorista at gumagamit naman ng mga produktong petrolyo dahil sa pansamantalang titigil muna ang linggo-linggo na bawas presyo sa mga produktong petrolyo. Ito'y makaraang magpahiwatig ngayon ang mga oil companies ng big-time oil price hike, lalo na sa presyo ng krudo. Aabot daw sa 4 pesos and 50 centavos kada litro. Yan po ay sa diesel. Sa kerosina naman ay nasa 2 pesos 45 centimos. Ang pagtaas naman sa litro at sa gasolina naman ay paggalaw po sa presyo ay aabot ang increase sa 60 centimos per liter. Gayunman, yung naturang pagtaya sa mga presyuhan ay posibleng magbago pa. Sa darating kasi na Lunes ng tanghali ay nakatakdang i-anunsyo rin ang pinalnang presyuhan ng mga kumpanya ng petrolyo para naman yan sa pagkapatupad sa kinabukasan araw na yan ng Martes. Hindi pa rin tuluyang mawawala sa Marcos administration si Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Attorney Cheloy Garafil, kundi maililipat lamang sa Office of the Press Secretary. Una rito, kinumpirma ni Attorney Garafil na nag-resign na siya sa nasabing ahensya. Subalit agad din itong nilinaw, lilipat lamang naman siya sa Office of the Press Secretary para maging Undersecretary at Officer in Charge. Si Garafil ay dati na ring journalist. Samantala, pinaabot naman ni Attorney Garafil ang kanyang pagpapasalamat sa Pangulo na si President Ferdinand Marcos Jr. dahil sa pagtitiwala sa kanya at makapagsilbi sa taong bayan. Si Garafil ay dati ring nagsilbi bilang Director 2 sa House of Representatives, Committee on Rules at nagsilbi rin bilang Prosecutor at State Solicitor. Sinabi rin ng Pangulong Marcos na sa susunod na linggo ay mag-aanunsyo siya ng kanyang bagong Press Secretary upang ipalit sa nag-resign na si Attorney Trixie Cruz Angeles. Samantala naman sa ibang balita, ang Department of Interior and Local Government iniutos na yung pag-recall sa mga escort o seguridad. Doon po naman sa controversial na tinaguriang mga POGO operators o naman ng mga illegal na Chinese na nagtatrabaho naman sa naturang mga gambling companies. May mga detalye pa niyan si Bombo Chill Emprido. Inutusan ng Department of Interior and Local Government Secretary Ben-Hur Abalos ang Philippine National Police na itigil ang pagbibigay police escort sa high-ranking na POGO official. Nauna nang nanawagan si PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. ng muling pagtatasa sa mga umiiral na alituntunin sa pagpasok ng mga dayuhang manggagawa sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa gitna ng magkakasunod na insidente ng kidnapping na kinasasangkutan ng mga manggagawa ng POGO. Isa umano ito sa dahilan kung bakit hiniling ng ahensya na dapat silang bigyan ng National Police Clearance para magkaroon tayo ng paraan upang suriin kung sino itong mga Chinese national na pumapasok sa bansa at hindi mga kriminal. Dagdag rin ni PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. na ang katayuan ng mga dayuhang ito ay dapat na regular na suriin upang matukoy kung ang kanilang pananatili ng bansa ay para sa mga layunin ayon sa batas. Nauna nang sinabi ni Finance Secretary Benjamin Jokno na pabor siya na ihinto ang mga operasyon na offshore gaming dahil ang mga social cost ay mas malaki kaysa sa kita na bumaba mula 7.2 billion noong 2020. Wala pa namang datos kung ilang pulis ang nagbibigay seguridad sa mga individual na nakalink sa POGO. Narito nga ang ilang bahagi ng pahayag ni DILG Ben-Hur Abalos. Directive ko ay simple, itigil ka agad ito. Okay? Itigil na muna ito, tapos tsaka na natin i-filter ang lista. Let's focus first on the police dahil ang police ay sinasweldohan ng gobyerno. Tayo nagsusweldo rito Dapat proteksyon na muna nila ang bayan bago iba. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Sa dagdag pang balita sa oras na ito, wala pang petsa kung kailan ang biyahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa bansang France. Uri nang ibinalita ni France Ambassador to the Philippines, Ambassador Michelle Bocas, ang kanilang imbitasyon sa Pangulo, pero wala pang kasiguraduhan kung kailan ito. Pero nagkaroon na raw ng pag-uusap ang magkabilang panig. Kung maalala noong September 16, nagkausap sa pamamagitan ng telepono sina Pangulong Marcos at French President Emmanuel Macron. Samantala noong September 21 itong taon ay personal nagkausap sa sidelines ng United Nations General Assembly sa New York sina Marcos at Macron. Inamin naman ng ambassador na wala pang kasiguraduhan din kung state visit o working visit ang mangyayaring pagtungo ng Pangulo sa France. Nakadepende umano ito sa naturang desisyon kung paano sila maghahanda. Sa susunod na buwan ay inaasahang babiyahe muli ang Pangulong Marcos patungo naman ng Thailand upang dumalo sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit. Samantala muna, madako tayo dyan sa Albay. Ilang residente naman, abay binulabog po kanina. Matapos itong bulkang Mayon ay namataan nga itong pagsasagawa okay naman ay namataan ng lava dome doon sa bungangan ng bulkan at ito'y tinaas pa yung alert status. At nasa linya ngayon ng Bombo Radyo Legazpi. Itinaas na sa Alert Level 2 status o increasing unrest ang bulkang Mayon sa Albay batay sa abiso ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay PHIVOLCS resident volcanologist Dr. Paul Alanis, kabilang sa mga tinutukoy na dahilan ng pagtataas ng alerto ang lumalaking lava dome sa crater o bunganga nito. Subalit asismiko umano ang paglaki nito o walang kasabay ng mga volcanic earthquakes. Sa isinagawang ocular inspection o aerial survey kaninang umaga, namataan ang fresh pang lava sa bulkan habang umakyat na sa 48 cubic meters ang lava dome mula sa pinakuling pagsukat noong Agosto. Normal naman umano ang volume ng asupre na ibinubuga ng bulkan habang patuloy pa rin ang pamamaga sa paligid nito. Kaugnay ng pagtaas ng alerto, muling nagbabala ang PHIVOLCS sa posibilidad na phreatic eruption sa bulkan kaya't mahigit na paalala na iwasan ang pagpasok sa 6-kilometer radius permanent danger zone upang makaiwas sa banta ng biglaang pagputok, rockfall at landslides. And kanina nga po, during an aerial survey, may nakita kaming mga indications na may fresh na lava nandun nga sa itaas ng Mayon volcano. Inuulit namin yung aming panawagan na iwasan talaga yung pagpasok nga doon sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone. Yun may mga indications nga na lumalaki yung lava dome. Ang binabantayan natin dito is baka magkaroon ng mga maliliit na eruptions. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Legazpi. Ito si Bombo Leslie Bingbing para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang balita sa oras na ito, patuloy na pinanindigan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang halaga ng unity o pagkakaisa noon pa mang panahon ng kampanya. Ayon kay Pangulong Marcos, nananatiling primary driving force ang unity o pagkakaisa sa pagpupursige ng economic recovery. Anya, ang kailangan ngayon ay partnership na makapagbigay anya ng katatagan at transformasyon sa pagtahak sa post-pandemic new global economy. Binigyang din pa niya na sa pamamagitan ng partnership ay dito rin papasok sa bandang huli ang konsepto ng pagkakaisa o unity. Kung umangklaman sa unity ang konsepto ng kanilang kampanya noong presidential election, mananatili anya ito kanilang tanglaw para pagbuklurin na panglalo ang mga Pilipino habang sabay na pinalalakas ang ekonomiya ng bansa. Samantala muna, makikumusta muna tayo sa ilang pamilihan at palengke dyan sa Metro Manila. Dilan po naman sa naitala naman na pagtaas sa presyo ng bigas. Abay, may report pa si Bombo JC Galvez. Hati ang reaksyon ng mga nagtitinda ng bigas maging ng mga mamimili kaugnay sa dagdag piso na presyo ng bigas sa merkado. Sa panayam ng Bombo Radyo sa mga rice retailers at mamimili, ilan sa kanila ay talagang ramdam na ang biglang pagtaas sa mga bilihin, partikular na sa bigas, kaya naman ay may iba't iba silang diskarte na ginagawa. Ayon kay Mang Jose, wala naman daw pagbabago sa pagbaba ng presyo ng mga bilihin, lalo na ang bigas, kaya naman ang diskarte ni Mang Jose ay paunti-unti lang ang bili niya para hindi raw mabigat at makabili pa ng ibang mga bilihin. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Mang Jose. Ano lang, 4 kilo. Yung ibang budget sa ibang bilihin.
Pero bibili kami sa gusto namin. Gusto ng mga anak ko, mga apo ko. Samantala, ay naman kay Leslie, isang rice retailer, hindi naman daw siya nakararamdam ng kakulangan sa supply ng bigas, ngunit ramdam niya ang paggalaw ng presyo nito. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Leslie. Hindi naman, kasi sa labas lang din kasi kami kumukuha ng supply namin. Actually, tumaas ng 50 pesos sa isang 25 kilos. Nagtatanong na sila, ay bakit? So sinasabi ko ng ganun, tumaas din si supplier. Naintindihan din naman nila ng ganun. Kasi aware naman sila sa balita na tumataas ang presyo ng bilihin ngayon. Sa bigas, sa asukal. Doon nagtataka sila nagugulat sila na mataas. Pero sa konting naman nila, kasi mataas naman talaga ngayon naintindihan naman nila. Dagdag pa ni Lloydie Nicolas, isang rice retailer din, ramdam niya ang pagtaas ng presyo ng bigas sa kanyang supplier. Bagaman naramdam niya ang pagtaas, maliit lang daw ang patong na dinaragdag niya. Pakinggan natin si Lloydie Nicolas sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Opo, tumataas po, talaga tumataas po. Naramdaman po namin yan. Tumataas po ng konti. Yung jasmine namin, lang yan dati 45. Tapos yung bachelor namin, 43 lang yan dati. Tinataasan lang namin ng konti. Pinapatungan lang namin ng konti lang. Una nang inanunsyo ng Department of Agriculture ang dagdag piso na presyo ng bigas sa pinakamalalaking pamilihan sa Metro Manila. Ang pagtaas ng presyo ng bigas ay bunsod pa rin sa kakulangan ng supply at epekto ng bagyong Karding. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Nagkasundo naman ang Pilipinas at China na palakasin ang kanilang bilateral relation, particular na sa matuntunin ng pagpapabuti ng mga customs policies nito. Nagbigay ng courtesy call kay Bureau of Customs Commissioner Yugi Filemon Ruiz si Councilor Yang Guiliang, ang Economic and Commercial Counselor ng Embahada ng China sa Pilipinas. Layo nito ay upang talakayin ang pagpapahusay ng mga kaugalian ng kanilang bansa. Sinabi ni Ruiz na nanunungkulan bilang Customs Chief noong July 25 na tutukan niya ang 7 pangunahing layunin upang mapabuti pa ang operasyon ng kanilang kagawaran. Kabilang dito ang zero tolerance para sa mga smuggler ng droga, pagsugpo sa gun smuggling, pag-aalis ng agricultural smuggling, pagtaas ng revenue generation, ganap na digitalization ng mga proseso sa customs, pagtaas ng moral ng empleyado at pagpuksa sa korupsyon. Sa kanilang pagpupulong, nangako sina Ruiz at Yang na magtutulungan upang matiyak ang isang solid customs business partnership sa pamamagitan nito ng Authorized Economic Operator Program. Ang nasabing programa ay isa sa mga haligi ng World Customs Organization Safe Framework of Standards. Ito ay isang partido na kasangkot sa international movement of goods sa anumang tungkulin na naaprubahan ng pambansang administrasyon ng customs bilang sumusunod sa World Customs Organization o katumbas ng mga pamantayan sa seguridad ng supply chain. Samantala naman mga kabombo kay Star Nation, sa iba nating balita, welcome naman daw sa pamunuan ng Department of Education ang pag-realign ng Kongreso dito naman sa budget para naman sa Special Education Program at yung classroom construction. Dito kay Department of Education spokesperson Attorney Michael Pua, bumubuo na sila ng wishlist na tinatawag para sa iba pang mga programa na siyang isusumiti sa Senado. Sinabi pa ni Attorney Pua, lubos na nagpapasalamat ang DepEd sa naging hakbang ng Kamara de Representantes. Batay nga sa naging pahayag ni House Speaker Martin Romualdez, nasa 581 million pesos ang inilaan para sa SPED program upang habang mahigit naman 10 bilyong piso para naman sa pagtatayo pa ng mga school buildings at ginarin ay mga silid-aralan. Sa dagdag pang balita sa oras na ito, ang Department of Education idinapensa ang pagpayag sa optional na pagsusuot ng face mask ng mga estudyante sa open spaces. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Gerald Ulep. Ipinaliwanag ngayon ng Department of Education ang pagpayag ng mga itong maging optional na lamang ang pagsusuot ng face mask ng mga estudyante. Ayon kay Department of Education spokesperson Michael Pua, ang kanilang pagpayag na voluntaryo na lamang ang pagsusuot ng face mask ay para lang naman sa mga estudyanteng nasa open spaces.
Ito ay alinsunod na rin sa Executive Order number 3 na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong Setyembre 12. Pero nanawagan naman si POA sa mga estudyanteng magsuot pa rin ng face mask kapag nasa loob ng silid-aralan at sundin pa rin ang minimum health protocols. Mainam pa rin daw na magsuot ang mga estudyante ng face mask lalo na't pinaplano na ang full implementation ng face-to-face classes sa buwan ng Nobyembre. Department Order number 39 nga po ang ating latest health guidelines na ipinapatupad ngayon. Under DO number 39, syempre po, we are reiterating yung ating non-discriminatory or no discrimination policy sa ating mga paaralan in terms of vaccinated and unvaccinated learners as well as teaching and non-teaching personnel. But because they are free to interact with each other, so ito pong meron po tayong mga guidelines in terms of number 1, face mask. So sa face mask po, pursuant to EO number 3 issued by the President, pag enclosed spaces po, which includes of course classrooms, required po or mandatory ang pagsusuot ng face mask. Hindi lang po mandatory ang face mask or optional lang siya pagdating sa mga open spaces. Open spaces can mean may bubong or walang bubong. Pero pagdating sa enclosed spaces, talaga pong mandatory ang ating face mask. Ngayon, meron din po tayo dito sa DO39 na nire-require na hand washing facilities and disinfection. Yung hand washing facilities po natin, we are requiring the schools to ensure that they have appropriate hand washing facilities and that they shall conduct also yung ating group hand washing activities. Bakit po? Kasi lalo na sa mga bata, pag nakikita nila yung mga kasama nila, sabay-sabay silang naghuhugas ng kamay, mas maiengganyo po talaga sila at magiging habit sa kanila ang maghugas ng kamay. Una rito, sinabi ng Department of Education na hihingi muna sila ng patnubay sa Department of Health upang pag-aralan ang mungkahi ng Okta Research Group na huwag nang pagsuotin ng face mask ang mga estudyante. Inirekomenda ng naturang grupo na huwag nang magsuot ng face mask ang mga bata dahil mari umanong makaapekto ito sa respiratory system ng isang bata kapag matagal na oras na nakasuot ang mga ito ng face mask. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantalang mga kabombo, kaugnay pa rin ang balitang yan. Ano naman kaya ang reaksyon ng ilang mga estudyante at mga magulang kaugnay po naman sa pag-aalis ng mandatory pag-usot na panukala face mask sa mga bata sa mga open spaces? May mga detalye pa niyan si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, kanya-kanyang opinyon at reaksyon ngayon ang itong ilan sa ating mga kababayan, partikular na yung mga magulang at estudyante, hinggil sa paguluwag sa mga bata sa pagsusuot ng face mask sa mga open spaces o hindi masyadong matataong lugar. Kasunod ito ng naging pagpayag ng Department of Education na gawing optional na lamang ang pagsusuot ng face mask ng mga estudyanteng nasa open spaces. Ayon sa ilang mga magulang at estudyanteng ating nakausap, dapat na manatili pa rin ang pagsusuot ng face mask. Sabi ng mga estudyanteng sina Georgia Zabanta at Marie O'Donnell, kailangan daw kasi na panatilihin pa rin ang pagsusuot ng face mask dahil sa dami nila ng mga activities na kanilang ginagawa sa kanilang eskwelahan ay hindi na nasusunod pa ang social distancing at tanging face mask na lamang daw ang nagisilbing proteksyon nila. Sa ganitong paraan ay tiyak daw na may iwasan nila ang hawahan ng COVID-19 sa kanilang mga paaralan. Habang ayon naman sa isang magulang na ating nakausap, ang face mask ay hindi lamang proteksyon laban sa COVID-19, kundi pati na rin sa iba pang sakit na maaaring idulot ng mga alikabok, usok at marami pang iba. Kaugnay niya, narito pa yung sunurang tinig ng ating mga nakapanayam. Hindi po. Kasi tingin ko po, mga kabataan pa rin po yung nasa loob ng school and iba't ibang activities po yung ginagawa. Hindi na po napapractice yung social distancing. So I think yung pinaka-protection na lang po natin sa isa't isa is yung pagsusuot po ng face mask. Hindi po. Bakit? Kasi po, sabi po ng teacher ko po, kasi po, maghawa-hawa po ng sakit or kaya ng laway po na tumatalsik. Kasi po, kailangan po magsuot ng face mask kasi po magkakasakit po yung tao. Bakit po nakasuot ng face mask na yun? Kasi po, naiwanan ko po yung face mask lahat po kami. Mas tayo.
Kasi po para ano na rin po sa alikabok, sa mga polusyon na ganyan, tsaka sa mga katabi. Yun, hindi lang po dun sa ano ng pandemic, yung COVID, kundi po para din po sa protection natin. Kung yun ang ipag-uutos ng gobyerno natin, bakit hindi? Eh di mas yung sa iba siguro mas ano sa kanila kasi maraming nagsasabi na ano lang to sa gabal. Pero para sa akin hindi naman siya kasi para protection lang din. Bahagi ng panayam natin doon sa ilang mga magulang at estudyante. Pero Bombo Elmar, Bombo Jane, may iba namang mga individual na pabor na gawing optional na lamang yung pagsusuot ng face mask. Dahil bukod daw sa nahihirapan sila na makahinga tuwing nakasuot nito, ay nahihirapan din daw silang maintindihan ng kanilang makausap dahil sa face mask. Kaya ayon doon sa isang lola kay Lola Dina na nakausap din natin, pwedeng tanggalin ang pagsusuot ng face mask tuwing magsasalita at saka na lamang daw ibalik kapag katapos magsalita. Narito pa yung bahagi ng kanilang naging pahayag. I'll just follow what the school says or what my mom says. Sometimes it's kind of my teacher says that it's hard for me to it's hard for her to hear what I'm saying because I'm on a mask. Okay lang, pero pag nagsasalita, tanggalin sandali bago ibalik uli pag ano. Kasi hindi maintindihan, lalo na mga bata. Hindi masyadong maliwanag pagsalita. Yeah, okay lang tanggalin bago balik uli. I'll just follow what the school says or what my mom says. Sometimes it's kind of my teacher says that it's Yan ang bahagi ng ating mga naging panayam. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Jane, sa panig naman ng Department of Health, muli nilang binigyang diin na consistent naman daw ang kanilang pamantayan pagdating sa voluntary mask wearing para sa mga low-risk individuals. Basta't ang mahalaga lang daw ay alam ng mga ito kung kailan dapat na magdesisyon na magtanggal ng pagsusuot ng face mask. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, nagpahayag naman ang Bureau of Immigration ng kahandaan para sa inasang pagdagsa ng mga pasahero papasok at palabas ng bansa habang papalapit na ang holiday season. Ayon kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Curcia Sandoval, mas mababa pa rin ang bilang ng mga manlalakbay na pumapasok at lumabas ng Pilipinas ngayong taon kaysa antas ng pre-COVID-19 pandemic. Gayunpaman, nabanggit niya na ang mga pasahero ay tumataas pagdating yan ng buwan ng Disyembre at Enero. Kaya nakadeploy na lahat ang kanilang mga immigration personnel. As of August 31, ang kabuang arrival sa bansa ay nasa 3.3 million. Ayon pa sa opisyal, mahigit 100 immigration officers ang nakatakdang magtapos sa pagsasanay at sila i-deploy para tumulong sa mga airport at immigration offices sa buong bansa. Inaasahan pa ng ahensya ang isa pang batch ng mga immigration officers na maaring matap habang dumarami ang mga biyahero. Samantala muna sa ibang balita, dyan sa lalawigan po ng Samar, abay meron pong isang dating vice mayor binaril patay doon at ang suspect daw dito ay isa namang dating sundalo. At may buong detalye dito ang Bombo Radio Tacloban. Patay ang dating BC Alcalde ng Calbiga, Samar matapos itong pagbabarilin habang nagmamaneho ng kanyang bisikleta sa bahagi ng Maharlika Highway ng nasabing bayan. Ayon kay Police Colonel Peter Yulimbawa ng Provincial Director ng Samar Police Provincial Office, kinilala ang biktima na si Miguel Abaygar, 54 na taong gulang, dating BC Alcalde at residente ng Barangay Canticum, Calbiga, Samar. Kinilala naman ang suspect na si Alan Malaginyo, 43 taong gulang, dating AFP member at residente ng Sitio Igot, Barangay Maulong, Catbalogan City sa Samar. Dagdag pa nito, matapos ang pamamaril ay agad na tumakas ang suspect ngunit naaresto naman ito sa checkpoint sakay sa isang motorsiklo sa bahagi ng Barangay Bato, Paranas, Samar matapos na i-alerto ng Calbiga PNP ang ibang mga police stations. Sa ngayon ay patuloy pa ang ginagawang investigasyon ng mga kapulisan upang matukoy ang motibo sa naturang pamamaril. So na-establish natin yung mga checkpoints for the nearest police
stations. It so happen na yung Paranas, doon natin na-check yung nung suspect. Riding a black motorcycle, na-check natin siya. Based on sa descriptions na ipinakalat natin sa radyo, nakuha natin sa kanya yung firearms. Ang bahagi ng pakipagpanayam ng Bombo Radyo Tacloban kay Police Colonel Peter Yulimbawa ng Provincial Director ng Samar Police Provincial Office. At iyan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Ibinunyag naman ng administrator ng Overseas Filipino Workers Hospital doon sa may San Fernando, Pampanga na nangangailangan ng karagdagang 200 nurses ay nasabing hospital. Ayon pa kay Dr. Dante Dator, pinakamahalagang hamon nila ngayon ay kung paano dagdagan ang workforce nito. Dahil dito nanawagan siya ng tulong mula sa Department of Labor and Employment na maglathala na kukuha sila ng nurse na mga hanggang 200. Anyang hospital ay mayroong 52 nurses, kabilang na ang 25 na dating overseas Filipino workers. Dagdag pa niya na ang pasilidad ay nag-i-interview na ng mga aplikante halos bawat linggo. Napaglaman na ito ang unang hospital ng Pilipinas na nakatuon para sa mga overseas Filipino workers. Samantala naman sa ibang mga balita, ibinulgar ng Commission on Population Development o POPCOM at isang research institute na halos kalahati raw ng mga Filipino senior citizens ay nagtatrabaho pa rin at marami pa rin daw ang naharap din sa panganib sa kalusugan nila naman sa kahirapan. Sa 9.2 milyon na mga Pinoy na may edad sa 60 anyos at pataas, at 40% daw dito o higit pa nga 46% ay nakikibahagi pa rin sa gawaing pang-ekonomiya o kailangang magtrabaho para mabuhay. Ayon pa sa report na nilabas ng University of the Philippines Population Foundation Institute o Population Institute, nasa 5,985 na mga nakakatanda ang nasuri ng institute, kung saan 57% raw ang nag-report na nakakaranas ng malaking kahirapan sa pagtugon sa mga gastusin naman sa kanilang bahay, habang 14% naman ang nagsabi na yung kanilang mga sambahayan ay nakakaranas ng gutom sa nakalipas na 3 buwan. Humigit kumulang naman 30% ng matatandang kababayan natin na na-survey ng nasabi namang programa ang nagsabing sila ay medyo hindi malusog at very unhealthy. 86% naman ang nagsabing ipinagpaliban nila ang paghingi ng medical na konsultasyon dahil pa rin sa kulang sa pinansyal. Habang nagpupumilit na magtrabaho daw ang milyon-milyon pa ring matatandang Pilipino dahil daw sa kahirapan. Maaaring maging aging society daw ang Pilipinas pagdating naman ng bagong dekada. Dahil dito po nananawagan pa rin ang Population Commission Officer in Charge na si Lolito Tacardon para sa komprehensibo pa ring programa ng pangkalusugan para naman sa ating mga senior citizens o naman sa ating matatanda sa lipunan. Ibinunyag din ng Department of Information and Communications Technology ang layunin nito na magbigay ng in-demand na mga kurso sa pagsasanay sa Information and Communications Technology sa pag-asang mapataas ang kasanayan ng manggagawa at estudyanteng Pilipino. Upang makamit ang layuning ito, nakipagsosyo ang kagawaran sa Google Philippines. Sinabi ng ehensya na nakita nito ang pangailangan ng pagbibigay ng mga training courses na matuklasan na binago ng pandemya ng COVID-19 ang buhay ng mga Pilipino na may malaking bahagi ng workforce ng bansa. Kabilang sa 4 na kursong iaalok ay kinabibilangan ito ng Information Technology Support, User Experience Design, Data Analytics at Project Management. Bukod sa mga ito, ang isang sistema ng scholarship ay ialok din sa pamamagitan ng isang proseso ng pagpili ng mga partisipante na nakabatay sa pamantayan upang paganahin ang mga individual na may limitadong mapagkukunang pinansyal na sumali at lumahok sa mga nasabing kurso. Samantala naman sa ibang balita, kuha tayo ng reaksyon sa isa sa pinakamalaking labor group sa ating bansa o Trade Union Congress of the Philippines. Usapin pa rin dito itong nakalipas naman ng pag-aaral o mga survey. Kaugnay po naman sa marami pa rin ang nawalan ng trabaho at marami rin naman na nagkaroon ng trabaho. At mga detalye na yan muna naman kay Bombo Annalise Soberano.
Nananawagan ngayon ang Trade Union Congress of the Philippines sa mga economic monitors ng gobyerno na gumalaw na at tugunan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, pagtaas ng kuryente, bunsod ng inflation rate na sumampa sa 6.9% sa buwan ng Setyembre. Sa panayam ng Bombo Radio kay Trade Union Congress of the Philippines General Secretary Mr. Luis Coral, kanyang sinabi na tigilan na ng mga economic managers ang pag-sugar coat at patuloy na pagtaas ng inflation at magdoble kayod na lamang sa pagtugon sa nararanasang krisis sa ekonomiya. Sinabi ni Coral dapat sa lalong madaling panahon magkaroon na ng lunas ukol dito at huwag nang hintayin na lumala pa ang problema dahil sobrang pasakit na ito sa mga Pilipino, lalo na sa mga minimum wage earners. Naniniwala kasi si Coral na malaki din ang epekto sa atin ang ginagawang pag-import ng bansa ng mga pagkain, coil at langis, lalo at patuloy sa pagsadsad ang piso. Iminumungkahi ngayon ng TUCP na mag-alok ng affordable basic commodities, palawakin ang diskwento caravan ng DTI at Kadiwa stores ng Department of Agriculture. Ayon pa sa opisyal, kung hindi ito pagtutuunan ng pansin ng mga economic managers ng gobyerno, gutom ang aabutin natin. Pakinggan natin ang pahayag ni TUCP Secretary General Luis Coral sa panayam ng Bombo Radio. Ito na nga, tumataas na ang presyo ng mga bilihin, hindi na abot kaya sa karaniwang mamamayan at na tumataas ngayon ang unemployment. So you are looking at a condition for a perfect storm within the next 4 months. Ngayon, you're also looking at the very strong dollar causing the Philippine peso to fall dramatically. So sinasabi ng ating mga ekonomista na baka ang presyo ng ating exchange rate ay umabot sa 61 pesos to the dollar. Napakarami pong binabayaran natin in dollars. Nag-i-import na tayo ng rice, nag-i-import na tayo ng sugar, nag-i-import pa tayo ng galunggong, nag-i-import pa tayo ng pork. Yun, babayaran natin in dollars. Yun, ibibenta sa ating mamamayan in pesos at that higher exchange rate value. So, mas mababawasan yung ating savings. Wala na ngang savings na maiiwan. Wala na ngang disenteng pagkain na pwede nating ihain sa ating mga bahay. UCP Party List Group naman, excellent job ang unang 100 days ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay TUCP, suportado nila ang Pangulong Marcos at gagawin nila ang lahat para matulungan ang kanyang administrasyon. Ayon pa kay Mr. Coral, dapat magkaroon din ng stability at reliable supply ng kuryente sa ating bansa dahil ito ang unang tinitignan ng mga investors. Kaya dapat ayusin na ng gobyerno ang mga infrastructures ng bansa para hindi atras ang mga mamumuhunan. Muli pakinggan natin si TUCP Secretary General Luis Coral sa panayam ng Bombo Radio. But the President is like an octopus with 8 arms. Hindi mo naman niya lahat na nababantayan. So let us help him. TUCP wants to help the President. TUCP wants to help the administration succeed. And part of our critique and analysis is in order that his presidency will raise the standard of living for Filipinos and enable us to have decent lives. Having said that, alam po natin na marami yun yung mga pangako ng mga investors, may mga pangako din at mga balak yung mga Amerikano, yung Indonesians na nilapitan at binisita ng ating Pangulo, yung mga Singaporeans. But at the end of the day, the single industry roadmap that will determine whether they will come in or not is the price of electricity. Kung napakataas po ng presyo ng kuryente at hindi po reliable ang supply, hindi ho papasok ang manufacturing. Si TUCP Secretary General Luis Coral. Bongo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Sa iba pang balita, inanunsyo ng Department of Education na maaring maka-avail ng excused absence o paid leave ang mga gurong nagpositibo si COVID-19, may sintomas o may contact exposure at kailangang mag-isolate. Sinabi ni Department of Education spokesperson Attorney Michael Powa na ito ay binigay sa ilalim ng Department Order 39 na inilabas noong September 20. Anya, ang excused absence means mamarkahan silang absent pero babayaran pa rin sila ng sweldo. Nakasaad ito sa ilalim ng Department of Education Order 39 na base sa Civil Service Commission Memorandum Circular No. 2 Series of 2022. Gayunpaman, sinabi niya na ang limitasyon sa naturang mga paid leaves ay alinsunod sa kung ano ang ibinigay sa ilalim ng Civil Service Commission Memorandum Circular. Samantala muna mga kabombo, madako muna tayo dyan sa Negros Occidental. Kaugnay pa rin dyan sa ating follow-up report sa nangyaring engkwentro kung saan daang-daang mga residente ang apektado dyan nagsilikas. At nasa linya na ngayon ang Bombo Radyo Bacolod. Bombo Elmar, Bombo Jane, hindi pa nakauwi sa kani-kanilang bahay ang marami mula sa daan-daang mga residente sa Barangay Carabalan, Himamaylan City, Negros Occidental na lumikas kahapon dahil sa sagupaan ng militar at mga kasapi ng New People's Army. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Himamaylan City Mayor Raymond Pongson, umabot na sa 700 ang kabuuang bilang ng mga individual na lumikas mula kahapon o binubuo ng kabuuang 180 na mga pamilya. Sa ngayon ayon sa alkalde, nabawasan na rin ang mga pamilyang nananatili sa evacuation center dahil sa nagsiuwian na ang ilan sa kanila nang tumigil ang putukan o lumipat na ang encounter site dahil tumakas ang mga rebelde. Kaninang umaga, may sporadic encounter pa na naganap sa Barangay Carabalan at patuloy pa ang hot pursuit operation ng mga sundalo sa mga paniniwalang kasapi ng grupo sa kanilang nasagupa kahapon. Umaasa naman ang alkalde na matigil na ang sagupaan at maklear na ang lugar upang makauwi na rin ang mga residente sa kanilang bahay. Nagpulong na rin kanina ang Local Disaster Risk Reduction and Management Council upang ma-finalize ang mga protocol sa lugar dahil mahirap gumalaw dito dahil sa patuloy na operasyon ng militar. Tinitiyak naman ng Local Chief Executive ang tulong ng city government sa mga evacuees kagaya ng pagkain, tubig at gamot at may sapat na resources ang lungsod para rito. Nilinaw naman ng alkalde na hintayin na lang ang official report ng militar kaugnay sa mga namatay dahil wala pang bangkay na nare-retrieve mula sa encounter site mula kahapon sa kabila ng naunang report na may 2 menor de edad na namatay. Yan ang ulat mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental. Ito si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Bombo Cherry. Natutugunan ba yung pangangailangan? Napakarami ng ating mga kababayan yan. Mula pa kahapon yan, nakalipas na araw. Yung kanilang pangangailangan dyan sa pang-araw-araw, kumusta naman dyan? Bombo Radyo Bacolod, how's that? So, Bombo Elmore, na ang mga pangangailangan ng mga evacuees ay natutugunan naman ng mga local government unit dito sa Negros Occidental. Maayos ang kanilang kalagayan ngayon doon sa Regional Evacuation Center. Okay, maraming salamat Bombo Radyo Bacolod. Abangan pa mamaya sa iba pang mga detalye ng ating mga balita. Itong bintahan din ng itlog, iba pang mga pangunahing bilihin dyan sa mga palengke. Makikumusta rin tayo itong poultry products. Samantala muna sa mga ating mga paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño!
At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Aba, itong mga poultry products, kasama yung itlog dito. Makikamusta rin tayo sa mga bintahan. May mga detalye pa si Bombo Everly Rico. Nananatili pa ring malakas ang demand o bumibili ng mga produktong itlog sa ilang mga pamilihan dito sa Metro Manila. Ito ay sa kabila ng hinaing ng ilang mga poultry group na pagtumal umano ng demand sa itlog. Naabutan nga ng Bombo Radio News Team ang isang mamimili doon sa May Pasay Public Market na si Pat Di Guzman na halos araw-araw pa rin namang namimili ng itlog sa kabila ng pagtaas ng presyo. Karaniwan na binibili nito ang kulay brown na itlog o itong tinatawag na organic egg. Dahil kwento niya, bagamat magkakaiba ang presyo ng mga itlog ay halos pareho lamang naman ang mga size ng mga ito. Narito pa ang naging pahayag ni Pat Di Guzman na regular na namimili doon sa May Pasay Public Market. Mabilis magbago ng price, mas mabilis yung transition ng araw, nagmamahal agad. Bilis tumaas, hindi siya bumaba. Minsan piso, minsan 1.50 mga ganun. May mga sira na itlog. Saka yung price nila magkakaiba pero yung laki halos pare-pareho lang naman. Sana bumaba pa kasi halos lahat nagtataas na eh. Hindi naman din tumataas yung kahit pa paano kinikita ng tao para makatulong rin sa mga lagi nabili. Samantala, ayon naman kay Ate Joanne Garcia, ang tindera ng itlog na hindi naman talaga tumumal o kumonte ang demand ng bumibili ng itlog. Hindi rin anya nagtaas ang presyo ng itlog. Kung tutuusin, dahil direkta mismo sa isang poultry sila kumukuha ng kanilang binibenta, partikular doon sa Batangas, ito ay medyo mura nilang binibenta at maliit lamang ang patong sa presyo. Yung mga stock din nilang mga itlog ay agad din naman na nauubos sa isang linggo kaya't hindi ito nabubulok o nasasayang, subalit hindi din naman maiiwasan anya na makakabili sila ng mga basag na kaya't diskarte na lamang. Narito pa ang pahayag ni Ate Joanne Garcia na tindera ng itlog. Hindi naman po kasi sa isang linggo 243 yung nabebenta ko. Kaya hindi na kahit mababa lang din kasi yung bigay ko saka yung patong ko kaya mas mabili siya sa akin. Kasi yung papa ko po yung kumukuha sa Batangas pa po siya doon po siya nakakuha ng sa mismong poultry talaga ng mga itlog. Kaya mas nakakamura po kami. Yung sa small po, ang bentahan ko po is 190. Sa medium po, 205. Tapos sa large, 215 lang po. Wala naman po, parang mas bumaba po siya ngayon. Pero nag-iba po lang din po yung size niya. Parang mas lumiit, kaya siguro bumaba yung presyo. Sa ikukumpara po sa iba, mas mababa po talaga yung presyo namin. Kasi rekta po, kasi pag dyan po kami nabili, mahal po talaga siya. Kaya konti lang yung patong namin. Opo, yung iba po basag, kaya no choice po kami na iuwi na lang po sa amin, lutuin na lang din. Kasi sayang, basag po yung iba. Di naman po namin mababalik. Samantala, sa paglilibot naman ng Bombo Radio sa public market doon sa Pasay City, yung presyohan ngayon, Bombo Elmar, ng isang piraso nitong puting itlog ay nasa 7 pesos and 50 centavos ang isang dosena, ay nagkakahalaga naman ng 90 pesos. Ang one-half tray naman ng itlog ay 110 pesos habang ang isang tray naman ay nasa 220 pesos. Ito namang tinatawag na organic egg, 8 pesos and 50 centavos ngayon ang presyo ng isang piraso. Ang isang dosena naman 102 pesos habang ang one-half tray naman ng organic egg ay 125 pesos habang yung isang tray naman ng organic egg ay nasa 250 pesos. Una nga rito, sinabi na ng Philippine Egg Board Association na mas kumonti pa anya ang mga namimili ng mga produktong itlog sa mga merkado dahilan para bumagsak pa ang demand ng itlog. Ito rin din anya ang dahilan kung bakit mababa ngayon ang farm gate price ng itlog. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa iba pa natin mga balita, nangako naman ang Department of Interior and Local Government o DILG sa isang mabilisang pagresolba sa nangyaring pagbaril patay sa isang radio broadcaster na si Percy Lapid. Kasunod ito ng pag-asa publiko ng Kagawaran na kasama ang PNP sa enhanced digital photo ng isang lalaking tinukoy nila na tinaguriang person of interest sa naturang kaso na pinawalaan ng manong gunman
sa natura namang biktima. Ayon kay DILG Secretary Binhar Abalos, kasalukuyan nilang pinagtutulungan kasama ang PNP iba pang mga units sa National Capital Regional Police Office, kabilang ang Cybercrime Division Intelligence Units at Special Task Force na binubuo nito upang resolbahin ang naturang kaso. Kung maalala, kasabay ng ginawang pagsisiwalat ng pulisya sa larawan ng lalaking pinaniwalaang gunman ay inihag naman ng kalihim na tinasan nila sa 1.5 million pesos na yung reward sa sino ba makakapagturo sa pagkilala naman ng nasabing suspect. Samantala naman, inihayag ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco na nalalampasan ng bansa ang post-pandemic upshot ng COVID-19 crisis. Ito ay may kaugnayan sa patuloy na pagkilala sa turismo ng Pilipinas bilang nagungunang destinasyon sa Asia. Pahayag ito ni Frasco sa deliberasyon ng panukalang 3.5 billion pesos na budget ng Department of Tourism at mga kalakip na ahensya nito sa harap ng Committee on Finance ng Senado. Sinabi ni Frasco na iniharap nila ang mga programa at plano ng kanilang kagawaran upang baguhin ang industriya ng turismo sa isang makabuluhang haligi ng ekonomiya sa pamamagitan ng pag-unlad ng institusyon. Sinabi niya na ito ay naisip bilang pangako ng departamento sa pagtataguyod ng direksyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Muling iginiit ng Department of Tourism Chief na patuloy nilang isusulong ang kakayahan sa turismo ng bansa sa kabila ng patuloy na masamang epekto ng pangdaigdigang pandemya sa industriya ng turismo. Ang Department of Tourism at ang mga kalakip na ahensya at korporasyon nito ay may kabuang inirekomendang budget na nagkakahalaga ng 3.5 billion pesos. Ang Pilipinas ay patuloy na kinikilala bilang isa sa mga pinakamahusay na destinasyon ng turista sa mundo. Samantala, balikan natin ang Bombo Radio Tacloban. Dilan sa may nangyaring engkwentro doon naman sa may bahagi ng lalawigan ng Eastern Samar at may mga sundalo ritong nasawi. At nagbabalik dito ang Bombo Radio Tacloban. Mariing kinondena ng Philippine Army ang nangyaring engkwentro sa pagitan ng tropa ng mga militar laban sa marebelding New People's Army sa bahagi ng Barangay Dorillo, Hipapad, Eastern Samar. Una nito nagresulta ang nasabing engkwentro sa dalawang napatay na sundalo at 3 iba pang mga biktimang nasugatan kasama ng isang minor de edad. Sa isinagawang press conference ngayong hapon ng mga militar, ipinahayag ni Colonel Perfecto Peña Rendondo, ang commander ng 803rd Infantry Brigade, kanilang kinokondena ang nasabing insidente na nangyari sa mismong araw pa ng fiesta celebration ng nasabing bayan. Ayon sa initial na report, 1:30 ng madaling araw nang magsagawa ng pang-aatake ang hindi pa matukoy na bilang ng marebelde na pininiwalaang mula sa Eastern Visayas Regional Party Committee Sub-Guerrilla Unit sa tropa ng 52nd Infantry Battalion sa nasabing barangay. Pinaniniwalaang napatay sa nasabing insidente ang isang staff sergeant at private first class. Samantalang nasugatan naman ay isa ring staff sergeant, private first class at isang 10 taong gulang na babae na natamaan ng ligaw na bala. Ang Barangay Dorillo kung saan nangyari ang insidente ay makikita 8 kilometro mula sa town proper. Nangyari ang insidente malapit lamang sa mismong mga kabahayan ng mga residente kung kaya't hindi naiwasang may madamay na sibilyan. Sa ngayon ay patuloy pa ang ginagawang investigasyon at operasyon ng mga otoridad sa nasabing pangyayari. Ito naman ang pinakaunang engkwentro sa pagitan ng mga rebelde at tropa ng gobyerno na nangyari ngayong taon sa buong probinsya ng Eastern Samar. So, kinukundina natin ito, ang pangyaring ito na hindi makatao at isa na namang paglapastangan ng local communist terrorists sa gawain ng nagpapatupad ng kaunlaran sa mga kanayunan dito sa isla ng Samar. Ang bahagi ng pahayag ay sinagawang press conference ni Colonel Perfecto Peña Rendondo, ang commander ng 803rd Infantry Brigade. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Editor Senyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Wagi at napili sa prestiyosong Nobel Peace Prize for 2022 ang Belarusian human rights advocate na si Alice Bialatsky at 2 organization mula sa Russia at Ukraine.
Ito ang memorial at ang Center for Civil Liberties. Ang naturang mga nanalo ay kinilala sa kanilang outstanding effort upang idokumento ang war crimes, human rights abuses at abuse of power sa kanilang mga bansa. Ayon pa sa Norwegian Nobel Committee, ang kanilang panalo ay 7 buwan matapos ang Russia maglunsad ng full-scale war sa Ukraine, kung saan nakipagsabwatan din ang Belarus. Samantala naman, inihayag ni US President Joe Biden na hindi nagbibiro ng magsalita si Russia President Vladimir Putin tungkol sa paggamit ng mga tactical nuclear weapons pagkatapos makaranas ng kasawian mula sa Ukraine. Anya, sinusubukan ng Amerika na alamin ang paraan ni Putin mula sa digmaan. Nauna nang sinabi ng Amerika at European Union na dapat seryosuhin ang nuclear saber rattling ni Putin. Ibig sabihin ng saber rattling ay ang pagpapakita o pagbabanta ng puwersang militar. Gayunpaman, sinabi ni US National Security Advisor na si Jake Sullivan noong nakarang linggo na sa kabila ng mga pahiwatig ng nuclear ng Moscow, walang nakitang palatanda ng Amerika na malapit nang maghanda ang Russia na gumamit ng nuclear weapon. Nabawi ng Ukraine ang teritoryong sinagap ng Russia, kabilang ang sa 4 na rehiyong iligal na pinagsama ng Russia kamakailan. Dahil dito nagbanta si Biden na maaaring mangyari ang panganib ng isang nuclear na Armageddon. Ito ang nangyari mula noong 1962 Cuban Missile Crisis. Samantala naman, mga paralan sa bansang Thailand madaling gawa ng krimen dahil kadalasan walang security guard. May detalyang Bombo Radio Cebu. Isang linggo bago ang same break, isang malagim na krimen ang nangyari sa isang daycare center sa bansang Thailand kung saan 38 individual ang namatay, kabilang na ang 24 na bata na kasalukuyang natutulog noong mga oras na iyon. Ito ang ibinunyag ni Gil Eduardo Akot Oreliosa, isang guro sa Thailand na eksklusibong nakapanayam ng Bombo Radio Cebu. Ibinunyag ni Oreliosa na nakaramdam sila ng takot nang mabalitaan ang pangyayaring mass shooting sa isang daycare center, kaya una nilang ginawa ay alamin kung may mga gurong Pilipino na sangkot sa insidente dahil marami ng Filipino teacher na nakatarga sa bansang Thailand. Bagamat nalungkot sila sa pangyayari, kumalma rin sila dahil walang Pinoy na sangkot sa insidente. Ibinunyag din ni Oreliosa na madali lang nagawin ng sospek ang krimen dahil kadalasan walang security guard sa mga paaralan sa Thailand dahil na rin sa mababang crime rate. Isa rin sa mga dahilan kung bakit maraming tao ang namatay sa insidente ay dahil sa kagawiang gawain ng mga daycare center sa Thailand kung saan pinapatulog ang mga bata pagkatapos ng tanghalian. Hindi naman kami ganun, no? Hindi naman kami ganun ka abrupt na mag-design na uuwi sa Pinas. Siyempre natakot talaga kami kasi wala yung mga schools dito, walang security guard. Pero hindi naman kami hindi lang kami magkumpiyansa ngayon, no. Kaya nga sinabihan kami ng embassy, Philippine Embassy, na kung pwede yung mga places namin dito, yung workplaces namin dito, dapat maghanda na kami, like tingnan namin kung saan kami makatago pag may mga ganun namang pangyayari, or tingnan na namin kung saan dito yung mga exit na para kung may mga mangyari, walang mamatay. Ang naging panayam ni Gil Eduardo Akot Oreliosa, isang teacher at Bombo International News correspondent sa bansang Thailand. Iyan ang ating latest na balita mula rito sa Bombo Radio Cebu. Ako po si Bombo Fons Cabrillos, nag-uulat para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Ang dating Pinoy champion na si Jerwin Angkahas abay tangka niyang babawiin daw itong kanyang dating corona sa gagawing rematch ngayong weekend sa kanyang karibal. May detalye dito ang Star FM Bacolod. Susubukang bawiin ni dating IBF Junior Bantamweight Champion Jerwin Angkahas ang titulo na mituturing na make or break na laban sa pambato ng Argentina na si Fernando Martinez matapos matalo noong Pebrero habang merong weight cutting problems at inabandona ang kanyang tactical style para sa all-out suntukan na kanyang ikinatalo sa Argentinian boxer. Sa pagkakataong ito, si Angkahas ang magiging challenger para sa 12 rounds rematch na gaganapin sa Carson City, California. Sa pahayag ni Angkahas, marami umano siya natutunan noong nakaraang laban, kaya naman mas babawi siya, gagalingan niya ngayon sa rematch. But now we prepare for it inside the ring for this Saturday night, sir. And we will prepare for that.
Si Angkahas ay nagpaplanong umakyat sana sa heavyweight class, ngunit hindi ito natuloy at susubukang umariba muli sa bantamweight. Ang laban na nakatakda sa weekend ay isa sa maituturing pinakaimportante para sa karera nito sa boxing. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Samantala sa Pabol Pang Esports, ang first ever Pinoy gold medalist sa world's highest obstacle course, didepensahan ng titulo. May nakuha namang impormasyon ng Star FM Baguio. Dedepensahan ng first ever Pinoy gold medalist sa world's highest obstacle course na si Elias Tabak ang kanyang titulo sa gaganaping 2022 World Highest Obstacle Course Racing sa November 4 sa Mount Everest, Nepal. Makakasama nito ang 4 pa na mga Pinoy athletes para sa naturang international competition. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa atleta mula Davao del Norte, ibinahagi nito na malaki umanong karangalan na maging kinatawan ng bansa at ibubuhos umano nito ang kanyang makakaya upang muling magtagumpay sa naturang patimpalak. Sabi, hirap yung training. Pero kailangan mong gawin kasi bandera ng Pilipinas na dinadala mo. Hindi lang kapakanan mo kasi sarili mo na yung iniisip ko maglaro ako. Yung desire mo sa heart mo, mabigay mo talaga. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa first ever Pinoy gold medalist sa OCR na si Elias Tabak. Si Elias ay Guinness World Record holder para sa world's highest OCR at ang reigning champion sa world highest OCR na kanyang napanalunan noong nakarang taon sa Mount Kilimanjaro sa South Africa. Siya din ang kauna-unahang Pinoy at Asyano na nakatapos sa top 20 ng Spartan World Championships 2021 na ginanap sa Abu Dhabi, UAE. Iyan ang balita mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Balik na naman sa panghihina ang halaga ng piso kontra dolyar. Nanamlay daw ayon dito sa report ng Bankers Association of the Philippines ang piso kontra isang dolyar na nagsara kanina 58 pesos and 92 centavos. Kahapon kasi ay nasa 58 pesos and 65 centavos. Samantala yung palitan naman sa Hong Kong dollar ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay nasa 7 pesos and 46 centavos. Yung Singaporean dollar po ay 41 pesos .03 centavos. Saudi Riyal 15 pesos and 59 centavos. Ang euro ay 57 pesos and 42 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel,
pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Ngayon mga kabombo at ka-Star Nation, trivia na naman tayo sa Pasko. Since ang Pasko ay panahon ng pagbibigayan ng regalo, alam niyo ba na doon sa Denmark, ang mga bata sa nasabing bansa ay nakakatanggap ng 25 na iba't ibang klase ng regalo bawat tuwing buwan ng Disyembre. Ito ang tinatawag nila na Pake Calendar o Gift Calendar. Ang mga bata ay nakakatanggap ng regalo mula December 1 hanggang Christmas Eve. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 79 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. Oras sa Bombo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, 39 dias na lang ang nabilin na Pasko na. Maraming salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 3 minutos na ang nakaligad sa takdang alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na para tuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Biyernes, sa petsa 7 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Sa ato sa ring pagpalagad paglop dayta sa karon nga gabi may kopod na ang iyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madragkuan mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Sa pagkita pag-aupdan man sang bugos nga pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters, sa aton sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa magatagban sa pila ka madragkuan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkalanapo sa tag sa Cameras of Responsibility. Pero antes ang tanan, ang pagtamayo naton sa aton sa ring mataga Paramiti Abroad, mga pinanggata nga managrense. Kababakulod nun, ganito sa lasang pungsod nga nagalataw na karagapamati sa aton pinaagi sa Facebook, sa YouTube, kag sa 630 kHz. I-search lamang amo sa official fanpage ang Bombo Radio Bacolod, no? Kag siyempre sa YouTube, subscribe ka mo. Subscribe ka mo sa YouTube account mo ng Bombo Radio Bacolod. Sa kag automatic, no? Makabato na ka mo sa mga live o notifications. Sa mga live nga maparatuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Siyempre kalakip na madera, no? Ang aton nga pagpapati sa inyo sa mga di kalidad nga drama. So welcome na ba no, sa aton sa ring mga the same time sa aton sa ring mataga paramati, no? Sa pang Biyernes na kitang edisyon sang Zona Libre. Kung taon naton yung makaba, ikapito na ining adlaw, ikapito na ng gabi kung matapos ang subong nga gabi. Ramboy na sa isa ka semana iya makabanan, no? Ang selebrasyon naton, no, sa siring Mascara Festival, no? So nagsugod kita sa telikdan siring Oktubre 1, no, tuig 2022.
Kag di pagkatapos kita makabaran sa parabuton siring Oktubre 23, no, sa highlight kaya mismo sa Mascara Festival, no. Dapat kuan gid, no, ng temprano honta ang inigsabasyon nato sa highlight, no. Kay ti makapaligod kita makabaran sang sining pagpahuway, no, kay pagkaaga ti may opisina, may trabaho. So far daw wala pa man gid sang kuana sang ginpagwa nga executive order, no, kag ang ayo dire kon pagpangayo sa permiso sa Office of the President, no, President Bongbong Marcos, no, nga ang October 24, no, i-declare iya makabang nga non-working holiday, no, diri sa bahin sa Surat sa Bacolod, kay ti kapoy ang halos tanan sini diri tuyo, no, kay banti ma-merrymaking pagkagabi, no. So ti ang declaration, no, sa makabansang pag-declare nga holiday, no, ang sunod sa Bacolod halin pa ni sa palasyo sang Malacañang. Pero wala isang problema kay nga no, si President Bongbong Marcos iya siring asawa, no, si First Lady Liza Marcos, no, kag iya nga bata baga padulong diri basi i-anunsar na lang dayon no, ni President Bongbong Marcos nga pagkaaga October 24 wala sang opisina, no, kag wala sang klase. Pwede kapoy ang tanan, no, sa makabaran sa selebrasyon sang Mascara. No, sa ato sa official countdown sa makabaran nabilin kita nga pila na lang, no, mga 16 kadlaw, no, highlight na mas o menos isa ka quincenas sa petsa 23 sa tuig 2022. 7 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Now, dari man sa ato sa liga pagpalagad. Labing talapang doon, pila ka mga daraguan nga mga balita. Dari man sa aton nga pagpalagad, mga balita lokal. No, sa ibroon natong karon ang report yung makabaran ni Bombo Ansindol Sorilla. No, ini may kang tanan sa bahin sang siring pag-interview sa aton siring City Health Officer or chairman sang head, no, tagpamuno sang Sanitation Division no, sang City Health Office, no, pagi sa kay Dr. Grace Tan. No, so ti makabaran sa mga kabombo naton the same time sa ato siring matag paramati, no, ang ining may kang tanan tubla sa pagpainom sang tubig nga halin sa turugban sang isa ka biker. No, nga kung sa diinti ginahulat naton ang mangin update sini, no, pero sa part sang City Health Office, no, nanong pahayag nila diri kag maprugyan sa mga bikers naton, no. So kag siyempre, no, sa gihapon sa issue sang water refilling stations, no, do damo nagareklamo subong ang mga tag-iya sa water refilling stations nga daw ginapabudlayan kuno sila sang kwan sa mga requisitos kung mga requirements. So makin mo yan, no, ang gina-require kuno kag ginapangayo nga kwarta sa bahin sa mga tag-iya sa water refilling stations ara sa sugod sa 70,000 pesos tubtob sa 30,000 pesos. No, ang 7,000 pesos para matagan ka sang certification, ang 30,000 pesos para nga makakuanan ka manda, no, evaluate o kon matagan sang evaluation ng imo sining mga equipment, no, sa sining pagproseso sang tubig, no. So ti may ma-check gid kuno ina ka ang mahatag kuno sa certification ang isa ang supplier man, no, nga didto kuno sa Metro Manila. Ti outcome nga naglabot gid sa tag 30,000 pesos ang ilang nga pangiuon, no. So ti na no dito may mga hukus-pukus naman now. Ano ni may racket-racket naman sa City Health Office na. So ti ina base sa aton siring manibuluan, no, magapila ka reklamo, no, reklamo ini sa aton siring mga kinalaman, no, nga may mga negosyo sang akwani sang refilling station. So tidamlag lang ginpang-checkyan nila to, no, ang wala sa may mga permits, no, kagin pasirado gito ya, wala gid gin pa-operate, no, ang sa kutob, no, sa mawala sa permit, no, pero sa may mga permit daw may mga modus naman. That's why i-preempt naton ini kay hindi ta gusto no, ngati hambalon kamo da nga kon magtuod ini kag amo magiding katuyuan sinidrit hindi ta gusto hambalon kamo da
no, nga makurap man kamo nga mga empleyado sang gobyerno. Ang isa pagid sa pag-question sang pag-examine sang tubig, no? So diin bala kita iya makabana check sang siri kung may presensya sang E. coli bacteria, no? Ang aton siri nga tubig, no? So siyempre sa finished product kita no? Kaya mo nang ginabaligya tayo mo. Pero na sa mga water filling stations, no? Why man na sila iya nagabaligya sang raw water, no? Meaning to say mo gini halin sa depwel gid abi, no? Kun halin sa gripo, no? So tingin baligya nila finished product man. Ako ano ang outcome, no? So dito makabanan sang siring magalabay sa reverse osmosis, no? Sa machine, sang tubig hasta mangin potable ini, no? Amo na ang aton siring dapat gabasihan. Hindi nga ma-examine kita sa raw, natural may mapresensya ginada pero maagi sa mga stages ina. No, magi sa mga stages, ti mapatay man na kami mga chemicals man na. Nga ginabutang, ti automatic mapatay man na ang mga bakterya da. O, ti kung ginadudahan ta, nga mahigko ining ginainom naton halin sa water refilling stations, tani dugay na kita reklamo, dugay na kita na gabatsag sa kalain sang tsanta, kasakit sang tsanta, dugay na ta iya nagbalaltian sang gastroenteritis, aso kung ano pagid na, nga magka-dehydration ka, kaya ang ginainom mo, no, hindi safe, no, mahigko nga tubig. No, madumduman man naton nga sa proseso kung lubog-lubog ina ang klase sang tubig, no, pagwa sina mo ang raw material gani, no, sa may mga dragko nga mga bulk water supplier gani, no, imagine naga-blue gina gani nga daw duta ganyan ning kolor sang tubig halin sa suba. Maagi sa mga stages sa proseso, no, and then pagwa sa daya, no? Kung makita mo lang ang raw material sina, pagwa do hindi ka mag-inom mo. Pero pagwa, limpyo-limpyo na ina ka man nag-agi sa pila ka stages kag may mga chemicals na nga pamutang da, pero good in our health ni ang mga chemicals, no? Ang tuntuhin lang gid sina nga patson ang mga bakterya nga ara nga nagapresensya o may presence sa bakterya sa tubig. Hindi daw nakatingahan lang kuno nga ako no ang check kag kuan sang sample ang raw nga material. So why pa na kaagi sa reverse osmosis? Siyempre makabig na tuhig ko ginai, no? So para na sa sitwasyon sa Bidepol atong natabo to sa Barangay Mansilingan, no? Diri sa may syudad ya sang Bacolod, atoya, no, deep well gito no, that's why gati pwede to sila kuha sang sample sa raw, no, pero kon sa mga refilling stations kay nagaagi ina sa nasiling ko gani sa pila ka mga stages, no, so kag ang ginabaligya hindi man niya raw, so dapat iyang gati ang aton nga kuhaan sa sample kay pa-examine, siyempre ining ginabaligya kaya amo na ya ang aton nga ginainom mo. Kung isa do may hindi amo man nga kuan nga mga proseso, no, paano abi na kuanda, no, paano abi na patag, no, sa aton nga City Health Office, no, nga agati dira kita nagakuha iya sang sample sa raw, no, so tani kuha sa raw, kuha mata sa finished product, pero ang ako na pag-insindi ang finished product gid ang importante. Sige, daw ka damo rin kuno sa requirements dira nano ini. Sige lang, one day pa sabton man nato na, no, sa Dr. Grace Tan. Samtang pila pa ka mabalita 15 minutos sa nakaligan sa tak ng 7 sa gabi, no, may latest update kita sa bahin sang syudad sang Mamaylan. No, nga naglabot na to kuno sa kapin sa 700 sa mga evacuees, no, sa Regional Evacuation Center, no. So ini bangod kuno sa sini encounter, no, nga natabo. Pero as of this time, way pagkikita sa impormasyon na bato ka ng mga grupo to, no, sa mga communist terrorist. Bagay, hindi mo na gani kuno ni sila matawag na terorista. Kaya ang korte dito sa Manila, no, gibasura ang ining petisyon sa national government o sa Department of Justice nga ang mga NPA tawgon sa mga terorista, no? So kung makabati kita sang pangalan sang NPA ang nagasulod sa pinsar ta terorista na. No, kasi sila malang ni mga terorista nga nagagahimo sa mga barbaric act nga ginatawag, no, mga inhuman kamo na mga term, no, sang aton sa makatapo ya sang Philippine Army, no. So ini kasunod
sa itabo ko ng kwentro dito sa Barangay Carabalan sa siyudad sang Himamaylan. Daw kung sa diinti daw nagaduda man gani ang halos karamaan sa dire, no, sa may encounter gin mga natabo. May paglinupok magin natabo. According sa mga according sa mga residente, interview naton kagabi ito sa Regional Evacuation Center, may mga linupok man kuno. Tapos yung pa-evacuate sila hapon na, no? Sa puto ganun question ko gabi, siguro nga ang hapon na, no? Sa ngaga pa lang wala naging pa-evacuate, pero siling nila, siling sa militar, siya tinig man dali-dali ka-evacuate, kaya base kung eskorta na sa mga militar na tonda, ang mga pumuluyo, no? Kag may malabayan sila nga marebelde, mabutang pa sa delikado ang kabuhi sa mga sibilyan. Pero ang matuod sinidiriya, no, ang mga sibilyan amo ni apektados bong ang mga pumuluyo, no, sa sitio Sigang, no, sa Barangay Carabalan, sa siyudad sang Himamaylan. Speaking sang Himamaylan City, may madyasen ka ba barangay pagdada sa Carabalan dahil sa Barangay Binivista, no, at sang ligad asod-asod may enkwentro to. Ay siling ko daw ay gahubas ang NPA, no? Pero siling sa militar, no, hindi mahimo nga way sa presensya ini sang NPA is because nga boundary ini sa Negros Occidental kag Negros Oriental. So masamigid nga nagalabay ina sila da, no? So chance encounter ang ginatawag sa to kay ti nakalabay to ang mga no, ang mga rebelde ang grupo, no, sa sinisambit na barangay ti sa platan sa mapumuloyo gin report, no, so dito makabaran dito sa may report ini sa aton nga mga tapo sang militar ginapadulungan kag ti natabuan, no, nga nagluntad ang engkwentro. So wise ang kamaturan yung makabaran nga ti may mga patay na, no, katulad sa sining nagilinuwa nga may informasyon nga ti kuno may duha to ka minor de edad, no, pulo ka tuig, no, dinhi matagani magpatesto, pulo ka tuig edad kag 11 anyos. May hinaplos ko nga pulo ka tuig edad ti pa o ribayon mo ni guro sang M16 ni guro hindi man kadala. Basi mag-uda-uda ni sa sang kabugaton sang M16, sang M14 okay lang gamay-gamay pero bugat pa na. Diba? No? So ti do hindi man patihan, so gali kay mga daan to mga pictures ti ang nag-post sa to, no, na identify nga isa magali ka official sang siyudad sa Himamaylan kag dugay na to gali nga files niya, no, kun nga ang nagwa dayon to kay militar nag-deny man iya makabanan gati may ginpagwa sila kag may statement sa official statement sila nga may ara sang napatay, no, nga duha ka mga minor de edad nga mga kabataan nga miyembro sa New People's Army o kon sang NPA. Di sa dason, no, hindi kita naga matumato post da, no, sa aton sa ditagsa ka mga social media account, no. So muna gani nga kung isa do hindi gini masaligan ng social media kay ang tanan nga klase sang fake news ara dira. That's why nga ti mas pakamayuhon ta sa gyapon, no, nga magpamati sa radyo like sa Bombo Radio, no, kay ti diri way kita umhimo sa istorya diri. Way kita kwan sa mga fake news diri, no, kwan nato na ginasupalpal naton ang mga nagapalapta sa fake news. Tandaan yung ginaanayin mo, no, kung tutuban ninyo sa mga nagasunod diri sa mga interview portion bala sa mga pageant bala sa Bining Pilipinas sa Liga do may sabat diri si 2015 Miss Universe Pia Alonso Wurzbach sa pamangkot, no, on kung paano mo i-utilize sa social media para sa mga informasyon nga imo sa nga mahatag para sa mga pumuluyo. Ti balon man kita very vital ini ang social media, no, like diri sa Facebook, no, kay tanan ara na da, no, pati mga piki o kung isa do maduda kana kon matuod o kon piki ina nga balita fake news di bla, no. So ti siling diri ni 2015 Miss Universe Pia Wurzbach, no, siling niya, no, think before you click. Namo na ang mensahe tada, no, pinsaron mo anay antes ka magpitik dira sa imo sa nga cellphone para sa mga posting sang mga balita. Think before you click. No, amo ning sabat niya ka nagpadaog sa iya daw. I think daw
si former Vice President Leonel Robredo pato bilang judge sa tuanay ang nagpamangkot sini sa iya. Di ba? So sa mga militar tinapadagan kina sila sang reconnaissance, no, nga to sa makatapo sa militar para i-check ang area kung di gid ang encounter site, no. So natumod sa diri makamanan ang encounter site, no, sa sitio Sigang, no, sa barangay Carabalanti, kampo maganing palibot siniho, no. Pero kung mo sa kampong palibot, no, kung kisa dumakuan ka man sini kay ni kakabalo ni kundi na ning mga rebelde. Kay dira man lang nagapalanago sa sulod ya sang kampo. And kay nasa ngaga may mapaglinupok naman no? Kita nga nabatian. So punan nato ni karon kay may interview diri si Bombo Cherry Santillan, no, sa bahin sang sining isa ka barangay Kagawad, no, sang barangay Carabalan, no, dito sa bahin niya sang syudad, no, sang Himamaylan, no, ining si barangay Kagawad, no, si Kapitan tong Ponte na kwa ama sa reaksyon, no, Mildred titular, no, sabay sa to sa ring mga kabombo, no. So Kagawad Edgardo Aurelio, no, chairman sa Peace and Order Council sa barangay Carabalan sa syudad Yasang Himamaylan. Sa bilon na karon di sa aton nga palatutunan kag syempre ati siling sa militar, no, gina-assess pa diri kung pwede na nga makabalik ang mga punulo, pero as of the latest, no, kaina sang hapon sa interview sa kay Mayor Raymond Tungson, no, sang Himamaylan City ngati ang iban nagmatamat naman lang balik sa ila si tagsa ka mga puloy-an. Di sila ko to gani kagabi iti anhon nilang mga kasapatan nila to basi magkalamatay to. Hindi kakaon labi na gid ang makarbaw nila to nga pinangbili nila sa puloy-an. Nagtulog sila yanay sa isa kagabi sa Regional Evacuation Center no nga namtang dira sa may bahin sa area sang syudad sang Himamaylan. Samtang dugapin naton niya nga mabalita makabran sa aton sa liga para tuntunan. Check ta karon, no, ang Director sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6, no, nga si Director Alex Tablate. Di balaon tabi sa sulod sa pito ka adlaw, no, kung ano na ang movement in terms sa bahin sang kalakalan sang illegal nga droga ang paghahambalan. No, so basi bala may nakalusot na ning mga illegal drugs, no. So bagay di man ni kalusot gidayon di kag kun makalusot man gid, no, automatic makonfiskar ba na sa breadco pa lang, no, nang kuana nang mapungka na hindi na gani ka panaog sa barko. Panudumon niya muna kasupog subong ka muna ka seryoso subong, no, sang Philippine Drug Enforcement Agency, so kung ano sila, kung paano sila iya magtudo-tudo kampanya against sa bahin sang illegal nga droga. Ti ginapahayag mga daan sang PDEA nagligad, no, nga ang kuana, no, ang ining illegal nga droga, no, ginalantaw nga masami, no, ginatabo gid ang kuan, ginatabo gid ang mga event, no, sining bulan sa Oktubre ti Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod. Ti kung hindi mo gusto nga mag-tiner ka sa prisuhan, kabarakpan ka, muyan pang pamilya mo, no, kaya hindi na kamuda magsulod, no. So pag-una ka mo, mahinom lang nagani nga nagapangbudlay kay sang insakto mo, sang nagapahapos ka lang. Ti sa droga ang kapital mo kulba malaway lang kag kulba, no, pero ti mas pilion ko pa nga mangundoksyon ako, no, kag tega ko na mabaligya na kuda utan sa kunano, no, nga ti matutuo di blang kapangabudlay ka kay worst man na para sa mata sa Ginoo basta nga nagapangabudlay ka kag sa legal iya nga mga pamaagi. Ti don dumanta milyones ang nagkaladakpan before sa maskara diri sa aton sa bahin sa syudad Yasang Bacolod. Kag of course, no, ti syempre basi karon matimingan naton si Councilor Celia Flor ang isyu nato regarding sa sining mga dayaon nga mga manugbaligya sang utan, manugbaligya sang isda. Why taman gina-generalize ina pero ang mga nagapamintaha lang bala. Pero nubatsagan ko dalos kalabanan nagadaya gid. Wala sang kinuhan ko nga wala sang daya mo. May ara gid tag 100 gramos, 200 gramos ti dako na nga bagay
no? So ti anhon yung ginabi, no? Nga i-grab nyo gid ang opportunity nga makapanunto kamo. Nga makapanginto kamo, makapanunto kamo sa inyong isig kapareho. Ti hindi naman yan sakto. So bantayan naton ini sa may bahin diri sa syudad sa Bacolod, no? Sa dili makabanan ang gining nasambit iyang mga plano man, no? Chairman sa Committee on Market and Slaughterhouse kati hambal to sang Department of Trade and Industry kagabi. Siling niya dapat LGU ginaang unang mga monitor, no? Ti pero sa aton LGU diri sa Bacolod sa local government units ta, no? So i-pass on ina sa local chief executive, no? Sa kay Councilor Celia Flor nga mo chairman sa Committee on Market and Slaughterhouse. Ako nami kaya bala kon mapinahan gyud sila dayon, no? Kung madakpan nami kita ni kung may ordinansa kita di nga, no? Para at least makahambal man tabla nga kung may unto man ang aton sila nga mga kasuguan ba, no? Dihon kita sa ordinansa. Hindi man ni sila nga anti-poor, no? Hindi man ni sila nga anti-vendors, no? Anti-vendors nga ordinansa. Ordinansa bala nga ti may ara kita sang kwanda sang monthly check-up or weekly check-up o weekly calibration, no? Sa mga kiluhan. Tiyo, may naga-info pagid na ni sa aton di nga ang digital kunong kiluhan kaya mo ning ginauso subong mas grabe gid ang daya sinaya. Ikumparar mo na sa mano-mano nga kiluhan. Atong pinanglapak to bala sang pison to sudad sa Gadis nga makitaan nyo na karon sa Facebook ta. Namo na, no? Okay pa na yan. Kumparar mo sa digital. Ang digital ko, no? Lala gidya ang daya da. Sang kinilo. Kag di pila pa karon kami impormasyon nga makababalita. Uy na nung natabo sa bahin sang sudad sang Kabangkalan. Nga ang city administrator sang sudad sang Kabangkalan nga sa Atty. Novero nag-resign. Niya dogin appoint man na ni Mayor Benji Miranda, no? Sang sudad sang Kabangkalan. Amo ni nga kalayo sa Kabangkalan pero kalabuot pa sa aton diri ang impormasyon kay mga balita. Sige lang, one of this day kuan kita, no? Mag-interview kita dito sa kay Mayor Benji Miranda para at least may bulaan ta man nagaklanabo dito. Sa pagpungko niya ni sa sudad sang Kabangkalan, duay ginisa sa magin pahalin nga empleyado, no? Pinang dismiss, wala pati mga GO ginpang absorb, no? Kay ti hindi man bot sa ko bag ulit dirato mang disog ka man sa hindi mo tawo. Ti ang mga GO ko naga-obra man nagatrabaho man ni isang tarong, kaya nagatrabaho man sa insakto, there's no need nga ti idisugon mo na sila, no? Kag sa politika, no? Once na tapos ang eleksyon, no? Hindi mo na sila nga may ligasiya ka man na imong iduso, no? Nga pero na kung hindi imo tabo no? Nang hindi mo na pag-retain dira. Di na mas pilion yun ang may mabuligan kamo o kung may namian kamo, mas nami kung magdisog ka, mang-terminate ka da sang GO, ngati palibog naman sila kung diin sila makuha sa ilang palangubian. Sa Kabangkalan, why niya nagdisog, why niya nag-terminate, no? Si Mayor Benji Miranda, no? Sa mga GO, no? So in fact, ginpang-absorb niya na gani, pero daw why gani mag-isa ka bulan sa pungko ang mga members of Business Awards Committee, no? Kung sang sang back, no? Nag-re-resign, no? Why man sila ginpa-resign? Sige, no? Daw ka interesante, no? Sa subong sa gani makabanan, no? Dira sabay sa sudad sa Kabangkalan, no? May mga resignation sa mga appointed. Kaya daw ginasunggod. Gusto ano ka matuod? Anyway, ti issue malang ini, may no pasabton ta si Mayor Benji Miranda, no? Sa Kabangkalan, nga ti ano ka matuod ni Mayor, nga mga ginpang-appoint mo kuno sa may sudad sa Kabangkalan, no? Mga taga-sudad sang Silay. May isa ka abogado, dira ka mga team man, members, kag mga group man niya, nga sa tuanay diri sa sudad sa Silay, nga ito natugani sa Kabangkalan. Daw mo mula nagurong isyo, no? Paron di sa Bacolod, no? Tilay naman niya ang kwan, no? Ang nagakatabo diri sa may bahin sang sudad sa Bacolod. Ang kakatabo niya sa Bacolod, no? Pagpungko niya sa bag-o administrasyon,
may hari-hari, kadamo sang hari kadamo sa mga pamiyor-miyor no, ang mga GO pinang terminate nila no nga sadto anay dito sa bahin sang Grupo Progreso kag hala bira-bira man ang pinasulod nila sa mga GO nga ila. Ti ito din nyo man na prerogative kay ti may ginpromisa mangguro kamo no sa mga tinawo ninyo nga nagkampanya nagligad no. So nagdaog ti tsimpo naman guro sa pagpanukot may nagasinulunggod na gani no nga way gid gani ginasapak nga bira-bira ginatrabaho nila o sige ako kitaon gid ko sa bahin sang mga opisyal sa barangay ako lang isanon nga kagawad ang nagpatay-patay bulig nga nagsuporta sa imo. Pagdaog kuno ni Mayor Benitez duway na sa kakilala. Pero sang eleksyon may dalon nila to sa dinto sa Salvador Benedicto, may dalon nila to sa Sipalay, may kundiin pagid nila dalon ang mga barangay kagawad no. So grabe nga mapromisa no nagapalang lapaw. Kada ubuson singit ang bituon sa kalangitan ko kagabihon para lang mahatag. Daw muna nga mapromisa pero pagpungko daway na no ti matamat naman iban sunggo naman nibla budlay ang tawong magsunggod kag ti mang terminate kada imo no basi kon mabot ang simpo sa imo man na Japon no ti kung mang terminate kada kay di imo tawo minus na sa imo nga imbes nga ma-plus na sa imo kung madugang ina sa imo. Ti ang sitwasyon sa government center, sige sila man lang gambal nga kuno wala kwarta. Ti ang mga GO pagsilduhin nyo anaya. Pero bati ko, may isa daga obra sa bahin sa post office nga way gida sweldo ka nagalalain. Hindi lang isa, kundi madamo na da sila. Iba niya nadlock lang niya magpanugid nga wala sweldo pero sa pagmatuod, nagbinutig sila. Para lang hindi mamansahan. Ti amo na mga kuan mga impormasyon nga nakuha naton pagulo istorya taman. Gusto nyo pabati ko pa rin ko sino nga GO nyo ang ginistorya kong way soldo halin sang July, August, September, October na subong kay rason ko no wala sang kwarta ang sudad sa Bacolod. Kay imposible paano makagiho kita sa matagadlaw nga tanan ko wala kwartang sudad. Di ba? Muna bala ka mga kuan bla ka mga bali nga mga istorya bla. Gede di naton iya mahangpan kon bala ka ano gid ato sa sitwasyon ti abi pagprangka kamo kon why na kita sinugsildo sa GO ano pang rason nga sagad pa kita ta ka promisa na da sa ila no nga sulduhan sila pero ang pamangkot san-o. Sige totokan naton ni makabana sa ato sa ring pagpalaganda. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 33 minutos na. Nakaligan sa tak na 7 sa gabi. Pabalik naton, unahan to ko ang report ni Bombo Ansido Solia diri sa ato sa ringa palatuntunan pagkatapos gidamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. Stand by. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
tuon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Pabalik na makabaran sa aton sa ring pagpalagad. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 45 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Parang ka mo nagpamati, no? Dari sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre, Ponce Ilagad, Bombo Ponce Espino. Sige, no? So sa mga tagpamati nato, this time kuwanta ang report ni Bombo Ansido Sorilla. Ang pahayag plus ang aton nga tagpamuno, no? Sa sanitation division, no? Sa City Health Office sa sudad sa Bacolod may kagtanan sa sining epekto no sang no sang siring kolera kung may ko nga tubig imo siring imnon. Di mo tagan istorya ko ng ligad siguro sang una gani sa mga uma sa aton no gatubod nga tubig galing sa bato no kanaga ilig balang iya gani okay manaw. O kag may mga ginakotkot na kita nga mga bubon sa matalabnan. Ang tamnan din mo, ang tubig mo. Oh, sige, check na to kay angot ani sa tong biker no? Kan nagpainom bala sang kasubong naman nga biker sang tubig nga halin sa turugban sang Carabao. Check naton si Bumbuan si Dosoria sa Pikaninya. Bumbuan, may gabi pes kamin. Bombo Pons, ang pag-inom sang tubig nga higo, especially halin sa turugban, halin sa sapa, halin sa suba, no? Definitely, hindi gid ina safe no sa pagpahayag ni Dr. Grace Tan sang City Health Sanitation Environment and Sanitation Division sang City Health Office sang siyudad sa Bacolod. Kaya posible ina-contaminated, especially bumbupons kung ginalukwan pa na no, mayara pa sang Carabao dra nga tubog da o tubog da o nang pagtawag sina Bombo po sa may sang presensya sa Carabao kay in fact pwede ni siyang mangintaran sang cholera kung nakainom ka pala sa may go nga tubig, gastroenteritis, tanan nga inang pwede gid siya ka ma-contaminate sini. That is why amo na lang gid ni sa gihapon ang pahanumdom sang City Health Office nga kabay pa hindi na madugaman ang cholera case naton diri sa may syudad sa Bacolod kay dumduman mo to bumbupon sang tinalikdan 2 weeks ago exactly sang September 16 it was found out nga mayara kita sang isa ka confirmed na kaso sang cholera diri sa may syudad sa Bacolod kag may madamo-damo kita nga kaso sang gastroenteritis. In fact may nagwan gani bupons no from Mansilingan, from Singkang, Bombopons, no, mga barangays diri sa syudad sa Bacolod. So that is why nga we have to be very careful gid no amo gining kampanya sa health office kay man gin-relate ini siya Bombopons na hanungod ni sa controversial nangin viral na biker na pagtugan isang pagpakamalaot ahay atong
grade 12 student to bumbupons do halos na magaling makagwa sa panimaya subong, no? Kay puno sang pagpakamalaot na hadlok man siya sa sininga life, no? Somehow do na depress ang bata sa pag-describe sang iloy kay nag-viral gid ni todo bumbupons sa social media. Pero ang punto diri sa City Health Office kay ginapangayuan ta sila sang papatag na nungod sininga siguraduhon tagid na iya bumbupons. Gina-remind ng tanan sa importance sang suno kay Dr. Grace Tan sang paggamit sang safe, pag-inom sang safe, no, potable water para sa drinking kag sa domestic use naton, gamit naton sa aton nga panimala, no, kag makuha lang gid kita sang tubig only from water refilling stations nga may updated nga bacteriological monitoring sang water sang ila sa ning water permits. In fact, bumbupons, di ba? Ang mga water filling stations gani nga ti inayan naaw na gid ning tubig nila nga pero wala kay bisang permit kag wala ka na nahatag updated nga bacteriological monitoring. Wala ka gani gina-recommend sa City Health Office nga baklan ka sang tubig, how much mahalin ang tubig mo, no? So, ang ganit ni Dr. Grace Tan ensure nga mga water pipes o kung mga hose from halin bla sa water provider nato ng Prime Water, ang Baliwa, why na ganit dapat sa mga buho, mga bandages, or kay pwede nga makontaminate ko yung mga buho na. So, careful gid. That is why nga hindi gid, syempre, big no-no ang pag-inom mo sa tubig sa sapa, sa turugban, pinalukuan pa sang Carabao, especially to blang question to sang sining grade 12 student ngin painom nito sa fellow niya nga biker nga para sa ilaya bumbupons do is like do ka prank, do ka kaladlawan pero hindi man namin. Kag gina-remind lang liwatig niya sa City Health Office nga syempre bumupons hindi madulog duwagan ang kaso naton sa cholera kay mga kamamatay. Ang tubig para sa domestic use nga halin bala sa deep well, no, meaning sa bubon, whether hand or timba na siya bumbupons, no? Di ba may ara iban bumbupons nga timba sa una, especially kita gani, no, sa mga kaumhan katimba pataya tubig na sa bubon bla timbaon mo na siya bumbupons, no, sure nga ang water plates hindi ang inablang ginagamit mo sa pagtimba bumbupons hindi na okay, hindi na guba or why na gid matinlo gid nga it should be ang water source should be at least 25 meters from ibang nga sources of contaminants, no, 25 meters ha. So dumduman ta tong pagpainom sang tubig dung ginpainom bla sa ano ato gani dira nagidaloko ang Carabao bumbupons, no, pero sa mga deep wells dapat gigidin grabe 25 meters ang distansya sa mga no, garbage, etc. And ang chlorination gid naman ni Dr. Grace Tan should be done regularly, no. Amo gid na siya. So amo ina dapat gid isa pa gid ni gina-encourage kisang City Health Office nga ang every household bumbupons ginapanya gini sa Department of Health nga mayara kita kaugalingon nga toilet, no, household. Wala sang sharing para nga ang sanitation should be maintained. Amo nga pinaka-importante. Ang tanan nga waste malabay siya sa concrete septic vault kag hindi sa waterways on bodies of water like creeks, canals, no. So syempre amo na mahugas kita pero may kamuta, very very important gid ina siya bumbupons ang ginakaon naton, no. Ang ginapa-avoid man gani sa aton sang City Health ang pagkaon sang raw meat, mga seafoods and vegetables contaminated sa mga night soil kag human waste, no. So kay para makaiwas ining pagdugang sang tato kay wala pa man kaian sa siyudad sa Bacolod, no, wala pa man so far, no, sang pagdugang kaluyan sang kaso sang cholera isa lang gid ato, no, kag ginastriktuhan gid subong ang mga water refilling stations. Patian tabala ang kabahin lang ni bumbupons sa pagpahayag ni City Health, Environment and Sanitation Division Head Dr. Grace Tan. Any kind of water or food ingested na contaminated will cause a lot of problems, especially depende sa
klase isang organism na ara dira. So kung cholera, it will give you watery diarrhea, mas going to severe dehydration. Kung may ara maliban nga organism may leptospirosis man ato abi o di may leptospirosis man siya. Depende siya damo man. So kadelikado gid na yadok katama kun ang isa ka tawo. Contaminated, ma'am. Bisan na naman ang naguro ipainom bisan sa bubon ka naguro magwa kung contaminated na. Is that good man eh? Oo. So pwede ang isa ka tawo magka-cholera or gastro. Yes. Leptospirosis pwede man. So, amo na, bumbupons, pwede ka ma-cholera, pwede ka ma-gastroenteritis, pwede ka gani ma-leptospirosis, no? Kaya syempre, kung na i-ando sa mga ilaga ko na, no, dira ipainom sa imo, no? So, amo lang gid na. We have very careful when it comes sa sanitation, sa hygiene, bumbupons, kag sa mga ginainom naton. Kaya in fact, ang mga water refilling stations, ongoing na siya bumbupons, ha? Ganito ni Mayor Albi Benitez, ingadlan nila sa publiko mo, pero wala pa so far na, na publish ng mga pangalan lang ipagwagid sa publiko kung sino ang mga water refilling stations na compliant, sino ang mga water refilling stations nga, bumbupons, nga naka-comply na kay debla may 61 to kay nasa pinaka-latest ng pamangkot ato si Dr. Grace Tan ongoing pa man iba nagatinguha man bumbupons nga mag-comply kay dapat siya may mga specific gid nga mga requirements antes ka makakuha sang business permit no kag may ma-free kablas ng mga bacteria nga sigurado gid tinlo ang ginabaligya ninyo nga tubig nga hindi na siya why na sang presence sa mga bacteria nga mahimo makahalit sa mga pumuluyo kahit bumbupons no kalamanan man gid sa aton sa mga water refilling stations na magid kitay gabakal sang tubig no nga mo ning ginakonsumo naton ginaimnan naton sa household naton sa aton iya nga tagsa ka mga panimalay. How's that bumbupons? Okay, sige no. So balikan tanan what si Dr. Grace Tan kada mga reklamo tubla bumbuan sa mga requirements kada ka sibod nang ikuno sa mga requirements to. Sige lang. Balikan ta lang na next week. Yes, no? So, bumbupons, amo ni so far, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ann Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ann Sindol Sorilla. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligan sa takna alas 7 sa gabi. Dirman sa ato sa nga palatuntunan. No? So, amo na siya. Sa iba na nga nagarap pamangkot, no? Ang nagpainom tong biker, amo ni si Rolly Ray Alijo, no? Sang Barangay Vista Alegre sa sudad sa Bacolod. No? Ang ginpainom niya sang sang tubig nga halin dito sa may bahin sang Trugban sa Carabao, no? Manang video nga ginabalik-balik naton play blada. Sa aton nga Facebook Live si Kylie Nicole Monticado. So kuan sa members ng LGBT. No? So ti manihis man niya, no? Kay ti syempre kung naga-bike kaya, no? Gapangita kay na tubig mo. Pero ang iba niya, no, para mangin safe na lang niya balate akon panugyan ko man niyo, no? Friendly advice na lang na, no? Syempre ti sa imo na man na abi, no, nga kagalingon. So kung paano kaya bala magkwan, no? Tipig sa imo sa kagulingon. Magabot sa punto nga tigluhaw na gikado mainom ka na gid may tendency mainom ka no? Pero kung magbike ka mo, no? Balog mo tubig di ba may design man sa mga bike na mic, no? Nga may ara na bulutangan gid ay sang tubig, no? Para para kuan na lang kita bla, no? Nang mangin conscious ato sa ringa o cautious ato sa kagulingon. Kay sa tuod lang, no? Di man tabi sila nga mabaton ng sang kwan sang tubig nga ginhatag sa ato ni. No, di ba? No, di man basta-basta nga mabaton kay sang tubig, no, nga hatag sa imo. Oh, so wala na ang punto ta. So balon ka mo iya sa inyo nga tubig para next time hindi ka mo na masaskuhan. Oh, kay kag sa mga manog sasko man, no? Bisan ano nyo pa di katago, no? Mabalaan man Japon ka mo. O, makilala man Japon ka mo. Nagdugay kay wala. O, sige no? So, ang kilala tayo, gabalong ina tubig, no? Toto Rad. O,
magbike ni sila iya no nagabalong ini sa isang tubig no kagway ni sa inom sang tubig so kun ano lang ihatag ni sa iya tapos imnon niya man dayon ti sige no so ti na friendly advice ang nakon no total ti ini pinamakamenta sa tigayon na naton diri no and ti ang update na lang sini sa kwanto sa barangay si Tulay no pagi sa kay puno barangay Lendi Dilion sa barangay Vista Alegre ang inahulat naton. So kung mapagpaila na sa kaso ti kun mapile gid kaso abi ang ining biktima abi no kun nakainom sang tubig galin sa trugban halin sa creek no suba gamay no so ti yan man na diretso no pero kinanglanon niya kabatigin refer ini balik no sang PNP police station number 5 dira sa bahin sang Barangay Vista Alegre no para nga ti kung magfalgi sa kuno sang kaso ma-isyuhan sa ni Kapitan De Leon sang certificate to file action and ti ang pulis mabulig man sinadra proseso pasaka sang kaso ti kontani ining ang tima sa maskarangay balik yuhom mo pero ti balik kurisong kagidya so ara ka sa prisuhan ni property man ang pangayo niya sang pasensya no so muna bala budlay man nga sa muna nga kadali no nga kuan amo na kadali yang pamaagi no mahuo ka lang dayon kung magpasensya ka lang ni dayon no pero ti nagid ko humok ilong musna ti sige para mo na nga to na no sa di makabaran nga ulat-ulaton no sa aton sa nga mga kauturan at the same time sa aton sa nga mga kabombo ang ining nasabit iya makabaran nga progress no sa sininga report. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time in punto las 8 na. Ang atak na sa gabi sa ato sa ring pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Sige, isunod tabi no si Director Alex Tablate no sa Philippine Drug Enforcement Agency konsang Pereya no ato ni mga ngutana lang kita no isort mamangkot no kita sang pinakalatest no nga kuan ano nga itabo kag monitor pag monitor diri sang aton siring mga katapo no sa di makabanan sang Philippine Drug Enforcement Agency no so as far as Bacolod is concerned no so mo ning aton nga ginakuan nga ti paano naton i-assess so sa PDEA dako ni nga pagpanghangkat sa Philippine Drug Enforcement Agency no kon sa bahin sa PDEA no dako ini nga pagpanghangkat ang ining nasabit iya makabanan nga pagmonitor nila no so tingoon ta nga wala iya makabanan sang may makasulod no nga droga o diri sa aton sa selebrasyon sa maskara. So we have Director Alex Tablate no ng Philippine Drug Enforcement Agency. Director, magandang gabi po. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons po ito, sir. Yes, Bombo Pons, magandang gabi sa iyo at magandang gabi rin sa lahat ng mga taga-pakinig sa Bacolod at buong Negros Occidental. Sige. Sir, mainit na po yung pagsalubong ng mga Bacolod noon ng Mascara Festival Celebration ngayong buwan ng Oktubre. So, prior pa man ito, sir, naka-interview na naman kami sa inyo dyan regarding sa mga preparation, no? Kung paano natin mas tutukan ang droga, no? Dito sa Bacolod kasi parang ito nang ginagawa na rason no ng mga pusher director na makabenta ng malaki-laki kung may mga celebration, ano? Yes, of course, in anticipation sa Mascara Festival, kasi alam naman natin for the past 2 years, talagang walang activity kasi nga dahil sa pandemic. Right now, may mga coordinations tayo. Of course, hindi lang naman PDEA. Kasama natin dito ang PNP and other law enforcement agencies. And even, for example, yung Coast Guard, particularly itong mga efforts natin dito sa mga pantalan natin. Now, as far as naman sa operation, yung mga intel units naman natin ay, of course, hindi lang ngayon. Nakatutok na yan even before. And this even the result. Kaya may mga bulk seizure tayo in the prior months. Now,
Pertaining to the activity in Bacolod City, on the part of PDEA, nakipag-coordinate din tayo para yung K9 unit natin ay ma-augment. And with the scheduled activities na kasi ang long month activity. So makikita natin yung mga K9 units natin kasama yung PNP and other law enforcement units sa mga malaking activities na to, like concerts, other activities sa Sir? Yes, sir. Sige, no? Para bidang naputol, no? Yung mga last part, ano? Anyway, pero hanggang sa ngayon, sir, no? So, strengthen pa rin natin, no? Ang kampanya, no? Na siguraduhin po ninyo na hindi makakapasok yung mga supply ng droga dito sa Bacolod. Of course, Mike, i-pick up na, dali lang gid. No? Sandali muna, Director, no? Sa ato sa rin nga mga tagparmati. Kaya medyo gakuan ato si signal ga fluctuate, ano? So, dugay-dugay balikan nato, no? Si Director Alex Tablate, no? Sang PDEA, no? Region 6. So, grabe, kahugot ni Subong, no? Ang kampanya sa Philippine Drug Enforcement Agency, no? So, nami gid ni so diri tani mahibaluan kung maka-sales gid ako ang mga pusers o kung hindi, no? Director, pasensya po, naputol-putol po tayo, Director. Mobile tayo, Bumbo Ponce. Pauwi tayo ng Iloilo City. Yes, sir. Okay. Am I clear na? Signal ko? Yes, okay, sir. Go ahead, Director. As I was saying earlier, no, ongoing man yung natin, coordinations with particularly ang PNP sa ngayon kasi nga dito sa activity to. And one of the main focus natin ngayon ay yung K9 unit natin. Makikita lang ito sa mga malalaking activities na nakaline for Bacolod City. So, yun nga, sir, no? Parang hindi na makababa, no, dito sa Bacolod or sa Roro pa lang. Mahuli na ng PDEA. So, parang ilang beses yun, no? Last month? Yes, ang nangyari kasi ngayon, hanggang sa break lang, at yung nahuli natin dyan, actually is papalabas ng Bacolod. Yes. Going to Iloilo City and implementation, yun yung mga nahuli natin. And when it comes naman dito sa pasok, of course, tinitingnan natin yan kasi nga with this activity. Now, just to be clear, ang ina-anticipate kasi ng mga tourist na punta dyan kasi basically kung tourist lang ang punta nila dyan, hindi naman yan basta-basta transact sa mga personalities dyan, drug personalities kasi alam naman natin na pag sa illegal drugs, kailangan may connect yan eh. Correct. May connect yan. So most probably, ang pwedeng mangyari dyan ay itong mga dating may mga kakilala na. Now, we really need yung intel na makukuha natin sa community mismo na report. Kasi ito yung mga information na to, once na na-validate yan, dyan yung magandang tayo ng operation kasi may connect yung information eh. Hello. But for purposes of at least naman lang may visibility yung units natin, napakalaking bagay din naman yan na makikita ang PDEA, ang PNP na present dito sa mga activities na naka-line up dito sa in relation dito sa Mascara Festival na celebration. Siyempre, hindi lang maskara ang pagtutok po ninyo, sir, Director. Whole year round po ito, Director. Yeah, that's correct. Kasi nga kung titingnan natin, magbabacktrack tayo, nung pa lang, January pa lang, may mga bulk seizure na tayo. And it continued. Hindi lang PDEA, even yung PNP natin sa karating na city, Silay City. Recently, meron recovery yung counterparts natin. Yun. Yes, may 2 kilo at 1 kilo sila. Tayo naman, sa eskalante natin na 5 kilos.
Yes, Okay. sir. So, anyway, going back dito po sa Bacolod, Director, kasi may mga barangay po dito, no, na talagang bagsakan po ng illegal nga droga, no? Paano niyo identify? Like itong barangay Singkang Airport dito sa Bacolod na malalaki talaga yung mga volume ng shabu dyan na makukuha? Yes, kasi nga even dito sa other barangays, no, may mga nakukuha pa rin tayong mga drug dens. Ang ibig sabihin, talagang continuous yung ano din ng pasok, and although hindi naman yan malakihan, kasi nga tinatadtad na naman yan, alam naman natin ang diskarte nila. Kaya ang sinasabi natin is we really need yung talagang mga information na binabato sa atin kasi ito yung nagiging result ng mga positive operations ng PNP at PDEA. Okay, no? So, Hello. pero itong mga badak, yung mga ano po nila, siyempre, every time, paano Hello, sir. paano po sila nito makaka-apply? Yes, sir. Sir? Paano po sila makaka-apply para ma-drug cleared yung barangay nila if ganito kalaki yung mga volume ng shabu? Hello, sir. Ano yun, sir, ulit? Sir, sabi ko, Director, paano sila makaka-apply na i-clear sa droga yung barangay nila na ganito kalaki yung mga volume ng shabu na makukuha po ninyo? So, hindi lang yung supply dyan. Very critical yung inventory natin sa mga drug personalities na galing mismo sa PNP at PDEA kasi meron tayong yung unified na listahan eh. So yun ang basis ng barangay drug clearing program natin. Now, from time to time may kinakategorize din tayo ng mga newly identified drug personalities. Oo. So yun categorization natin. Kasi for example lang may na-clear na tayong barangay tapos may nahuli tayo, di ang common natin dyan is sabi nyo drug clear tapos may nahuli. Depende yan sir sa drug personality. Kaya nga very important ang inventory kasi sa inventory alam natin kung saan nakatira ang mga drug personalities na to. Now kung nahuli siya dyan but hindi naman siya taga dyan, so it wouldn't right away na or outright masasabi natin na affected uli. So ano yung proseso natin sa barangay drug clearing program, and we will not simply declare ang mga barangay na yan kung talagang hindi na proseso ng tama at hindi masunod guidelines ng barangay drug clearing program. So, may pananagutan ba yung barangay na kahit na sabihin po, Director, na transit lang po ito, rent lang po ito, may pananagutan pa ba yung barangay dito or may papel pa? Once na mga validated tayo at once na may mga nakandak na anti-drug operation at wala silang action na ginawa dyan na alam na nila kung sino ang mga drug personalities. Kasi ang proseso is they should know kung sino yung mga constituents nila dyan. At once na ibigay na nila sa atin yung mga personalities na to, ma-validate at ma-confirm na binawa natin yan sa kanila na ito yung mga drug personalities na kailangan tutukan at kaya yan. Para dun sa mga simpleng user lang, of course, we need to convince them na undergo ng CBRP, yung community-based. Now, for those naman na ayaw, patuloy pa rin, we have no choice but to conduct anti-drug operation. Pero, kung talagang papabayaan lang nila yan, may reglementary period. Like for example, 6 days at wala silang action dyan, nagsulat tayo sa kanila, under Section 60, if I'm not mistaken, ng local government code, they may be held liable for dereliction of duty. Okay. And even under Section 32 ng RA 9165, kasi nga, as elected officials, lalong-lalo na yung mga barangays, may tayo, responsibility. Lalong-lalo na dito sa illegal drugs para sa mga batak at mga barangay officials. Yan kasi yung maririnig natin palagi, no? Na parang hindi pa mag-ako, no? Na wag pang akuin talagang diyan sa barangay niya.
Pero mabuti po yan, Director, at least nalaman po natin, at least may isisingil tayo sa kanila. Hindi man nila yan bumbo funds basta-basta hindi maaako kung nasa inventory na residente yan ng barangay nila. Kasi may master list man tayo ng mga residents ng mga barangay eh. Oo. So ganun ba, no? So anyway, sige lang. Director, 3 months pa na, 100 days na po, no? So may nakita po ba kayong parang pagka-interest po ni President BBM sa campaign, all-out campaign sa illegal drugs under sa kanyang administration? Yes, kasi 'di ba narinig natin ang if I may recall it right, ang directive ng President ay magbigay tayo ng tutok, prioritize natin yung rehabilitation. Now, for the information po ng lahat, rehabilitation actually is part and parcel yan ng programa natin. Even sa barangay drug clearing, pag na-clear ng barangay, dapat tuloy-tuloy yan. May sustainability. Hindi po ibig sabihin na pag na-declare na natin na drug clear, ay iiwan na natin. So may yan, may sustainability. Tapos itong, I would agree na ang rehabilitation, dapat din yan talagang tutukan. Kasi alam naman natin, ang naging influx ng surrenderers during the time ni PRRD. So, wala po akong nakikitang conflict dyan kasi nga, kung naging aggressive tayo doon sa time ni President Duterte, ngayon naman ay kailangan din nating maging aggressive doon sa mga rehabilitation programs kasi ang dami pang mga surrenderers na kailangan bigyan ng intervention. Now, ang sinasabi kasi ng iba, ang pagkakaintindi kasi ng iba, sinasabi nila na, naku, pinabayaan na yung pala dahil sa rehab na nag-focus. Hindi po, kasi whether i-emphasize ni President BBM or not, that's a mandate on the part ng PDEA at PNP, yung natin, supply reduction. Meron pa rin tayong mga anti-drug operations kasi mandato natin yan. And ang sa rehab, we do agree na bigyan din ng focus yan kasi ang purpose natin dyan ay hindi na bumalik itong mga drug personalities na to. Sige. Okay, sige. Babatayan po natin dyan. Anyway, Director, good luck po ulit sa inyo and sana marami pang mga operations yung gagawin ng PDEA. Yes, sir. Rest assured, sir. Kasama natin ang PNP dyan. Thank you, sir. Sige, salamat. Director Alex Tablate. No, sa pagkabalan sa Philippine Drug Enforcement Agency o sa PDEA Region 6, no, sa pag-ibalaw naton yung makabalan. Ini mga operation nila, may mga video, may mga video recorded. No, pero ayo talang sa PDEA, no, dapat magsugod ang video niya pag transaksyon gid, hindi nga sa tunga-tunga nga may upod pa nga media mo na pag-on sang video. Sang gahana pa lang kamo malakat masulod sa operation nyo, video na, no, ang body cam i-on na, no, kay parang hindi na kamo madudahan. Posido mo ng mga reklamo sang aton sa nga mga mga nagkaladakpan, ti nakasala maginatuod sila pero ti ngaton nandira amuning gin desisyon nga makabutang sang body camera sa operation sa pulis kay sa PDEA parang hindi madudahan. Kaya tidra nagsugod ang duda tuligad sa siring nga mga pagluntad sang extrajudicial killing. EJK against sa kampanya sa illegal nga droga, hindi takbalo nga nag-uluntay ng buol nila. Sa mga drogista, no? So para at least maging fair kita kag visible, no, ang ining operation. Wala planted, wala sa kunano, hukos-pokos, no? Pero sa promo sang bumbo bla, wala ya hukos-pokos. May winner, ginabula, kag ginahatag ang premyo sa winner. Tingnan mo ba na, no? Mag-operate kita, so good pa lang kita operate, no? Kung nakita da ng i-on ta na ang body cam ta, no? Di nga ara tuligan magadalagan to dito nga area man, no? Tingin sister to ang kwan ang gindakop, no? Nga kuno by bust. Tig reklamo sa by bust, paano ko gin by bust? No? Kay why makmo sa by bust money? Why makmo sa by bust item nga gin nakuha sa akon? O ang ginhimo iya sang PDEA, no? Gin kwan kuno gin pilit nila pasulod kuno sa lakyan to ang subject tapos gin butangan luputan sang sang pouch ang iabulsa nga may mga droga. Ang video yan nagsugod on yung video sang kadalagan patong ang second team, no, kay first team ato na to
i-flag down na lang subject ang second team o pag reinforce nga may upod ni media o ti reklamo to ang subject ti reklamo korte lang korte lang sa reklamo kun ano pero ti ang aton dapat mangin may nalungon ng bla kita kay budlay na no base paabot sa korte ti paslong makamuda kay masabi ining natutukan sa mga prosecutor mag-file ka lang kaso no amo na ni kinabati-bati na ang mga pulis o mga taga-PDEA mo no ti kung may hindi na makitaan nga hindi magustuhan sa prosecutor na daw ka bahol sang kwan sang operation gina-dismiss na yun yaway ni no planted ng obra nyo hausaw ni so requirement na subong ang body camera sa mga korte na, no? Even ang policeman or ang PDEA ang mag-operate, no? So, anyway, suggestion lang na, no? Although, may right man na sila ang mga ginadakop sa pagreklamo, pero kung madakpan sila nga muna na, korte na lang Sabat na lang mo sa korte, ngita na lang kamo mayon yung abogado para may sabton kamo sa korte. So, di maskara celebration so far, daway pagidya sang, although given na no? Nga posible may palutson gidi. Pero doble kayod man subong ang PDEA para nga mabalabagan Manila no nga hindi makasulod diri sa aton sa Bacolod durante nga may Mascara Festival. Kay tinguan gid or hingalitan gid ini sang mga pusher. Ti klaro man to sa mga barangay officials, no? Hindi niya siling niya gali nga makakuan kamo, no? Balang kamo hindi na amon pumuluyo kay kung pumuluyo namon na monitor namon na. Oy, may jurisdiction gali kamo. Mga sir, kapitana, kapitan, no? May mga dako gali kamo nga papel dira, no? Para nga makakuan kamo no? Maka monitor, no? Bisan transient pa na da, no? Sa inyo nga barangay o hindi inyo na pumuluyo kung nagapabugal kamo nga kilala nyo ang mapumuluyo nyo pero ang mga pumuluyo nyo nagapa-arkila nagaparintas ang balay, no? Kilalahon nyo man na, no? Kay budlay na, kay tuod ko ikaw isa ka kapitan, kung may magrentada, kag ikaw yung gabira-bira, iya sang kampanya sa against illegal droga, kay gitingwa ka man nga ma-declare as drug-cleared barangay, imo nga barangay, tapos salitan lang sa mga nag-aarapang arkila. Siyempre ikaw na may right ka man dahi nga tabugon sila dahi. Paglayas ka mo dahi, no? Kaya na-identify ka mo yaw, HBT ka mo diyaw, high value target ka mo ya, high value individual ka mo ya. Yung barangay ko di, isa na lang ka pitik ni, drug cleared na ni. Tapos, higkuan yung ngalan ko di. Call na, no? Sa ngaton nga mga punong barangay da, so kung paano nila ipakita nga may mga political will sila. No? Hindi nga mag-ngore lang kita da. No, kag magpa-kuan lang ta, pa lumoy lang ta, no? Kag magpa-lubay-lubay lang ta sang tingog ta. Hindi man makakuha simpatiya, no? Ang importante da pakita mo ang abilidad mo da pakita mo da ang political will mo da, nga may disiplina ka sa pumuluyo mo. Nga wala mo ginatolerar ang sala nga ginahimo, kundi nga ginadisiplina mo. Di ba? Tikiti ka nami. No? Pero na, mga barangay singkang, grabe ang droga. Ang barangay 1, darog tahaw-tahaw na. Barangay 2, barangay 3, barangay 27. Amo ni mga gabunan nga mga barangay. Okay, sa libong ulot ako di galing ng supply. Kung di galing ang droga, no? Ano may bingkwaon to na sa droga man? No? Easy money? No? Dasig nga kwarta? Laway lang kag kulba ang kapital ta, pero ti kumadakpan ta, pala mungol taman. Muna bla? Muna yung mga tentasyon niya galing, amuning nagapatunga no? Sa bahin sang siring kung paano ining mga katawhan naton, ang mapulot naton, mag-engage sa bahin sa illegal nga droga. No? Because ang tentasyon, kasi siyempre ti, kung anong ka na inganyuhon, dasig kwarta di, no? Pero ti, muna dasig mo gro kabuhi, mdamdula meron tamingan ka, madakpan ka, pusasan ka lang, pero kung magdala ka pagid armas, dua-dua nakbuhay mo da, no? Basi temprano, pag mga, sa ang birthday mo, sa ilon, sa November 1 ka, November 2, pero why man Japon kadudlaan. Ako, observasyon, basta droga, no? Why gidya kadudlaan ang tabo, no? Sigihon gidya sa gihapon, no? Bahala na, kung madakpan. Tubangon talaga yung kaso, pero tila man na iya diretso, no? Pero malaka naman lang gahimos na,
Naulas ka ba na nakakuha na gid man, nakamarasmas na, no? Kag nakapaminsan sa hindi malain gali ni, no? Illegal nga droga. Ti all out support man in 100 days na sa administrasyon, no? Di Bongbong Marcos, okay man kuno suno sa PDEA. Ang pagtutok sa against illegal nga droga. Tinis Bacolod, no? Nano ti pamatian tang tikal buwas ni Mayor Alfredo Benitez no, sang syudad sa Bacolod, so sabahin sang kampanya sa illegal nga droga ang paghambalan. Kay may State of the City address sa buwas, no? Adlaw alas 5 sang hapon dra sa etablado, no? Sang Balikyuhom, no? 2022 sa Bacolod City Government Center. Live man aguro sa iyang Facebook page. Pamatian ta, no? Kati sa una may 10-point agenda, nag 8-point agenda, hasta nagpila na lang to, 5 ka-agenda, no? So, ato na pati, ang kunang accomplishment niya within 100 days, no? Niya pagpungko sa bahinsang pwesto bilang mayor. Iti sa mga councilors naton niya, in 100 days, anong ordinansa? Pila ka ordinansa? Ang inyo napapasar na nung inyo performance sa sesyon. No? Tido mo man Japon daw naga-zoom session man ta Japon kaysa unang set sa officers. Daw mo man yung mga batia nga makonsihal. No? So do wala man kita sa may nakitaan da nga sa baguhan da nga daw grabe gid ka baka-baka gid. Pero kapisan gid, no? Balo ka mo. Ang mga resolusyon nyo, tuluan ta ka mo, pwede nyo na magamit mo. No? For the next election, no? Kay ti nakita na sang tawo kung itong hulan nyo to isang bribe money nga butuhon ka mo kag within 3 years isa ka term nga wala mo ko performance liwat tong hulan nyo naman sila kwarta batunon la nilang kwarta ninyo kag lain inong buton din na sa buto sa inyo pagbaton sang kwarta para elect sa inyo sige tige na tagaan ta batunon ta pero hindi ko yung magbuto saya kay nga tiway man sa performance. Wala man sa mga ordinansa da, wala man sa mga resolusyon nga ginapapasada, o kay man, no, wala sa ibalo. Na dapat tani ang mga madasunta nga pangbutuhon tani kayo, tatlo para 100 days pala kitaan na ko sinong silent committee da. Amo nang bag-ong committee basbong da, no, sa City Council may silent committee. Tiway man ni tingog may ba pero may tingog hindi man ni apa hindi man kun ano nga way sa klipalay sa nga mauya sa maghambal no so normal man ni nga tawo pero way tingog di butuhon ta pa ni liwata ti inyo na no inyo na call kung paano nyo sila i-obserbaran in the next 3 years no nga pagpungko nila kapag eleksyon liwat kung sila man Japon ang butuhon. 27 minutos sa nakaligan sa tak na alas 7 sa gabi sa ato sa ringa pagparagad sa ato sa ringa palatuntunan. Balikan nato ng pinapayag ka reports pagkatapos gidamang sani. Stand by! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan. Sige, pabalik na naman kabarang sa ato sa ring pagpalagan. Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Managap-mati ito sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Ato lang duduman niya to, no? Ang balita na ton kaina ni Bumo Daniel sa Bumuray Sudto. May nagreklamo to lang si alias Arnold ang rider. Nagreklamo si John Yamamoto nga way matag ang premyo. Ang matutuo diga isa to nga pangalan si Junel Pasilan. No, Junel Pasilan. Pero tinawag ko ni Attorney John Orula ini. Tino ginambal niya pa di nga daw ginhulam niya lang ko, no? Naghulam sa sang venue, no? Sang Oroland, no? Tapos nilabot ko na si Attorney John. Tag-iya sini. Di pa kwan pa sa ang code name niya gali John Yamamoto, pero ang totoo niya ngalan si Junel Pasilan. No? So guro gin safety man yang mga pa-premyo ni no, mo na impormasyon gin pa-correct niya sa aton yang tuod yan ang ngalan gili Junel Pasilan. Kag isa pa ang kwan niya to do ikno man labot ang ini nga Mascara Festival Celebration pug ang nagamit ka sang First Ascenso Bacolod Circuit Race. Tapos mamba kapag tiway ka nagkwan sang ini ka kabahin diri ang organizer, no, sa Mascara Festival celebration, no, pero tiyo natabla ang Asenso lang raan niya tigigamit mo na da ang grupo ni Mayor Benitez sa Bacolod, ti sudad sa Bacolod. Atag na no ang premyo. Isa daw mga alibay lang ni sila ay kabotong sponsor. Antes ka panigayon sa munang event ay kaya ang tipon sa mga premyo mo para nga may hatag aglayon ko matapos ang event. Di mo na. Gintimbre lang ni Risato na. Ati mayo ka nakilala to sa Junel Pasilan. 35 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 8 sa gabi. Di sa ato sa ring palatunan. Check na to na pinakalitas nga kuan rin pahayag sang Barangay Kagawad, no, sang Barangay Karabalan, no, sa bahin sang syudad sang Himamaylan. Tini matapos ay mga kabanan nga patigan sa evacuation, no, tikaina ang pahayag ay mga kabanan ni Mayor Raymond Tungson, no, sa interview ni Bombo Grace Lino Baton, naglabot na to kuno sa City Centos
no ang mga nag-evacuate. Pero ang iban kuno nagbalalik naman, no kaina. No, nabalalik naman kaina. Pero si Bombo Cherry aging pabalikan na tonto no ang chairman sa Committee on Peace and Order no sa Barangay Carabalan sa Mamaran City kagawad Edgardo Aurelio. Kung ano nang latest sa dito kag kumpila na kabilog ang nagbalalik no sa ila si tagsa ka mapuloy-an no so hindi man to gani nabako gabi hindi man nila papabayan ang ila to nga mga kasapatan no pareho sa Cinema Carabao nga pinangbilin ng nila dito iya sa ila sa nga puloy-an. Di ko di niya to karon mapahalab to karon anong gwa sina no kag matipok no maitip sa dede makabanan ang ining Carabao to anong gwa iya sina. So instead nga ti amo pa na ang nagakwan no bulig no sa aton ti maluoy man kita kwan pa nato na no national animal pa nato na no ang Carabao. Ti sige no so anyway ti balaon nato niya no sa ato sa ring nga mga kauturan at the same time sa ato sa ring nga mga kabombo no kag dugangan ta kay ang Bacolod City Public Plaza no so until now do hindi pa kuno makwan hindi pa kuno iya makabanan way kakabawi sa sulod sa anom kagabi since nagsugod sila dit sino mabing tao makadto sa Bacolod City Public Plaza kung hindi ka nagid yaguro kwan hindi ka nagid yaguro manginginom hindi ka gid makadto sa plaza dai pero ang hambal ko gani tinga mauyang kagid sang simpo mo da way ka madalan tawon way mo daw way babla rason no nga makadto ka sa Bacolod City Public Plaza mainom ka lang no magkaon na salti pwede ka makaon na sa balay mo pwede ka man makainom sang ilimnon sa balay mo ti at least safety kaya ti siling ko ani malipatros gulingon mo da kag matamaan ka na inom o ka magkamang ka na ang puli o ti mahilo kon masugata mong tawo nga may mayo ko panimuot ti kon wala abe no kag ilitson kanila butangan gripo kilid mo ti na problema ka pa waya kay daw ay nakasubong ginatagaan sa pagtamod ang Bacolod Public Plaza nga mo ni nakaandan no sa Los Cabanas ti makadto ka man imo tuya sa government center no nga hulungdon man no pagkadto mo to kay do ditong focus sa selebrasyon sang maskara 2022 ti mo na nagaling ti kon sa kadamo-damo sa mastalls dira paano ko makabawi mo nang pamangkot no damo sa mastalls dira sa palibot sa Bacolod Public Plaza halin sa San Juan Gonzaga Katuslaw paano ka makabawi no ti ano tawo tanang gilinuwa na gidaw taka na tawo magwa subong kay waay man gani sila sang purpose no wala man sang purpose ang ilang nga pagwa check na to na no unahon ta na ito update sa Himamaylan ay Bombo Cherry Santillan kag ang mga interview man dira sa Bacolod City Public Plaza no sa patrol Bombo Cherry may gabi please kamin. Yes, Bobo Pons, mga iban nga residente sa Barangay Carabalan yara sa gihapon kapabilin sa evacuation center ilabi na sa mga apektado sa enkwentro. So madumduman naton Bobo Pons no nga kaina lang gid ang last nga nabatian nga lupok na okon ang pag-engkwentrohan ay bala Bobo Pons mga alas 6 ang aga. So amo na ang no? Yes, Bombo Pons, amo na ang last nga nabatian suno kay Kagawad Edgardo Aurelio. So may kaina mayara sa mga residente nga gusto na bala magbalik sa ilang mga puluyan Bobo Pons kay syempre mayara sila nga mga sapat bala nga nabilin sa ilang puluyan. Ti amo na nga gusto gid nila magbalik na pero wala ang iban wala gid na pasugtan Bobo Pons kay syempre delikado pa sa gihapon. So hulton pag nga ma-clear na gid Bobo Pons kag kung masigurado na gid nga wala na sang engkwentrohan na nga matabo sa tunga sang New People's Army kag Philippine Army. So kabay pa Bobo Pons no wala na sang pagsunod sang pag-engkwentrohan kay kabudlay man kag kaluoy man sa mga residente dito sa Barangay Carabalan especially sa sitio Sigaang Malabong Mapos kay didto gid daan na tabo ang pag-engkwentrohan nay. So Bombo Pons, iyari bala pamatian na. Kuno sa citizentos gito naman? Yes, Bombo Pons, mga citizentos individual? dito.
Yes, Bombo Pons, individual. Kag Okay. 180 ka mga family ang yara dito sa evacuation center. Okay. Sige, no? Amusta ni sitwasyon to subong suno kay kuan sa kay Kagawad Aurelio? So, Bombo Pons na, amo to wala na ko no paglupok nga nabatian kag ang mga tawo o kung residente dito sa evacuation center okay gito ko no Bombo Pons ang mga sitwasyon nila kay yara man ang mga LGUs, DSWD nga gasuporta sa mga kinanglanon sa mga residente. Oo. So, Bombo Pons, yari bala pamatian naton si Kagawad Edgardo Aurelio. Ang amon dire ari lang sa barangay hall. Tapos, ang mga pumuloyo lang, ma'am, ang nadlock iban yung mga pumuloyo, nag-evacuate sila. Amo na lang ko na mo, pero wala ko may update, ma'am, about kung ano man ang situation dito sa encounter, kaya wala naman lupok na nabatian na. Ang last nyo nga nabatian nga lupo, Kagawad, mga alas ano? Gaina sa aga. Mga what time, Kagawad? 6 o'clock day na may lupok na nabatian. Amo na lang na ang last, Kagawad, 6 o'clock sa aga. Yes, ma'am. So, Kagawad, ang may ara pa Japon, mga padulong sa evacuation center? May ara pagyapon man pa pila-pila kabilog. Kada daw medyo nervyos ko naman. Kasi ginako nila ila safety. So labi na paggabi na. So amo lang kapadulong sa evacuation center. Amo na ang sitwasyon namon. So, ang iba niya nga pumuluyo, Kagawad, wala man sila pamilit nga magbalik sa ilang nga lugar? Gaina sa aga, ma'am. Damo gid nga gusto mabalik. Kaya ilang mga kasapatan. Amo na ilang gina ano nga mabalhin nila, mga pakaon. Wala na magpasulod ang kanato dito sa area. Hindi na magpasulod. Pero may ara pa Japon, mga pumuluyo, Kagawad, nga nabilin sa area? Sa depende man sa area, ma'am, na kuan na to. Ang daw wala na gidguro. So, total na sila na kuan. Nag-ibak mo sila sa dan. So, wala na sa barangay hall, Kagawad, ara na to sila tanan sa regional evacuation center? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sa Mamaylan. May ideya ka, Kagawad, kung pila na to ka mga pumuluyo o kung families kag individual dito sa evacuation center? Sabi nga iban nga may salakyan sila, rektar sila dito. Wala sila nag-agi dire. Ang iban nag-agi man dire. Nagkatso sa ilang mga relatives sa Maylan. Amo na yun. So amo naman, pero more or less, siguro mga sobrang mga pila, Kagawad, imo banta? Sobra, siguro 400. 400, Kagawad? Oo, hindi. So, Kagawad, nakalagaw ka mo dito sa evacuation center? Ngayon, ang gikat ko ato sa among punong barangay o ano da. Kaya ang DSWD man ang gakwanda. Cater. So, pagkita nyo, Kagawad, kamusta dito ang mga bakwit naton? So kamam nami gilang ila kwanda subong. Kaya balaan mo daw ka gisang area bala. Na may tulugan sila. May mga palikuran. Tanan-tanan arap man kay bago kabay na ikwan facilities. So, Kagawad, wala man ka mo problema nga nakita dito? Wala ni ma'am kay ang gakete gid is ang DSWD ang DSWD na to. Amo na nababang panamon ma'am. So, Bobo Pons, no, kanami lang dito sa Himamaylan, kay mayara sila sa Regional Evacuation Center, kung sa diin, dito makapahuway, kag makatinergi dya sang matauhay ang mga evacuees. Nakatulog man to sila ihan kagabi ito? So, Bobo Pons, no, mayara gidya guro nga wala nakatulog, kay syempre, arab la sa ila ang trauma, kag kakulba sa ila nabatyagan, especially sa nabatian nila ang mga sunod-asud nga mga paglupok dito sa ilang area. Magluwasin natin, brato nila, hindi katulog kay panumdum sang puloyan nila ko to kag kasapatan nila to. Yes, sakto ginapang Bobo Pons, syempre, ulikdan gina nila ang mga
mga sapat nila kay syempre isama na sa ilang mga mga kinanglanon o kung gawabulig man sa ila sa pangabuhi. Mayo naman lang na, basi buwas hopefully nga makabalik na sila tanan dito Che? Yes, bumupos no, kaluyan makabalik na ini sila sa ilang panimalay. Sige. So, bumupos samtang sa diri sa Bacolod City Public Plaza bala sa mga kiosko diri nila, ang iba nga kamusta ang mga kauturan Antonda? So, bumupos may so biyernes subong Damo tawo? Yes, damo tawo bumupos kami yara sa programa diri sa Bacolod Public Plaza ang Super Mardi Gras. So subong diri ginahiwat so makabawi-bawi gini ang mga stall owners kag ang mga diri sa mga kiosko especially sa Kalan-an kay Biyernes suno sa mga na-interview ko ba mo pos nga kung weekend kuno yan dako-dako ila mabenta unlike kung weekdays matumal gidya ang bentahan na ibang pos. So na-interview ko na ako nakuhaan natin sa impormasyon, ang iban nga mga stall owners wala pag gidya nakabawi sang ila kapital sa anong kaadlaw nga pagbaligya. Bombo Cherry, majority sila wala pa kabawi. Yes, Bombo Pons, wala pag Japon kabawi kay syempre nag-inulan man bala sa pila ka adlaw Bombo Pons may iba niya nga hindi na maglagaw kay syempre dili na budlay man bala kung mag-inulan especially kung may upod sila nga mga bata. Amo gani no mailo ko paboran na ta permi sa mayo nga tsimpo pero kung magpusdak ganing ulan ti kaluluoy gina sila da. Yes, bumupos apektado gid ang ilang negosyo sa especially bala sa inasalan bumupos ti apektado ginaya kung mainulanon bala ang panahon. Oo. So pila kuno ang magsaling kabi magbaligya sila mga ilimnon da pila ang ginaalaw pang botelya baligya daw kung sakan na lang ni? May ginaalaw pa bumupos ang botelya kay may nakita dito naton nga mayara pa sila Japon mga botelya nga ilimnon bala bumupos ti mayara sa gihapon. Okay no. So delikado sina mo? Yes, bumupos pero so far no katawhay laman lang wala man kita nabalitaan nga pagginamo diri. Okay, ti ang mga inasalay sang manok tagpila? So, bumupos ng depende kay ang maliog yara sa 50 pesos. Ang iban nga mga hotdog so mga 30 pesos dira bumupos. Dira bumupos. So, mahal na nga mga petso sa 80? Yes, bumupos kag tapos may ara man nga ga diskarte man nga only rice so yara sa mga 110 pesos ang presyo sina. Oo. So, bumupos, yari bala pamatian naton si Mary Ann Quirante. Sa anong kadlaw, ano ba musta ang baligyan ay diri? Medyo okay man ma'am, kaluyan. Ang balisang isa kadlaw si Mayor Albi Benitez, ma'am, diri nagkakaon sa amin. Kaupo di ang iya mga staff. So, mamay adlaw man nga matumal ang baligyan ay? Oo ma'am, yara man. Mga taga-sano na ma'am? Hindi weekend ma'am. Mga Lunes, mga Merkulis, mga tira-tira. Pero ang mga damo kami customer amo ni Friday, Sabado, Sunday. So far ma'am nabawi nyo naman ang inyong kapital dire? Wala pang ma'am kay ang renta namon mo duwa amon kios. Bali kada kios ma'am 25,000. Duwa amon kios bali 50. Tapos ang pakayo kas ang kios namon kay kami man nagastos. So far ma'am mga pila naka-percent ang nakuha ninyo sa kapital? Wala pa kabawi sa amon kios mga 50,000. So ano mga challenges nga ginatubang niyo ma'am sa kabaligya sa Bacolod City Public Plaza? Amo na mami nang para na lang sa amon nga inasal bala paningwa na lang sa mga customer nga mapalapit sa imo. Kay para makakawon man din sila kag makabawi-bawi kami sa amon nga kapital. Kaya ano sa feeling ma'am kay diri si Mayor Alvin nanyapon sa inyo naninigan? Amo na mami na surprise kami kag nanibay man kami kay sa pilot sila kyo sa amon ma'am. Sobrang 100 plus. Dili siya nagkasal sa amon. Kami ang ilagay. Oo, kadaw ka kwangid, no? Anyway, batian sa background mo, daw ka sadyag isang plaza, no? Yes, bumupons ka sa Jagid, especially subong kay lang na kagabi. Bumupons? Subong mo lang na kagabi, nagsadya na
Yes, bumapons kag nag-ugyon man ang tiyempo ti wala nakaulan bala subong nga gabi ti madamo-damo gid ang tawo especially kay Friday ti ang mga estudyante makalagaw gid. Oh, ati okay no? So ti malawig-lawig pa man anyway ti kumabuna isa ka semana ginanglanta pagigurong promotion sini. O sa bagay ang Mascara Foundation do patay man ang Classic Foundation kay bisan promotion sa kuan nila event sa plaza da wala o ti maluoy ka mo da tag 25,000 gali ang arkilasan da sang stall. Yes, bumapons taga stall 25,000 na ang renta so bali 8x8 na bala kada koon bumapons mo. So kabay pa bumapons nang makabawi-bawi man ang mga manugbaligya dira. Oo, gani silingko kadako ti ano na duwa iya ka stall 50,000 ba upaw ulo mas ning makakita kasi ito mil ni. Yes, sakto gid bumapons tapos ila padaan gasto pagpanami sang ila mga tagsa-tagsa ka kiosk. So mga sobra 50,000 gid ila nagasto bumapons before sila makapwesto dira. Oho, okay. Sige, anyway, ting bayra na sina pagtapos pa man na basi pit sa 22 or 23 sa munang pagtagsulukot da. Pero kaluyan pang umuyon ta lang bisan bayad na lang sa arkila kon mabawi nila na. Yes, bumapons kay syempre negosyo manadaan ti mas namigid kung makabawi-bawi sila sa ila kapital kag mayara man sila sang ginansya. Oho. Sige So, bumapons report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Report gikan sa patrol mga kabanan sa ato sa ring pagpalagad. Ti halin sa Mamelan rekta naog diri sa Bacolod. Ti mo na no bauti dito kuno nagkaon si Mayor Alfredo Benitez kay bisa kiosko ni Ma'am Ann Mary Ann Quirante. Ay, why sa narignaan da? Pasi ko na pilitan lang sa daga mo ning klasik estado sang pagpagabuhi do hindi mo ni mapakaon niya sa muna nga mga lugar galing kiti ko isa niligan eleksyon daging gamit ni manigani nga propa kaon sa taho dagoyat man to sa taho kaon sa barangay 35 sang linaga dagoyat man lang to sa kutsara pero ti iba niya gainom sa tubig sa service water iba iyaya ti do ga bit man sa mineral water. Tema no ti sige lang anyway ti anon mo na kaya mo na yang iyaya nga diskarte kita mo nagdaog siya. Ti mo na kanya-kanyang diskarte. Anyway, ti hibalaon naton kay ti sa anom kadlaw do medyo makuan gid maninit no ang income sang aton nga mga vendors sila sa Bacolod City Public Plaza kamahal-mahal no. Mag 8x8 bagay kung gabi pwede man na sa kay close man na da ang San Juan ang Gonzaga. Close man na da mo no pwede man sila ka ladlad sang ilang mga bangko kag lamisa sa karsada. Magamit nila ng tunga sa karsada no ang one lane. Pero ang sa tunga sa pinagpuntay hindi na magamit kay lagyan ni isang tawo no. So ti kung sa 25,000 lang arkila no per stall no ti pila na kadlaw sa semana may nabilin 15 na lang kadlaw di may na lang maka-income ka sa isa kadlaw sa 1,000 sa isang gabi maka-income ka sa 1,000 may 1,000 gani guro basta iyawan ka pa o kung magnubo sa 1,000 ang income mo sa isang gabi perdido kagid na no so anon mo kay ti ang focus sa atensyon ato to subong sa government center. Pizza 30 plan ya sugod ato sila bligya ang diriya sa plaza pizza 1 nagsugod ato sa gasunggod man sila nya taningin suguran man kami di kay no countdown ti ma-countdown man tadi no so ti amo na ang ilang mareklamo ti kanya-kanyang gasto ni ti lang tawon ta no patapos sa ini selebrasyon ta ang importante nga ti lipay kita panginganyo pa yung taguro galing kay ti ano mo ning foundation kay daw patay man classic foundation niyo bisan promotion sa mga media outlet wala no ti kun ni tagay magbalita sa ni takbalo nga may ara gali da sang inasalan sa plaza may limnan gali da no kay ko sila do mga matomato ni kaya kam lang imo yan ni Atty. Pinky Merano. Sige, no, may nabilin pa kita nga mga panumdom, no, sa makabanan, ani pabalik naton line up kita diri sa ato sa ringa pagpangalagad. Kari sa Bacolod, magmaskara, dala kwarta.
Makabalik kita pagkatapos ini. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus. Sige, pabalik na ba kabanan sa aton sa ring pagparaga din punto las 9 na sa gabi. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sa ring makotan ng mga kabombo naton, 79 dias na lang, Pasko na. Lalay rin siyang po nato, no? Biyernes subong nga presentasyon, petsa 7 sa bulan sang Oktobre 2022. Standby na sa Santos ng Rosario. Ayon agad Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo,
Yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus,
pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras,
kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigidyattong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy,
kinabuhi, kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintagos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you.
with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS.